tawag Central African Clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang Magandang tanghali, Pilipinas. Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, unang araw ng buwan ng Nobyembre taong 2022, All Saints Day sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang National Disaster Risk Reduction Management Council iginagalang pa rin ang ginawang pagbasura ng Pangulong Marcos Jr. sa kanilang rekomendasyon. Nasa 110 na ang patay, 101 sugatan, 33 ang missing sa hagupit ng Bagyong Paeng, ayon yan sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Samantala pa rin ang Pangulong Marcos, tiniyak naman ang mamadaliin ang tulong sa mga napinsala sa agriculture sector dahil pa rin sa Bagyong Paeng. Yung resulta daw ng damage assessment ilalabas pagkatapos ng holiday. Ilang mga bisita naman sana sa Manila North Cemetery dismayado matapos hindi makapasok sa loob ng sementeryo dahil sa walang vaccination card ng mga anak. Samantala, ang publiko patuloy pong pinag-iingat ng mga eksperto laban naman sa mga water influenza, leptospirosis at dengue disease sa panahon ngayon. Full face-to-face classes naman sa mga pampublikong paaralan sa Nobyembre 2 tuloy na. At sa atin namang sports balita, Milwaukee Bucks patuloy pa rin ang pamamayagpag. Wala pa rin talo ngayon sa NBA. Sa ibang balita naman, Pinoy Olympian Carlos Yulo kwalipikado na sa all-around finals ng World Championships. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iginagalang umano ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang ginawang pagbasura ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang rekomendasyon na ilagay ang buong bansa sa national calamity. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Assistant Secretary Rafi Alejandro, spokesman ng ahensya, sinabi nito na ang kanilang panukala naman sa Pangulo ay bilang sagot na rin sa hiling na sila ay maging proactive. Maging ang presidente noong weekend ay sinabi na rin ito na pag-aaralan ang kanilang rekomendasyon. Sa kabila nito, ayon pa kay ASEC Alejandro, gusto naman daw kasi ng Pangulo na mag-focus sila sa mga hardest hit areas tulad na lamang ng area ng BARM. Kung yun naman daw ang desisyon ng Chief Executive na wala ng deklarasyon ng nationwide na state of calamity at mga localized lamang, ay ito rin naman ang kanilang susundin. Samantala sa kaugnay pa rin balita, patuloy pa rin nadadagdagan ang bilang ng patay na iniwan naman ng bagyong si Paeng. Dito mahigit na nga sa 100 ang nasasawi. Doon po naman sa patuloy na ginagawang pagbibilang at mga assessment na rin at ng ating mga otoridad. Napakarami pa yung missing. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Annalise Subirano.
Sumampa na sa 110 ang bilang ng mga individual na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Ito ay batay sa latest data na inilabas ng National Disaster Risk Reduction Management Council kaninang umaga. Pinakamarami sa napaulat na nasawi ay galing sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 59 ka-fatalities. 22 naman ang galing sa Region 6, 12 galing sa Calabarzon, 5 sa Region 8, 4 sa Region 9, 3 sa Region 12, 2 sa Mimaropa at 1 galing naman sa Cordillera Autonomous Region, Region 5 at Region 7. Sa naturang bilang, 79 pa lang ang kinukumpirmang nasawi na may kinalaman sa bagyo habang 31 pa ang for validation. Maliban diyan, may napaulat din na 101 na saktan at napaulat na 33 na missing dahil sa bagyo. Isinailalim na rin sa state of calamity ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kabilang ang 3 probinsya at 6 na syudad o municipality. Tumaas din ang bilang ng mga individual na apektado sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Sa datos ng NDRRMC, umaabot na sa 741,777 pamilya o katumbas ng mahigit 2.4 million individuals mula sa 17 rehiyon sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni NDRRMC spokesperson, Assistant Secretary Rafi Alejandro. Infrastructure, 44 po na infrastructure ang reported sa atin na damage at estimated cost na po ay 760 million. No? Marami dyan ay roads na nasira, bridges, and then other government facilities po. In terms of agriculture, nasa 1.174 billion na po ang reported sa atin ng Department of Agriculture. This has affected 53,313 farmers and fisher folks, no? So malaki pa rin dito ay sa bigas, yung area na pinsala, no? 57,393 hectares of rice land. So yan po ang report sa atin ng DA. In terms of damaged houses, meron po tayong 4,863 damaged houses. 758 dyan ay totally damaged and the rest partially po. Ni NDRRMC spokesperson ASEC Rafi Alejandro. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, maging ang Pangulong Marcos Jr. tiniyak din na kanyang mamadalin ang tulong sa mga napinsala naman sa sektor ng agrikultura. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Nasa bahagi ng BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang mapakinggan ng personal yung karaingan ng mga residente at mga opisyal sa naturang lugar. Maliban doon sa aerial survey na isasagawa ay may mga aktibidad pa ang Pangulo kung saan ay nais niyang makipag-usap doon sa mismong mga residente ng naturang mga lugar. Nagulat kasi ang Pangulo doon sa naging resulta kung saan ay napakarami ng naitalang nasawi sa nasabing rehiyon. Bagamat may mga abiso naman ng Department of Science and Technology na kukulangan ng Pangulo sa naging paglalabas ng mga impormasyon upang marami sana ang nakalikas o kaya naman ay na-inform upang alam nila kung ano ang kanilang gagawin sa mga kahalintulad na sitwasyon. Kaya naman ang Pangulo ay pinaprioridad yung sektor ng agrikultura, lalo't siyang tumatayo ring kalihim ng Department of Agriculture. Layunin umano nito na hindi tayo tuluyang maapektuhan ukol sa issue ng produksyon na pinalalakas ng bansa sa mga nakalipas nga na buwan ay puspusan ng pagtulong sa sektor ng agrikultura. Dito ay nakapagtala na ng nasa 200 million na inisyal na pinsala sa ilang lugar pa lamang. Hindi pa totally lahat ay napupuntahan o kaya naman ay nasusuri ang kalakhan ng pinsala na natamo dahil pa rin sa Bagyong Paeng at yung mga pag-ulan bago pa ang pagtama ng naturang sakuna. Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos ay may mga plano na hinggil dito at ilalabas umano ang assessment at mga hakbang pagkatapos ng holiday ngayong panahon ng Todos Los Santos. Pwedeng buhayin ano yung talagang hindi nakakayanin and we will have to provide na naman kami ng inputs.
para sa agri section. But it is the built-up areas na nagka-problema talaga dito, more than the agriculture. Of course, agriculture is still always very important. So, malaking numero pa rin yung 260 million. At lalaki pa yan, I'm afraid to say. Lalaki pa yan as we get more reports to come. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At mamaya may mga pagkakataon pa raw para makausap niya yung ibang leader ng Bangsamoro Autonomous Region pati na yung iba pa mga lugar sapagkat dalawa pa lamang yung pangunahing lugar na nabisita ng Pangulo, yung Southern Luzon at yung area ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May iba pang affected areas kagaya ng Central Luzon na nais din ng Pangulo na makita yung lawak ng pinsala sa naturang mga lugar, pati na yung dun sa area ng Cagayan at mga karatig na lugar na nasalanta rin. Hindi man direktang dinaanan ng bagyo ay nakaranas din ng matinding epekto ng naturang sakuna. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, so nandun ngayon ang Pangulo sa Barm area. What about dito pa sa mga lugar sa Metro Manila? May mga lugar ba siyang bibisitahin dito? Mga nagpaabot din siya ng kanyang pakikiramay sa kasabay ngayon ng Todos Los Santos sa Bombo Dennis. Yes, tamang-tama yung katanungan mo, Bombo Elmar. Naging agaw pansin nga yung papaabot ng bulaklak, talagang agaw pansin yung ilang mga bulaklak na pinadala sapagkat ito ay pinarating doon sa mausoleo ng pamilya Aquino. Alam nating lahat na itong pamilya Aquino ay naging matinding katunggali ng mga Marcos during martial law time at kahit nung pagkatapos dahil ang sumunod na presidente ng Republika ng Pilipinas ay si dating Pangulong Cory Aquino. At syempre, pagkalipas ng ilang taon, nasundan pa ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III na naging presidente rin ng ating bansa. Pero dito sa ipinadalang bulaklak ay nakatitik talaga galing sa tanggapan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magkabila doon sa mga nicho, doon sa mausoleo ng pamilya Aquino dyan sa bahagi ng Manila Memorial Park sa Parañaque City. Bombo Elmar. Talagang minsan, sadya talagang ang panahon din ay nagpapahilom ng sugat. May mga ilang pagkakataon. At siguro naman ay talagang inantay muna ng Pangulong Marcos na magpaabot ng kanyang bulaklak dyan para naman sa mga Aquino. Ang Pangulong Marcos may schedule ba na bumisita rin doon sa puntod ng kanyang imauna sa libingan ng mga bayani, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, may schedule ng pagpunta doon sa libingan ng mga bayani. Yun nga lang, kinakailangan mo nang tapusin yung kanyang biyahe doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So kung hindi kukumpleto yung aktibidad sa naturang lugar ngayong araw, baka bukas na makadalaw ang Pangulo dyan sa libingan ng mga bayani. Kasama niya yung kanyang pamilya at iba pang malalapit sa pamilya Marcos na bibisita doon sa himlayan ng kanyang tatay na si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. dyan sa libingan ng mga bayani. Sige, maraming salamat sa mga updates yan na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, madako muna tayo dyan sa paliparan ng Pilipinas, ang Ninoy Aquino International Airport. Itong nakalipas na araw talagang napakarami, sadyang marami itong mga stranded at napakaraming flights ang mga kansilado. Ngayong araw, nandyan sa NAIA, itong si Bombo Chill Imprido. Kumusta ngayon dyan, Bombo Chill? Yes, mga kabombo, balik biyahe na nga ang ilang mga flight na nakansela nitong weekend dahil kay Bagyong Paeng. Simula kahapon na ipinagpatuloy na ng airlines ang pag-accommodate sa mga pasaherong naapektuhan ng kanselasyon. Matatandaan na hindi bababa sa 38 domestic flights ang kinansela ng airlines maging ang ilang international flights. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Kuya Alberto Abseron, nakailang rebook na daw talaga ang flight niya, ngunit naiintindihan naman umano niya ito dahil nga sa nagdaang bagyo. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Kuya Alberto Abseron. Yung flight namin, ang schedule nito talaga ay kaninang madaling araw, mga 4 o'clock. Actually, na-rebook na yan. No? So, we were surprised na nag-text sa amin yung Cebu Pacific na yung schedule namin 4 o'clock. Marere-schedule naman nitong 6 o'clock mamayang hapon. So anyway, nagpunta na rin kami dito ng maaga.
Ayan nga ang tinig ni Kuya Alberto Abseron. At katatayo lamang sa kanyang hinihigaan ni Ate Akamya, isang OFW, nang madatnan namin at ayon sa kanya, October 29 pa siya rito sa terminal at magtatatlong araw nang nag-aantay ng kanyang tiket papuntang Dubai. Nakansela raw kasi ito dahil nga sa nagdaang bagyo. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Akamya Kapusan. Kasi hindi ba nakakancel ng mga lahat ng ticket? Tapos hindi na inano ng amo ko yung ticket ko. Oh, dito na ako natutulog. Meron akong kapatid sa Makati. Bumili ng pagkain ko. Sabi ng amo ko kagabi, senti nang sa akin yung ticket ko mamaya. Oo, sabi niya sa akin kagabi. Kung hindi niya makasend, uwi na ako sa amin. Sa Cotabato. Pangunawa naman ang apela ng airline companies sa mga pasahero. Mga kabombo, nasa heightened alert naman ang mga personnel ng Bureau of Immigration sa NAIA para na rin sa undas break bilang tulong na rin sa mga biyahero na pupunta sa mga probinsya. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kumustahin naman natin sa mga oras na ito ang Manila North Cemetery dahil ilang mga bisita o bibisita sana sa nasabing sementeryo dismayado matapos hindi makapasok sa loob ng sementeryo dahil nga walang vaccination card. Live mula sa Manila North Cemetery si Bombo Marlene Padiernos. Hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng ating mga kababayan na naganay sa bumisita dito sa Manila North Cemetery na hindi inaalintana ang pabagong klima ng panahon. At kaugnay nga niyan ay merong ilang mga kababayan natin ang bibisita sana dito sa sementeryo ang hindi naiwasang madismaya o di kaya ay manghinayang. Ito nga ay matapos na hindi sila mapahintulutan na makapasok sa loob ng sementeryo nang dahil sa kakulangan sa kanilang mga requirements o lalo in particular naman doon sa pagkakakita ng vaccination cards na kanilang mga anak na may edad na 6 na taong gulang hanggang 12 taong gulang. Ito nga ay matapos silang hindi mapahintulutan na makapasok sa loob ng sementeryo. Paliwanag ng ilan sa ng ating nakapanayam o din ng Bombo Radio Philippines, hindi naman daw sila aware sa itinapatupad na protocols o panuntunan ng Manila North Cemetery. Habang iba naman ay sinasabing naiwan daw nila yung vaccination card ng kanilang mga anak. Bagamat may mga itinalagang holding area ang pamunuan itong sementeryo para sa mga batang walang maipapakitang vaccination card, ay hindi raw nila gustong iwanan yung kanilang mga anak doon. Kaya yung iba ay piniling makiusap na lamang at yung iba ay napilitan na lamang na umuwi sa kanilang mga tahanan. Narito po yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga individual na bibisita sana dito sa Manila North Cemetery. Paano nga di tinatanggap yung apo ko, 4 na taon na, wala pa siyang vaccine. Kailangan daw may vaccine. Antipolo nga eh. Oo, nagtaksi pa kami. Oh. Pwede ba ho itong bata lang, maliit, 4 years old na bata? Sandali lang po kami dadalaw. Tiga Antipolo po kami. Sandali lang ho. Tandaan niyo mukha ko. Dito po kasi kami wala po kasing mga vaccine yung mga pamangkin po ni tatay. So, ang ginawa po nila, sila na lang po pumasok yung magulang po nila, din po yung mother ko po. Then kami po nagbantay sa kanila. Ano naman po ma'am, aware naman po kami kasi lang para dito sama-sama na lang po sila dito ma'am. Yun na lang po. Hindi po namin nadala yung vaccine ng anak ko eh. Yung vaccine card po ng anak ko hindi namin nadala. Hindi po kasi namin alam na kailangan. Kaya di kami makapasok. Makikiusap po. Makikiusap na lang po nung pwede. Kasi malayo po yung bahay namin. Ano po kami, Kamuning pa. Kamuning pa. Hindi po papayag yung anak ko maiiwan kasi. Hindi papayag yung anak ko na maiwan. Siguro po ako na lang papasok. Pauwiin ko na lang po yung mag-ama ko. Ako na lang po ang papasok. Yan yung bahagi
bahagi ng ating panayam sa ilang mga individual dito sa Manila North Cemetery. Samantala sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Jane ay pumalo na sa 91,950 na mga individual ang naitala ng mga kapulisan na kinaukulan na bumisita dito sa Manila North Cemetery, habang yung mga nakonfiska naman nila ng mga ipinagbabawal na kagamitan ay kabilang dyan yung mga bladed weapon, 3 bladed weapon yung kanilang naikumpiska, flammable materials na nasa 588, mga sigarilyo na nasa 361 packs yung kanila nang nakukumpiska as of the moment. Bombo Elmar, Bombo Jane. Yes, Bombo Jane, baka may tanong sa'yo. Bombo Marlene, Bombo Jane, go ahead. Oo, Bombo Marlene, yung mga walang vaccination card, hindi talaga pinagbigyan dyan? Kahit ilang minuto lang makapasok sa sementeryo, lalong-lalo na yung mga galing pa sa malalayong lugar. Yes, Bombo Jane, talagang mahigpit yung ipinapatupad na protocol dito sa Manila North Cemetery. Kaya nga ang ginawa nila, meron silang itinalagang holding area para doon sa mga bata na walang may papakit ng vaccination card. So ang pista dyan, doon muna iiwanan ng mga magulang. Isa holding area na yon yung mga bata para makabisita yung mga magulang doon sa puntod na kanilang mga dadalawin na mahal sa buhay. At pagkatapos na bumisir doon sa puntod, ay saka naman nila babalikan yung kanilang mga anak doon sa holding area. Talagang mahigpit ito, Bombo Jane. At kaya nga yung iba ay ang ginagawa na lang, tumatawag sa kanilang mga pamilya doon na nasa bahay para papicture na lang yung mga vaccination card. Pero yung iba naman wala talagang choice kundi mag-antay, at yung iba napilitan na lang talaga umuwi sa kanilang mga tahanan dahil wala talaga silang mapapala dito, Bombo Jane. Dahil talagang mahigpit, iniisa-isa yung mga gamit ng mga binisita dito sa Manila North Cemetery. Okay. Sa mga oras na ito, kumusta pala ang lagay ng panahon? Umuulan ba? Mahaba pa rin ba ang pila? Yes, Bombo Jane, sobrang haba ng pila as of the moment. Actually, hanggang doon sa may bukana, sa may labasan ng Blumentritt na road, ay puno yung pila, umaabot yung pila. At as of the moment, itong klima ng panahon natin, pabago-bago, minsan uulan, minsan araw. Ngayon ay umuulan, Bombo Jane, umaambon dito sa Manila North Cemetery. Yes, maraming salamat, Bombo Mars, Bombo Jane, mga kabombo. Dito ka lang yata makakakita ng ganito dami ng tao, sobra dyan sa Manila North Cemetery. Itong napakarami, isang katutak ng mga kinumpiska. Kasama na yata itong mga alkohol, mga aerosol, dyan naman sa lugar ng Manila Police District. Maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Samantala muna sa mga paalala. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ano kaya mangyari doon sa mga eskwelahan na nasalanta ng bagyong Sipaeng? Tuloy ba ang face-to-face classes yan? Iba pang mga balita mula kay Bombo JC Galvez.
Ang Kabombo ka Star Nation, tuloy na ang pagpapatupad ng full face-to-face classes simula bukas, ikadalawa ng Nobyembre, sa kabila ng katatapos lang na matinding hagupit ng bagyong Paeng, gayon din ang patuloy na paglaganap ng pandemya sa bansa. Sa pahayag ni Attorney Michael Poe kaugnay sa in-person classes sa mga pampublikong paaralan, noong ika-22 ng Agosto ay nagkaroon na ng face-to-face classes kasabay ng pagbubukas ng klase. Sa DepEd Order No. 44 ay mandatory na ang 5-day in-person classes. Anya ni Attorney Poe, ito raw ang general rule na sinusunod. Sa kabilang banda, para sa lahat ng paaralang naapektuhan ng bagyong Paeng, ani ay magkakaroon daw ng pansamantala na tinatawag na alternative delivery mode kung saan ay sa bahay na lamang magsasagot ng module ang mga bata. Umaabot kasi sa 92 mga eskwelahan sa ilang lugar sa bansa ang nakapagtala ng pinsala matapos ang pananalasan ng bagyong Paeng. Dahil dito, ayon kay DepEd spokesperson Michael Poe, maaari munang magpatupad ng optional tulad ng blended learning doon sa mga eskwelahan na delikado pa na magkaroon ng face-to-face classes. Sa ngayon, ang Department of Education ay nagsagawa na rin ng koordinasyon sa mga local government units para sa mga available house learners o kaya ay magtatayo ang DepEd ng pansamantala na temporary spaces para sa ligtas na pag-aaral ng mga bata. Kaugnay nito, nanawagan ng grupong Alliance of Concerned Teachers o ACT sa Department of Education o DepEd na dapat siguraduhin na mga itatayong mga temporary learning spaces ay ligtas, accessible at maayos para sa pag-aaral ng mga estudyante. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Michael Poe. So, bukas, ayon sa ating Department Order number 44 po, that all public schools starting November 2 ay mag-in-person 5-day classes na po tayo. Ngayon po, tulad ng nakasaad sa DepEd Order 44, mandatory na po ang 5-day in-person. Yan ang bahagi ng pahayag ni Attorney Michael Poe. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumusta din natin itong lalawigan ng Cagayan kung talagang humuhupa na rin at ganoon yung relief operation doon. Bombo Radio Tuwigara, kumusta na ngayon dyan? Go ahead, Bombo Marvin. Yes, Bombo Elmar, unti-unti na nga na humuhupa ang tubig baha dito sa lalawigan ng Cagayan. Gayunpaman ay marami pa rin na mga lugar ang totally submerged dahil sa mababa o kaya ay mabagal ang paghupa ng tubig baha katulad sa may bayan ng Alcala, Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Vice Mayor Joy Dorwin, may 6 na barangay ang lubog pa rin sa tubig baha habang 8 naman ang partially submerged. Dahil dito ay sinabi ni Dorwin na sinisimulan na rin nila ang relief operations sa mga apektadong mga pamilya sa kalamidad, lalo na ang mga lugar na kanyang o nakayang abutin ng kanilang mga responders gamit ang mga motorboats. Idinagdag pa ni Dorwin na may nakitang bangkay na pinaniniwalaan na ito ang iniulat na missing mula sa may bayan ng Amulong. Ayon pa sa kanya, may iniulat din na missing mula sa may barangay Afusing Daga. Ganito rin ang sitwasyon sa bayan ng Enrile, Cagayan, kung saan ay nananatiling isolated ang 15 barangay dahil sa nananatiling mataas ang tubig sa ilog o sa ilang provincial roads. Sinabi ni Mayor Miguel de Sena na nakatutok na sila ngayon sa pamamahagi ng relief assistance sa mahigit sa 8,000 na apektado ng kalamidad. Kasabay nito ay sinabi ni de Sena na paimbestigahan niya ang insidente ng pagkasugat ng isang lalaki dahil sa kalasingan sa barangay San Juan. Sinabi ni de Sena na nag-inuman umano ang injured sa buong sa bubong ng isang bahay sa kabila ng ipinairal na likorban. Samantala, tinangay naman ng malakas na agos ang damage sa gitna ng nararanasang pagbaha. Sinabi ni Police Major Junjun Balisi, ang hepe ng PNP Tuaw, na ang mga nasabing bahay ay nasa 100 metro ang layo mula sa ilog na inabot ng tubig baha hanggang sa natibag ang lupa na tinatitirikan ng mga bahay at unti-unting kinain ng tubig. Ayon kay Balisi, na wala namang casualty dahil agad na inilikas ang mga residente gamit ang water assets at dump trucks na ipinadala ng alkalde ng Tuaw at ni Governor Manuel Mamba. Ang mga nasabing pamilya ay kinukupkup ng kanilang mga
mga kamag-anak sa barangay Lalayog at Tuwawa. Kaugnay nito ay sinabi ni Balisi na ang mga partially damaged naman na bahay ay sinadya ng mga residente na baklasin at tanggalin ang ilang bahagi ng kanilang mga bahay na pwede pang pakinabangan bago pa man lamunin ang mga ito ng tubig baha. Sinabi ni Balisi na ang ibang bahay ay konkreto habang ang iba naman ay gawa sa light materials. House Data, Bombo Elmar. Maraming salamat, Bombo Radio Tugigarawa, Bombo Marvin. Ingat kayo dyan. So yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Atin namang alamin ang sitwasyon sa ilang sementeryo sa Aklan matapos ang malakas na ulan. May pag-ulat ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Elmar, Bombo Jane, wala nang naabutang puntod na pagtitirikan ng kandila at alayan ng bulaklak ang ilang pamilya na bumisita sa isang papublikong sementeryo dito sa bayan ng Banga sa lalawigan ng Aklan. Ito ay kasunod ng pagguho ng 5 palapag na apartment type kung saan nasa 15 nitso ang nasira, naging dahilan ng paglabas ng ilang mga kabaong na nitong nakaraang 2 buwan lamang na ilibing maging ang buto ng ilang mga yumao. Ayon kay Engineer Hermes Seraspe, Municipal Engineer ng lokal ng gobyerno ng Banga, na posibleng dahil sa walang tigil na ulan dala ng bagyong Paeng noong nakaraang mga araw ay lumambot ang lupa at may kalumaan na ang pundasyon sa ibaba kung kaya't bumigay ang mga ito. Nakadagdag pa niya dito ang ilang palit ng paglilibing ng patay kung saan laging sinisilsil ng supultorero ang puntod. Kaugnay nito, sinabi pa ni Engineer Seraspi na kagad nilang inilipat ang ibang nitso sa mga ang mga kabaong na nahukay at nagsagawa na ng disinfection sa lugar ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRMO Banga para sa kaligtasan ng kalusugan ng mga papasok sa naturang sementeryo. Ipinagbawal na rin ng LGU na lapitan ang lugar at minabuti nilang takpan ito ng parami na ng parami ang mga pumapasok sa sementeryo upang alayan ng dasal ang kaluluwa ng mga mahal nila sa buhay. Pakinggan natin ang pahayag ni Engineer Hermes Seraspi, Municipal Engineer ng LGU. Ang pagkulap siguro, kanina mga madaling araw, siguro sa kalumaan na rin ng pansyon, matagal na rin yun. At saka pagsilsil, nag-contribute ng damage yun. At saka sa ulan, hindi masyadong napaayos yun ng maganda. Mas naunang ginawa yung silalim, tapos patong-patong hanggang umabot ng 5-story na yung perimeter namin na yan na apartment type. Yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ang tinig ni Engineer Hermes Seraspi, ang Municipal Engineer ng Bayan ng Banga. Bombo Michael, pero wala nang kumusta nang lagay ng panahon ngayon diyan? At least wala nang masamang lagay ng panahon diyan. Bombo Elmar, sa ngayon gumanda na yung panahon dito sa lalawigan ng Aklan after ng halos buong linggo, no? Noong nakaraang araw ay halos isang linggo na maulan at masama yung panahon. So ngayon pa lang, November 1, timing nga kasi parang gumanda naman yung panahon ngayong araw at in-expect na dadami na yung mga tao na pupunta sa iba't ibang sementeryo dito sa lalawigan ng Aklan. Sige, maraming salamat, Bombo Michael. Ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kalibo. Ito naman si Bombo Michael Michaelano para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Malapit na ang buwan ng Disyembre, for sure, nagkandara pa na ang iba na pagandahin ang mga Christmas tree, pabunggahan ang mga Christmas lights sa labas ng bahay. Pero doon sa Ukraine, requirement talaga sa kanila ng kanilang Christmas tree ay dapat may decorations na kahit isa o 2 spider webs. Ang kakaibang kaugalian sa mga ancient. Itong spider web sa Christmas tree ang nagdala umano ng good luck sa kanila. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko pa
the air, you can feel it everywhere. Tatong Christmas Countdown. 54 days na lang, kag Christmas na. You can feel it everywhere. 34 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Welcome sa platuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pizza 1 sa bulan sa Nobyembre ito'y 2022. Magpangalaga naman kita sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national, kag international. Kag of course, sa special coverage karon, special edition sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Kaya mag-concentrate kita sa pagkuha sa mga report sa mga nagkalinlain ng mga cemetery, public man o kon mga memorial park, private. Kaya ato nga mga reporters ang na-deploy karon sa mga nagkalinlain ng mga cemetery diri sa siyudad sa Bacolod, kagabusan sa probinsya sa Negros Occidental. Nagjutay man ang mga linukto karon nga mga nagakinahanglan balasang daon sa saging. Kay tungod nga nagkalapuspos ang daon sa saging sa paglaslas ang bagyong sipaing. Pero way kaso, tuloy ang kapiestahan. Amo ning ginasiling nga Todos los Santos. Sige, balikan natin karon dugay-dugay mga kabayanan ang aton nga special coverage no kay buhi ko na isang pila kami importante nga mapanumdom kag dugay-dugay kuha na naton ang pila ka reports gikan sa aton mga field reporters. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mapanumdom. Standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales ko ng spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fan. Pabalik mga kaberan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Auto. This time, magakuha na kita sang report gikan sa aton nga mga field reporters sa mga nagkanilain nga mga cemetery sa sini nga mga tinion. Sikero na ito na biyang report ni Bumbo Carla May Defensor. Kag kwaon tamang kanunugay ang report man ni Bumbuan. Kag subong man ni Bumbo Chiri Grace Santillan. Ato siya subong niya sa siyudad sang Sagay. No, kag si Bumbuan ang ato ya sa may barangay Handumanan. Okay. Sige, 46 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. Kag nangin maayo ang panahon subong, no? Kag ang bagyong si Queenie nag-amat-amat hina. Daw nakuan siya, daw amat-amat sa natunaw. Kag maayo gid ini nangin favorable ang ining adlaw para sa aton tanan. Sa piyak linya si Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Babodan, live kita diri subong sa Bacolod Memorial Park, Babodan. So isa naman ini sa private, no? O isa ka private nga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. Una nga private, no? O kon na pribado nga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod, Babodan. So madamo naman diri nga mga popular nga mga families ang yari diri nga nakalubong. Ila sini nga mga mata nga nakalubong diri Babodan. At isa na diri ang family Lacson, no? Mayari man diri nga nakalubong nga mga napatay na nga Piedo bala Lacson Babodan. Kag subong makitaan diri naton, meron kita diri ka pulisan kag at the same time ang maghatag sa first aid sa aton sini nga mga kauturan
kung mayara ini sila sang may ginabatsyag bombadan. So ari man diri kag subong bombadan, may makita naman kita diri nga mayara sang mga pamilya nga may mga tents, no? Iban diri may mga panyaga na nga dala, di kumbaga bombadan diri na ini sila magapat lipas ang ila sini nga hapon. So ang iban diri ati no need naman magdala kay ti mayara naman gid sila yang mga buildings nga naka ano na gid diri nabutang na diri bombadan. Family kag ang kabag diri sa mga dalagko. Bumbo Carla, ang ibanda may mga naka-sit up na sila nga mga canopy. Oo, sakto. May mga canopy na. Kagang ibang diri bombadan, ti simentado na ng tawag diri, mansion bombadan. So, muna diri ang tawag, no? Sang mga, ano nagid, simentado, nagid bombadan nga may sirado. So, mansion ina ang tawag. Kag mayari man diri iban, nga open lang siya sa for family Mansion naman sa mga ina iya. patay. Mansion sa mga napatay. Kati ibang diri bombadan, Musoleo. kilala nagid nga mga pamilya ang ari diri bombadan. Kag kanami lang gid ya bombadan kay nabalaan naton ang historya man ang istorya sinisang Bacolod Memorial Park bombadan. So nagsugod ini sang 1967. So may isa diri nga ginlubong ang si Manzanero bombadan ang apelyido sang nakalubong diri amo ang kaya bombadan, no? Mayari diri nga una-una gid nga nalubong, no? Ang pangalan sang una diri nga nalubong si Alberto Manzanero. So ini siya ginlubong diri sang July 7, 1967. So 1967 gitukod ini ang Bacolod Memorial Park bombadan. Kag isa diri ang nakalubong gid diri isa naman ka country hero kun ang aton sini nga isa ka-hero bombadan amo si Captain Mary Grace Pango Baluyo bombadan. So ini siya female member sang Armed Forces of the Philippines, first female member sang Armed Forces of the Philippines. So ang istorya siniya bombadan bali nag-crash ini ila sini nga eroplano nga sakyan kag ti bombadan tungod nga gusto niya man niya nga maluwas ang iban pa nga pumuluyo. So bombadan may nangita niya sang area nga dira ipa-crash. Kumbaga bombadan gin-sacrifice niya ang iya sini nga kaugalingon. Bombadan Sinugani na siya? si Captain Mary Grace Pango Baluyo bombadan. Oo. Amo na siya ang may arap blada sang ribulto da sa may kwan, sa may pasuging crossing bangga na pasulod sa kita mo na ng daan nga airport. Yes. Yes, bombadan. Ano na siya, no? Araneta Street. Araneta Street, tapos ang Bangga Alihis. Yes. Bangga Alihis. Kung Amo na si magpadulong Captain ikaw. Maluyo. Yes, amo na dang iya sininga statue bombadan. Nag-crash ng ilang siya na nagapiloto sang kwan mo. Yes. Sang fighter plane. Yes. Pagkatapos mak-crash na siya, pwede man sa tani ganito maka-eject ba lang makagwa sa eroplano kag pabayaan niya nga mahulog ang eroplano. Yes. Pero ginpakamayo niya nga samtang nga hindi na makontrol ang eroplano samtang nga hindi na mapasaka. Gin-guide itong eroplano nga magtupa sa hindi populated area kay may arasang kung nag-ejecto siya may mo eroplano mahulog to sa mga pamalay. Yes, sakto gid. Amo na siya nga sakripisyo niya na nga ginpakamayo niya na nga mag-upod na lang siya sa eroplano hulog kaysa mahulog ang eroplano sa mga pamalay. Yes, sakto gid bombadan, no? Kay kun tani sa Pampanga ini nagluntad daw bombadan ini nga plane crash kag tani ang ang landing nila sini bombadan sa Clark International Airport sa Clark runway 20. So dira tani ugaling kay ti hindi nagid makaya bombadan kay ti nag-fail nagid ang ila sini nga engine. So ginpakamayo nga na lang nga crash na lang gid kag ti bombadan gisakripisyo gid ang iya sini nga kaugalingon sa may Mabalacat Pampanga. So dira gid ayon gid na may area dira siya dira gid land ang iya sini nga ginadala nga bombadan. Plane. Yes, nga plane na bombadan. Okay. Yes, sa bombadan kag Rimadiri, mayari makita diri interview no sa Association Secretary sa Bacolod Memorial Park bombadan. So damo naman diri sang mga nakalubong
kag Bombodan ti pasalamat man sila nga nakabalik na o galing kiti Bombodan na ni Magula ang Bacolod Memorial Park kay tungod nga ang likod ko na diri damo ginadri naga-rent sa nga ano po ko nagabutang sa mga canopy Bombodan pero sa subong nga mga tinion wala no kag wala man diri sang may mga kiosk nga nagabaligya sang pagkaon wala ini nila danay ginalaw ay ti ginapanumdum Manila Bombodan nga basi kung perde man ang mga nagabaligya diri di makita naton nga laka gituod ang mga nagbutang diri sa mga canopy ang iban may mga dala sang mga pagkaon Bombodan sa Bombodan pamatian bala naton ang pahayagi kan kay sa officer sa Bacolod Memorial Park Lot Owners Association Secretary nga si Ma'am Beth Abordahe Bombodan. Ang aton sini nga pag o kuno pagpadulong diri sa aton sini nga mga kauturan diri sa may Bacolod Memorial Park, ma'am. Sa subong kadamo man siyang nagkinadto although halin sang Sunday sang nagmayo na ang tiyempo nagsugod naman kadto ang tao. Nga November 1. Okay, last 2 years no nga close kita ay nagfollow gid ta sang mga gin-implement man sang aton government. So this year nagid man ang mga tao bisita sa ila mga himata nga nagtaliwan. So nagprepare man kami diri although wala pa kami nag-resume gid sang amon activities except ang Holy Mass karon sa hapon. Okay. Kay tungod ga-avoid man kami gyapon sang madamo gid bala nga tawo nga at the same time bala kung may activity ka siyempre gatupad-tupad mga musina. So ang na-notice ko lang man is damo na gid man ang nagbisita. Although ang iban wala yan nagpabutang gid sang ila mga canopies like before. So probably nagbisita lang sila kag hindi sila guro magstay gid. Pero may ara man ma'am nga nagdiner gid siya. Oo, may ara man nga maski kagina aga pa may ang iban nga mga canopies may families naman nga nagstay man sila. Basi karon man sa hapon kung hindi magulan, probably magbalik man ang iban. Okay. Ma'am, ang mga canopies provided by Bacolod Memorial Park? No. Bali ila na siya. Ila na sang mga lot owners. Ginadala nila, ginapatindo. Ma'am, estimated nga nakalubong diri sa Bacolod Memorial Park mga pila? Damo na sobra siguro sobra na 1,000 sobra. Okay. Ano diri ma'am ang kilala no? O kon ang mga kilala nga mga nakalubong diri. For example, mga councilors o kon mga governors, may ari diri ma'am. Hindi lang ko familiar gid no kung somebody nga popular. Lacson, may ari diri ma'am. Mga pamilya Lacson, syempre ari diri. Ang aton nga daw hero na bala sa na may statwa na da siya bala sa may old Baloyo. Si ano first ang Mary Jane Baloyo, daw pilot na siya. Pilot na siya nga daw I don't know basta si Mary Jane Baloyo na diri na siya nalubong. May statue na da siya sa aton sa may highway da sa Araneta bala sa may old airport. Antes kay Ninoy nga statue. May ara na da siya. Sa di nga part, ma'am? Daw diri sa Lonlon. Sa court siya nga area. Wala. Medyo bulto lang siya above ground nga. Mga ano sa nga year na lubong diri, ma'am? Ano na siya nga year man? Hindi ko sigurado. Pero early 2000 na siguro na natabo, I think. Mga 2000 na? Mga 2000 na, I think. Late naman siya gali na, ano ma'am, nadunda, kumbaga? Oo, pero bataon pa to siya. Daw siya to balang makrash ang airplane nga gin-spare niya ang residential area sa may somewhere sa Manila. Okay. So Bacolod noon siya gali? Bacolod noon siya. Okay, Mary Jane Baloyo. Amo na diri aga kumbaga do ka historic diri sa Bacolod Memorial Park. Basta isa na siya sa popular nga masiling ko nga ari diri sa park.
Okay, so isa sa mga popular. Pero sa family din, ay sana nadara ang lakson. Iya ho, pero damo pa ang mga apelyido diri nga mga dlagko sang taga mga Bacolod. Laban gid man ari di being this is the first private memorial park diri sa Bacolod. So ang aton nga mga big names man nga mga taga Bacolod, sila man ang first man diri nga nakabakal sa mga dlagko man nga mga mausoleo. So amo na siguro nga ari man di sila. Okay. So ma'am, ka-expect pa kamo nga magdamo pag igabwas ang magpatulog diri ma'am? I don't know kung by tomorrow kay hindi naman holiday buwas. I think siguro subong na gid man lang guro ang damo gid. Kay halin kahapon damo naman ang nagkadto diri mo. Halin kagapon. So ang iban siguro amo na lang ng ila, nagpa-early lang sila to avoid man sang rush and magdamo bala tao. So gang tao I think is still aware sang protocol sa COVID na sila. Bumbo Carla. Bombo Dan, so mo to no, nga payagikan kay Ma'am Beth Abordaje, no, Association Secretary diri sa Bacolod Memorial Park, Bombo Dan. So ti kada sementeryo naton o kon kada sementeryo nga ginakadtuan naton subong Bombo Dan may mga istorya gid Bombo Dan, no, kung sino hindi nagsugod, kung sino diri ang una nga ginlubong, kag kung sino ang most popular nga mga tawo nga nalubong diri Bombo Dan. Okay, sige. Yes, Bombo Dan, nagikan diri sa Bacolod Memorial Park, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Un minuto na bilin kabagada kita stag na nga launa. Amo ito mga kabilang sitwasyon karon sa Bacolod Memorial Park, hindi pa syado kadamo ang mga tambay dito sa sulod sang Memorial Park. Hindi ka nga sa nagligad before the pandemic. Do halos tanan nga mga pansyon bla, may makita ka dito yung kanopi. Subong laka na lang ang kanopi kay ang nagkatabo mabisita ang mga pamilya abis ang minatay. Tapos daw ay nagadugay, nagapuli na lang dayon. Ang isa sa mga rason nga ginalantaw kukun nga ang daw ay nagatiner, daw ay nagapinurun-puron ang madamo nga mga tawhan tungod sa kahangawa sa gyapon, no, nagkahangawa sa gyapon sa sining COVID-19, no, nga bisan pa nga ginhalugan naman ang aton nga minimum health protocol, kag way naman gani na-require gid ang pagsuksok sa face mask outdoor kag indoor. Pero ara na duna na sa aton nga nagahalong gid bla. Tiyan mo na ang posible ginalantaw naton nga rason kung nga ang hindi masyado kagutok. Hindi ka nga isang una. Kay isang una nagapagutok man lang kay pagkatapos hindi bla, pagkatapos butang sang bulak, nagatiner pa ya ang mga pamilya sa mga namatay. Nagatiner kag hasta pa ya magabing. Ti samtang nga nagatiner, nagainabot ang mga bag-o nga alabot man nagatiner man, amo na nga nagapuno, no, ang Memorial Park or ang mga cemetery. Pero sa subong pag abot, dayon kasindi sa kandila, maulo istorya kadali, matiner tagya pila lang ka minutos, kag dayon kalakat. No? Kag jutay lang, that's why jutay lang na set up nga canopy. Sa Sagay, sikero na ito na si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, please come in. Yes, Bombo Dan, ang pagbisita natin sa isa naman ka cemetery diri sa siyudad ng Sagay o sa Municipal Public Cemetery kung sa diin nahamtang sa Barangay Poblasyon na siyudad ng Sagay, Negros Occidental. Nakita natin dito ang mga tao nga hindi masyado kadamo sing tao Bombodan, pero yara sa gihapon ang presensya sa aton mga kapulisan sa Sagay City Police Station kag Bureau of Fire Philippines siyudad man sa Sagay Bombodan, yara man ang mga traffic enforcer nga gabulig man sa
dalagan sa trapiko dito babadan. So makita naton nga halos tanan o nang laban nagabisita dito is ang mga gikan pa sa iban nga lugar o sa syudad kay syempre tion Manila nga magbisita dito sa mga himata nila kay lang holiday man subong babadan kay celebrar kita sa All Souls Day kay buwas nga adlaw November 2 hindi naman niya holiday bombodan. So bali gahingagaw man sila sa pagsinditi. Normally bombodan hindi gidya damo tawo ang gasindi basta November 1 kaya syempre mga guwa na galing sa probinsya sa okon syudad sa Bacolod November 2 gitiyaga palindi bombodan na mga ng All Souls Day na bombodan. O madumduman Yes, ko na Bombodan. doon na yun sa mga areas ng Sagay, mga Northern Negros, ang Muslim, mga katawhan daya, hindi kandila, pizzados kay ti, amo giman ang All Souls Day mo, ang pizzados? Yes, sakto gid Bombodan November 2 gid tion sa pagbisita sa mga himata. That's why- may na diskubrihan nakita dito. That's why may ara pila ka mga LGUs nga daw nagdadeklara lang ang ilang wala trabaho until November 2 kay may mga ara gidyang mga katawhan nga November 2 gidyang ilayatig kadto sa patio. Yes, sakto gid Bombodan November 2 gid. Nakita man to naton Bombodan nga may mga minister bala sa Roman Catholic man nga relihiyon nga didto willing man magpangamuyo sa mga himata nga nagtaliwan kag syempre ginabindisyonan man ang mga tagsa-tagsa ka pansyon Bombodan. So nakita na to dato na ako nahibaluan man naton nga didto man na hamtang o na lubong ang pamilya bala Bombodan nga na aksidente o ang naapektuhan sa pag-wash out sang overpass sang tuig 1999 Bombodan. So pasunod dito ang mga pansyon sa mga pamilya kay dubali isa bala ka insidente nga natabo Bombodan na wash out dito sila kag naapektuhan gid sila sa dagdag ko na pag-wash out sang overpass sang tuig 1999 Bombodan. Dito cemetery is ningaw magi siya Bombodan pero ga-expectar man kita nga karon sa hapon basi magdugang-dugang man to ang mga tawo kag subong daan Bombodan kagulugalom diri ang tiyempo ti amo naguro nga mingaw Bombodan kag nabagyan man naton dito sa mga pumuluyo nga kahapon ya damo Lunes nga adlaw mas damo gidya nagsindi ako nagbisita sa ila mga himata. Okay, sige. So timayo man gani na nga nag-amat-amat halin pa lang ya may iban gani nga 29 pa lang. May ara nga 30, may ara 31. Kag ang subong kay kun nagin tingob ang bulyada subong adlaw ba oo. Ginutok naman kag delikado naman sa transmission sang COVID-19. May pila gani ka mga area nga na notisyan subong pagsaka sang kaso sang COVID bangod man sa sining padayon nga pagtilipon. Sa ang sitwasyon na subong makita ko diri sa video nga gina-forward mo diri daw ka tinlo malang gani ang patio dra sa Sagay. Yes, Bombodan tinlo gid kag na plastar gid sang Matarong kag gid sa Bombodan ang pagseleb sa undas diri sa syudad sa Sagay. Ay syempre yara man bala ang mga pulis kag yara man ang mga kabataan nga manuglimpyo man bala Bombodan syempre na oportunidad man ilila nga magnegosyo kag syempre makakwarta man sila Bombodan sa pag-agi sa paglimpyo kag paminta sa mga tagsa-tagsa ka mga pansyon diri sa syudad sa Sagay Bombodan. Aha. Sige, salamat gid Bombocheng. Yes, Bombodan, direkta diri sa syudad sa Sagay, ini si Bombocheng Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Kung sa Bacolod, basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Report mga kabenan nagikan dito sa siyudad sang Sagay. Northern Negros kadto naman nato na bisang ang southern part sa Negros Occidental upod kay Bombo Carlito Malones. No, ibalo nato nabi kung ano naman ang sitwasyon. Ano sa pila ka mga public cemetery, kag pila ka mga memorial park dito sa Nasor Gabahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kag pagkatapos ini balikan man naton ang pila ka mga reports diri mismo no sa sitwasyon sa pila ka mga cemetery diri naman ya sa may siyudad sang Bacolod.
ang naobserbahan naton sa subong, ang ikumpara sa nagaligad, no, hindi masyado kadamo ang tawo. Apisar pa nga daw primero nagasiling kita nga grabe gini kapuno kay man duaman ka tuig nga wala nakapalapit sa cemetery, duaman ka nagligad nga tingkalalag nga wala sang wala ginapanugutan sang aton nga mga sa aton gobyerno ang pagbukas, no, ang pagsulod sa cemetery sang tingkalalag kay ginasira ini tungod sa pandemic. Ti naga-expectar kita nga subong grabe ang bulyada kay imagine nyo duha ka tuig man nga wala ini natigayon. Pero tungod sa gyapon sa kangawa, may ara iban nga nag-abansi na. May ara nga iban nagyagin pa kamaayo nga subong gidyang adlaw. May ara gani nga buwas pa makadto. May iban gani nga pizza 5 pa ya makadto mo. Inaya tawhay na ginakayo magsinga pizza 5. Ay 5 de Nobyembre na yakon pizza 5 pa mo ya makadto. Mga pizza 2, pizza 3 siguro okay pa na. Pero mag-pizza 5 do tama na nakalaw. Nag 5 de Nobyembre na niya karon. 9 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay South Special Coverage sa Tigkalalag 2022 to Dos Los Santos, kay All Saints Day subong adlaw sa mga santos. No, buwasya adlaw sa mga kalag. Wala ginasiling tigkalalag o kung kalag-kalag. May pila ka mga activity man ginpatigayon na limpag kagabi tubdob subong sa pila ka mga lugar di sa probinsya sa Negros Occidental, mga Halloween party lang ginahambal naton sang ining magasuksok sang mga kung ano gusto mga attire nga pangkaladlukan lang pagya pamahog ginawa ipatigayon na halimpag gabi sa subong may mga activities nga naka-line up. Pero sa mga kwaniya, mga pribado niya nga mga activity or ginorganisa sa mga pilada ka mga negosyante, ka mga pribado nga mga individual. Kaya ang gobyerno ay pwede magpasugot nga ang selebrasyon subong daw himuon ginabi nga daw kapistahan gin nga daw ka isang una nga daw may mga pagteatro lilipon gin daw may mga party sa mga cemetery. Kaya daw ginalikawan anay na subong parang likaw sa bisan pa nga daw nauntat na gin kung napaganagan ta ng kaso sa COVID pero may ara pagyapon. Sige. Wala na to si Bumbo Carlito. Kuhaon nato ng report na lang, dogang sa pinapaka mga cemetery diriya sa siyudad sa Bacolod. This time ang sa Barangay Handumanan, public cemetery. Do may interview to gina si Bumbuan sa may aradaya ka mga Muslim man nga cemetery mo. Sa pinakalinya kuha nato report ni Bumbuan. Sa bahin sa yaman nga pag-chikyar sa duha ka mga cemetery dira sa Barangay Handumanan ng isa dopga to para ilan niya ka mga Muslim makutura nato mga Muslim kag ang cemetery sa public cemetery abi tanan-tanan na kung sinong gusto yang ilubong dira o waya problema. Sige, sa mga utod nato nga mga Muslim gin pakamayo nila nga may ara sila kung galingon man yang nga lulubngan kay lain man niya ilang tradisyon sa paglubong maikumparar sa aton yang pamaagi sa paglubong. So may ara sila sa ilang man niya kaugalingon, no? Dagato para ilang na sa Barangay Handumanan. Sige. So this time, no, kuhaon naton ang report ni Bumbuan kag dugay-dugay kuhaon na naton report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Kag subong man ang pag-augment ni Bumbo Fonsis Pino sa pila pa mga lugar o pila ka mga cemetery diriya sa siyudad sang Bacolod. Okay, sige. This time mga kabanan, kuha natin ang report ni Bumbo Ansindol Surilla. Ang mga kauturan natin nga
Though amo na gani kagina sa observation daw ay sang may mga damo dalang mga kalanon sa cemetery kag sa mga memorial park kay way man naga-attender dito mo. Kag isa pa subong ang isa sa mga rason pagigili banwakon nga ang abansi iya nga kagapon pa lang or nagligad pa lang adlaw sa Domingo bay nagkinadto na sa cemetery kay gina-forecast ang pag-asa nga ang pagsulod ni bagyong si Queenie ang pag-antisipar sa mga katawhan nga ti nagsulod sa Philippine Area of Responsibility si Queenie pagka subong adlaw basi maulanon ang panahon. Muna nga nag-abansi na sila gapon. Pero why daw nagluya ang bagyong si Queenie muna nga nami ang panahon subong no? Nami ang chimpo kag masyado gid ka conducive sa siniyang aktibat okasyon nga ara kita nagagawa kag nagapadulong sa mga nagkalain-lain nga mga cemetery diri iya sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. May ara pa kita Rolling Hills Memorial Park kag balikan man naton karon ang Burgos Public Cemetery. Kay ang Burgos grabe man dandaan naman no tigulang na katama man nga cemetery. Diri sa piyak nga linya no balikan naton ang report ni Bumbuan. Bumbuan, please come in. Bombodan ko na kagahod abdi kag kadamo sang tawo ang Handumanan Public Cemetery. Amo man na siya ka linong ang yari diri sa may Muslim nga cemetery bla. Kay tuparay lang ining Muslim kag ang iya sang public cemetery sang Handumanan. Nga driman no sa may barangay Handumanan. Ti kasama nato nabatian Bombodan nga timiyari man dilulub nga ng mga utod naton yung mga Muslim. So ginbisita naton agud malaragway man naton bla sa publiko. Although public knowledge naman na Bombodan, why man na sila gaupod sa aton no. Nga sa sining selebrasyon naton abi sing tigalalag no siniiyang November 1 hambal ta na gani linong-linong na driya no. Pagpadulong naton diri Bombodan ang nasugata ta ang caretaker no diri sa lugar or diri sa area Bombodan no siya lang gid kag ang iya sini nga pamilya nga yari diri sa siniyang cemetery or siniyang sementeryo sa mga utod naton nga mga Muslim Bombodan no. So ang ining caretaker diri iya sa may cemetery no si Sir Ibrahim Batayka Jr. sa Muslim Cemetery diri sa barangay Handumanan. Si Sir Ibrahim Bombodan converted na siya sa Islam kay 15 years ago Bombodan ano man siya ng Katoliko pero nagpa-convert siya kay nagapati siya abi sa relihiyon no sa Islam and then siya nang gintugyanan diri for 15 years. Sang sining sementeryo bala although ang niya gani why man gid siya sang head count kung pilagid ang mga nalubong diri pero hamba niya sa aton ang iyang explanation sa aton Bombodan for mga ginatos naman ang yari diri nga naglubong in pa explain ta gani sa iya kung tuod na nga nagatindog kung maglubong kamo sang sang utod naton abi sa Muslim hamba niya gatakilid na dili Bombodan gakot-kot gid na sila ya 4 feet no laba and then dalom and then tapos magkilid pag nga explanation siya nga nag-additional 2 feet. So, 6 feet tanan. So, ginapatakilid na nila gali Bombodan facing west na. Facing west na. Ginaamo na nila maglubong. So, takilid. Amo na nila hindi gali nagatindog or hindi ba daw ginapapungko man na? Takilid gali Bombodan. Takilid siya. Oo. So, kita mo na sa aton video, gina-explain niya dira ang proseso, no, kung paano. Amo na, lain sa aton di ba, kita mo na, why kaya sang tinangkas-tangkas, baliduta lang na, tapos,
pareho ng tako sina Bombodan, no? And hindi na siya pungko or tindog patakilid facing west na kung maglubong. Amo nang iyang explanation sa aton ni Sir Ibrahim, no? So, and then why man may ang mga Muslim abi Bombodan, why nagsagasindi nila pareho sa aton, kadtuan lang na nilang ilang minatay manglimpyo, no? And then uli naman nang sila. Okay. Very very opposite, no? Amo to na gani kay ang yes. Oo, daw man ang in contrast sa contrast niya kung sa Handumanan Public Cemetery, damo kayo mga nagakaladto to. Kag daw nagasinambunot, dira iya subong sa Muslim cemetery daw ka linong-linong siya. Linong-linong, that's why nga hangin lang gid Bombodan diri ang imo mabatian. Hangin lang gid saya kay hawan siya. Ang ini nga cemetery 1995 kung na-recall ni Sir Ibrahim Batayca Jr. Ang ining pang-construction sinisambad ko na ginatos. So it's ano lang gid ito paray sa P6B phase 6B sa may barangay. Ang ulot nila kabalo ka ano Bombodan? Jail? Yes, ang Handumanan District Jail. So that's why lakton mo lang na ginlakat naton pakadto diri. So halin sa may Burgos Public Cemetery kay subong niya Bombodan ang dalan as in ang puno bala tricycle sa lakyan pakadto sa Burgos Cemetery. So kung magkadto ka to abi magkadto ka diri abi sa iya naman sa mauto daton nga mga Muslim nga paksyo Bombodan lakton mo. So lapit lang kayo kay district jail lang yang ila Handumanan nga yes district jail lang ang ulot. So amo na mautod na to dira nga mga Muslim nga ka very opposite liway man sang tawo nga nagakadto Bombodan and kay damo-damo nagakadto subong pinakadto pa kari sa may Handumanan Public Cemetery ining 10 hectares 10,000 hectares nga sementeryo, no? So tupad ya lang ang iya sa mga utod naton nga mga Muslim. Bomboan? Yes, Bombodan. Why to gin-explicar niya gina kung di daw ginapatakilid to magalubong pero ara man sa sulod sa lungon o kung anong kortis ang lungon nila sino may lungon man sila? Tawo Bombodan, ambal niya. Tapos gina-face nila sa west. Oo. Pero ang buto siya pero nasulod sa lungon or waay na? Waay, Bombodan. Oo, though it's like kasi ginaputos lang nila? Explanation. Oo, ginaputos lang nila. Kag ginapa-face nila sa west, Bombodan. Amo lang gid nang iya sining explanation sa aton, sir. And amo na. Bomboan? Daw ang ilagan nga lulubngan daw way asang siling nga daw pansyon daw may ara lang sa pangilid niya abi nga siminto pero daw ay manggani iya gintabunan ng siminto mo na? Oo, sakto na Bombodan, kutkot lang gid siya Bombodan, ginkutkutan siya man ang gakutkot ng pagtawag ng 4 feet amo nang iya ginakutkot and then ang kilid butangan niya dugang sang 2 feet tapos dira niya na ibutang ang bangkay abi Bombodan and then ginapa-face nila sa west na amo na ang proseso nila kung maglubong sila. As in lain gid sa aton Bombodan no wise lain gid ng doka amo nang ilaya. And then why man sila pareha sa aton subong niya abi nga may mga pagtawag may magasuman kita pero Bomboan wala. Yes. Kung di kita may ara kita sa isa ka tuig may ara gid adlaw pare abi subong adlaw buwas nga naghatagi kita bala sang oras no ginhatagan tagid sang adlaw ang ini mga minatay daw kag amo man opportunity nga magatelipon kita sa cemetery. Sila way sa sulod sa isa ka tuig way ni sila iyas ang activity nga kaangay sini sa aton.
Wa ay bombodan as in ting ila na iya pangamuyo linggid na slaya dibla may mga ara na slaya sang time sa pagpangamuyo pero pareha sa aton nga nagakatyo kadto sa patio nagakatyo sa sementeryo wala. Kung gusto mo ya bisitahon ang imong himata gusto mo ya bisitahon ang imong mga minataya bombodan di ano ka lang yain ng manglimpyo kada wala man tindi as in total opposite bombodan no sa aton nga mga Kristiyano amo lang sa mga utod naton nga mga Muslim no and amo lang gid na so diri na sila sa handumanan no diri ang ilang allotted nga lugar sa ilang kinalubong tapos ang caretaker nila bombodan as in naman niya te serbisyo laman ang iya. And then, di ko may lubong, di ko may hatag sa iya, okay man. Unlike sa public cemetery natin sa Burgos, kita naman kaigna bombodan, may mga posto guard or public order safety office guard, may caretaker, well compensated sa siyudad sa Bacolod. Tiyambal ni Mr. Ebren, di ko may kabubuton niyang LGU, pareha na sang telikdan ko, no, administrasyon may kinahatag sa iya. So, gina-welcome niya man. Pero kung wala, ati okay man lang, kahit iya manadag siya gintugyanan, bombodan nga mag-caretaker sinang Muslim nga cemetery. Pamatian ta pala bombodan, no? Ang aton iya nga kabahin iya sa interview naton sa caretaker bombodan sa Muslim cemetery, Sir Ibrahim Batayka Jr. Pamatian naton bombodan. Ibrahim Batayka. Sir, hanggal mo kain, ikaw drink caretaker. Pila na katuig? Kuno ko daga na 15 years. 2007 pa ko din. Tugay na. Kabalo sa ako lang nahibalan dara sa Lagbo nga 1995 pero sa una pagikabago lang ko di ko kabalo. Okay. Sir, paano ka diri nag-caretaker? Kuwagi ko nila dire. Aha ko ni Sister Ramida o ni Omar Benedita nga ako di ibutang bilang caretaker sa Muslim Cemetery. Kuan kami nila, inahaya ko may nga ma-convert sa ila na kuan sa kuan kay sa una wala di kabantay. Why fermenting bantay mo na nga kuan ko nila nga ako ang mag-fermenting nga bantay subong. Oo. Sir, nag-convert ka from Roman Katoliko pakadto Muslim nga nag-convert ka. Nag-convert ko kay nakita ko ang kuan sa daw kamatuoran nga nakakuan ko nga akong kay ang akong sa ako gina-convert ko tungod kay ang ako bilang kuan yung na kuan ginako nga na kuan ko sa kagalingon ko nga isa nga sa diin ko nga maano ang akong kabuhi wala destinasyon pero nakita ginako nga sa Islam nakita ko nga ara ang kamaturan ta akong na kuno way para ko ni maisip kay sang una daanan dada sa una nga may lubong. Oo, pero sa imo lang nga time sa 15 years nga time mo. Sa ako na wag ko nang maisip ang logbook mo kay kasi kuan ginatali ko na sa. Like sa isa ka tuig mga damo ka? Jutay lang may ara gani guro mga 8, 10. So nagkatos na dire, ginatos. Mga sarang na mga ginatos na. O mga isa na ni kagatos, mga lubong. Sir, di na dire matumod mo nga may lubong kag wala. Like ang dire may lubong na. May mga dire nga side may lubong na og sa didto dapita sa unhan to may lubong. Pero ang sa dire nga side amo kana nga mo pala na sa ang sa bag-o nga gin plaster nga amo na sa ang sundon nga kuan sa zona sa pagkatok kibla. So kung magpiesta minat ay why ka muna diri sindi ano nang ginahilin tapos nila kuan lang sila. Makakuan lang sila mabisita, mahilabon-hilabon. Wala na. Sa saan o sa naga-bisita kag maghilamon? Depende lang. Depende lang kung kuan kay sa amon sa sa Islam wala selebrasyon mo Meaning kung November 1 normal lang na yung adlaw. Why sindi pare sa Katoliko bla. Why normal lang yung adlaw sa mga Muslim.
Di ka gaya na may nagadalaw, pero igo lang sila nagbisita, nagpuli mo lang. Okay. Wala ya celebration, no? Wala. Sir, paano gani maglubong? Ano gani mo? Kuan nga maglubong ka, mo kut-kut ka ang iya laba, 4 man ang iya dalom. Oo. Mo bilang 4 for size isa mo kay mo unlod pa ka to 2. Bilang 6 feet isa. Dayon, paano ni isuot? Sang tindog ba? hindi. Takilid. Bumbuan. So, amo na bombodan, no? Grabe, no? Ginapatakilid nila. Patakiliron. Tapos facing west. So, may measurement gid sila. Kaya mo rin nila pagpati. Agin, bisita na naton para makompare. Tabala, amo ni galing mga utol naton yung mga Muslim, no? Di kita ya total opposite sa aton yung mga Katoliko, no? Bombodan, nga maglubong kita. Tapos ang mga minatay naton, kita ganit, halos hindi lagi na November 1, as much as possible, ginabisita na naton sila. No, depende na lang na sa aton, pero ginakantuan gida naton. And November 1, special, gid lang amo ni nga adlaw, manindo kada, ante sa November 1. So, amo gid lang yang aton, nga sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko, no? But sila yan, sa mga utod naton nga mga Muslim, total opposite sa aton iya nga pag-party. Bombo dan, no? Kagway na sila yung mga suman, mga klamehati, mga ibos, no? Or mga Valenciana. Way na yan sa ilaya bombo dan every November 1. It's just normal day para sa ila subong. Ang subong adlaw November 1 kag November 2. Way mo gani makita bombo dan gahalad bulak, as in wala gid siya. Wala man kandila. Huwag man kandila, wala bulak, and hindi amo na ka-well-maintained. Kita naman natin sa video, no? Si caretaker na lang yung bahala sa ilaya bombodan, no? Sa sementeryo. So, bombodan niya live, diri sa may Muslim cemetery, diri sa Handumanan, siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo and si Dolzorilia para sa pambansang Pinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. 29 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. Balikan naton ang pila pa ka mga reports sa aton nga mga field reporters pagkaligid lamang isang pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanist o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Pabalik mga kabayan sa ato ng pangalaga diri sa Platuntunan Bumbuhanay sa Udto. 37 minutos na nakaligad sa tagnang una. This time ko na to report di Bumbo dinis sa Rubica sa isa man ka family cemetery o sa prominente nga pamilya diri sa siyudad sang Bacolod. Sa piakilya Bumbo dinis Rubica, please come in. Sa Bumudan, digda ko sa may San Sebastian Catholic Cemetery. Ano man sa may dalan sang Burgos, Bumudana. Quality magsiling ta Catholic Cemetery, yan yung simbahan nga Katoliko abi Bumbudan. May mga permanente, mandi nga mga pamilya, kita natong mga lubong, no? Kaya ganito may pilada ka mga nakuha natong Bumbudan nga mga footages, no? May makita nga tayo mga may damo. Yes. Ang video glining sa isa ka mausoleo sang pamilya Gonzaga no sa sulod gilin sa Catholic Cemetery. Yes. Pagsulod mo gina di, ining may pinta blada nga blue na kitaan. Pagsulod mo gini sa main entrance sa Catholic Cemetery diretso ka mo gini makitaan mo, no? Kay may may ngalan gida, no? Dominacio Gonzaga. Sa ilan si mga pamilya Gonzaga. Bumudang tulig di kita kay alas 4 karon may misa diri nga paghiwaton si Bishop Buson. Bumudang alas 4 no karon sapon moding schedule na to ko nga misa, no? Kag magluwas sila diri kon magkadto ikaw dito abi sa north kon pasulod ka kadto ko sa right mga direksyon daw pugin makita na mga pila pagid ka mausoleo. No sa pila ka mga kilalaman nga mga personalidad Bumbudan sa peka ito sa likod sinising Gonzaga ni may mga mausoleo na dre may nakita kita ito tiligad ginato nga daw duwa ka may ato portion nga daw may mga lubong nga mga Chinese individual kahit kita nato ng mga karakter tinabutang Chinese, no? Di may damo pag hindi si mausoleo sa likod sining nga portion, no? Sining dako ang mausoleo ni pamilya Gonzaga di sa may Catholic Cemetery. Then the rest may kuan man medyo may portion na din may Rwanda naman nga kadamo man sang lubong, no? Tabun man taga limaman ka mga pansyon ano man ka sampaw-sampaw, no? Muna di ang senaryo. So far Bumbudan subong nga tinion ang tao dire kumpara ta kay kinasaya nakasulod ba kita dire daw amo magyapon kay amo, no? Hindi magedya sila nga daw ginutok kid na ang tao dire sa may Catholic Cemetery Bumbudan manog alaw na pinata 40 medyo may pang tiyempo kasi isa di karon mag las 4 las 5 las 6 pasya mo pa ni pag dugang sing buldom karon sa mga nagaduaw diri sa may Catholic Cemetery Bumbudan Daniel, no? May pila dira kay makit-an ta nga mga daw mausoleo man nga daw kadaan na bla away gid mapintahan daw pila na anyos guro ni nga daw amot kung base may bisita man diri Bumbudan, no? Kay may isa diri kadako nga cross no kung makit-an sa aton man nga video kung imo diri nga pamilya imata abi hindi mo na makita ang ngalan diri ka lang di masindi sing kandila, no? Sa sining isa diri ka portion nga may dako nga cross nga mo tawag lang nga common, no? Nga kadamo man diri sa nagasindi mga sing kandila diri nga portion kay malapad-lapad. Actually ni Catholic Cemetery tambi lang ni sa Burgos Public Cemetery, no? Pero kung di ka maagi sa area sa station number 4 una na di nga gate ngay mo masudlan naman ng iyan na dising Catholic Cemetery Bumbo
Daniel, so damo man din si mga lubong. Kinagaling bumuda may nakitaan kita dira about sa mga picture naton. Sa paglibot-libot naton may nakitaan kita diri ang do pinakatigo-dugay na lubong diri. Ang nga patay is 1938. Bumudan. Died 1938. Ito so far sa kadamo libot ang ito mo ni pinaka dugay nga pizza kita naton nga lubong no diri iya sa may Catholic Cemetery po of course guro ining iya ka pamilya Gonzaga kang gitisirado man ibumbo dahil kita mo daya na may portahan ginabi nga close no dito makita sunod mga pizza no sa mga lubong sining pamilya Gonzaga bombo dahil so pa terrible init gyapon din no mainit atong tiyempo pwede nagasulong-sulong ang galhomo sa nabukid nga porsyon bombo dana pog Tagaytay gyapon diri ang init sumayon diri sa may tabangid mismo diri sing Musileo sang pamilya sa kay may atop ina diri bumudan nga taas lapad-lapad nga diri karon mapatigal niya sa misa si Bishop Buson sa naton las 4 ya karon sapon sa may shade dinadiri pwede na di karon makatambong aton nga magdakadto sa sementeryo kay may atop ina diri nga dako no kag balapad-lapad na di ang shaded area nga pwede di magkapungko may mga bangko na di kan ibumudan napreparar na may isa di ka karaoke nga mo ni karon na mangin audio nila diri magpatigayon niya sa misa no alas 4 karon sapon bumudan. So far so good sa pagpalupangkot at kay nasa mga pulis nga nagatanbay man diri sa may main gate sing Catholic Cemetery. Why problema bumuda no ang gwaslo sa aton diri bakaturan okay gate no why gaginutok why sing aton nga volume bala sing tawo di man natin grabe gid so ang gwaslo diri why gid problema no sa imo din pagpadulong sa cemetery, Catholic Cemetery kay si Buman pag igwa pumudan. So damo pa man no may mga pa kita nagapadulong siling matilingon kasulod diri yes ang mga nagasulod why nagatiner why mamudan lawig na gid nila di kun kita mag-obserbar makasulod sila di lawig na gid nila di mga 15 minutes no masindi sing kandila tapos may bulak na dala may guro nga prayer para sa minatay kaya wala man kita diri pumunta makita sige may mga tulda bala ya like sa iban nga mga public cemetery at iban nga dalagi ginadalaan tulda da nagakaon da na nagalawig hasta karos gabi so diri sa Catholic Cemetery wala diri sa may mga kitanta nga may mga tulda diri mga pamilya nga may mga lubong diri no mo nga siya ton wala sila di galawig pinakadamos 20 minutes o 30 minutes magwa naman sila din like kanto sa aton public cemetery nga amo na ang sistema maduaw lang masindi malad bulak mga muyo din magwa naman niya bombo dan so wala di sa mga singko may mga tulda nga ginatindiran ginabi sang mga nagibisita dire sa ilang sinunatay di kangay sa iba naton da nga mga private cemetery like sa Rolling Hills sa may Bacolod Memorial Park sa iba para sa Bata nga iba niya muna gadalagi na di sing mga lamisa bangko tulda kag nagatiner no until mag-episodriya wala iya sing analyze ng senaryo bisita lang alad bulak sindi kandila amuyo kagin magwa na sa laya ang kuli nga sa kudiin man sila mo na di sinadyo sa bungya bumuda so sulod ang sistema dire in and out no ang tawo dire karon sa may San Sebastian Catholic Cemetery Bobo Daniel samantayan tanay karon sa moto nato na sa misa alas 4 kaya aton may bate sila ang mangin homily ni Bishop Buson sa sining kalag-kalag pag silba nato na no sa kalag-kalag budante subong niya All Saints tigid man no November 1 no bukas pagid man niya ang All Souls Day o kon ang Fiesta Minatay Bomo Daniel. So nakaroon ng senaryo sitwasyon dire sa may Catholic Cemetery sa may Dalan Burgos para sa ato sini coverage ang Tigkalalag 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall
number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Robica. Okay, nabatian mga kaibanan ang pinapaka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. Sitwasyon sa mga nagkalinlain ng mga cemetery diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ti sa siniya nga mga tinion, perti gatagi ti pa man ang init. Daw wala pagid man sang madamong activity sa mga nagkalinlain nga mga cemetery. Sa private man or sa mga public cemetery. Daw kagina sa aga medyo nagdamo pero nagtaho-taho subong, posible mabalik naman nagkaroon sa maghula puna-puna, no, ang pag inabot sa pila ka mga tawhan nga magapadulong sila sini nga mga minatay. Pero basi hindi tagin man tama kadamo ang volume kay nakaabansin na ni sila daan abansin ni sila daan bisita sang nagligad pa nga Sabado, may ara Domingo, may ara kagapon, kag ang iban subong. Tingnan taw nga daan niya sa mga kultura naton ang kalangitan niya, basi magagumguom lang kag dugay-dugay binundak naman ng ulanda. Sige, balikan na natin karon ang pinapaka mga reports, no? Sa aton nga mga field reporters nga na-deploy karon sa mga nagkalinlain nga mga public kag private cemetery diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 11 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tag na nga alas 2. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Danay magita buwas supod sa inyo anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bumbo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasud-an sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat. Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio.
Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang mga kabombo, no? Petsa 1 na kita karon sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 kag Martes subong adlaw, no? Kag ang tanan nagatilipon-tipon bangod kay subong adlaw tigkalalag ukon ang All Saints Day mga kabombo. Pero antras pa man yari anay aton siniiya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang ang tanan niya ti naga-celebrate sang All Saints Day mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki ti subong niya maga-countdown kita sa gihapon. No? Petsa 1 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 ang aton siniiya nga pag-isip pila na lamang 54 ka adlaw, 54 days to go before Christmas. Dali na lang gid kita maka full blast, no? Isa na lang gid ka adlaw buwas sa All Souls Day. Pagkatapos this ano na dayon, no? Pwede na kita maka full blast sa aton siniiya nga pag angan-angan kag pag-welcome, no, sang Yuletide season. Bangod kay ti tapos nang isa pa ginaton nga talaklaron mga kabombo, no, ang All Saints Day, All Souls Day. Katapos ti paayaw na ta kon si Mariah Carey pa. Siling niya sa iya sining IG gasakay siya sa sa what do you call this, bicycle, no? And she is wearing a costume, no? Which costume? Kay ti subong adlaw naga Halloween special man sila. No, ang iyasin instead of broom, no, ginasakyan sang aswang, no, instead of broom o konsilig, iyayati ang moderno nga bicycle. And she's wearing a costume of a witch. Kag nagautoy-utoy gid siya kakadlaw, no? Grabe gid ang kadlaw niya daw kaangay gid sa aswang. Pero dugay-dugay nag-transform siya into a Santa Claus. Kay si Mariah Carey mga kabombo amo man ina ang at kun may-ari kita diri nga Jose Marichan, no, si Mr. Christmas Time. Kag kun dali na lang Christmas ti si Jose Marichan nagalulo li diri sa announcers booth sang Bombo Radio ba daw si Jose Marichan daw ginapananaw ko nga daw nagalili man. Mo parihas gid sila ni Mariah Carey, no? Sa subong nagalulo li si Jose Marichan with a Halloween face. Si Mariah Carey amo man. Kaya nga si Mariah Carey amo man ini, no, ang simbolo sang Christmas. Kaya sining nga ambahano, no, all I want for Christmas amo na mga kabombo, no. It's time naman kuno parehas kayo sa Marichan. It's time. Nag-transform siya into a Santa Claus si Mariah Carey ka nagkanta sang iya sining ambahanon nga paborito ginaton, no, sa tion sang Pasko. Kaya mo man ni si Jose Marichan ma-transform man ni siya nga nagasuksok ni siya sang iya sining coat and tie nga pula. Kay makaratsada na sa ila sining Christmas carols and Christmas songs, no? So amo na kung ang mga Amerikano may Mariah Carey, kitayati may ara makitaya sang Jose Marichan. Antawano bala ang IG ni Mariah Carey kay amugid. Yeah, it's time. Nagkanta siya dayon sa iya siniiya nga Christmas song nga paborito ginaton. Paborito naton nga sa utan mga kabombo. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Sa nasiling ko nati subong kag buwas ang aton siniiya nga pag-angan-angan para maka full blast na kita sa aton sining Yuletide season na aton si Christmas time.
Kay subong nga adlaw ti ara kamo da, be mag ulo unwind samtang nga nagapulupungko sa idalom sang canopy, no, sa tagsa ka mga sementeryo, sa tagsa ka mga lulubngan. Ang mga miyembro ng pamilya ara, no, nakabalik gid man. For more than 2 years nakabalik gid man, mga kabombo. Nga ginsulo sa ulo lang to iya ang pagkadto sa sementeryo kay that time sa nagaduging ang ang COVID-19. Bisan ang aton sa sementeryo ginpang lock nga hindi pwede makadtuan bangod sa COVID-19 pandemic. Subong may ara pa, that is why nga hindi pagid man ready ang mga tao. Damo na sa mga nagbalalik sa sementeryo, pero wala nagadugay, no? Same thing man sa aton sa pamilya, sa inyo nga pamilya nga lang gid, visit lang gid, and gamay nga nga salo-salo da ninyo, tapos butangan sang bulak ang inyo minatay. And then, puli na dayon, no? Especially kung may ara kamo sa mga katigulangan, no? Ang mga may comorbidities bala, no? Hindi pwede magdugay sa isa ka pampubliko nga lugar kaangay sang cemetery, mga kabombo, no? Agon nga ti mapahilayo makaupod lang pangamuyo da kamo nga bugos nga pamilya, no, to remember your departed loved ones, mga kabombo. Pagkatapos lakat naman dayon. Unlike before nga daw ka fiesta gid, pero eventually no mabalik ina, mga kabombo. Ang tao na gid man may kadudlaan gid man kaga medyo nahadlok pa nga expose ang kaugalingon. Pero ang iba niya, may ara pagid man niya may ara subong sementeryo nga daw fiesta man, mga kabombo, no? Kay daw wala man sila na hadlok. So depende man na sa tao. Pero kalabanan sa subong daw hindi gid man daw kanay-kanay lang ang mga nagabisita sa may sementeryo. Ang iba na advance, no, sang kapon na adlaw October 31, ang iba niya October 30, no? Basta nag-advance sila to avoid traffic and to avoid pag dinaguso, no? I'm sure iban kung wala pa yan nakatigayan subong adlaw, buwas, no, sa All Souls Day or hindi gani sa the following days pagid para nga ma-avoid pagid balang ginatawag nga pagtinipon-tipon sang damo, no? Kahit may kahadlok pa kita. As long as we are wearing our face masks, why not, no? Para nga maano man nato ng aton siniiya nga mga minatay, mga kabombo. Yara kamo dira, nagapulupungko, natabuan nga nagapulupungko. Abi chill lang gid anay. Kung naga-monitor kamo, kung nagalantaw sa aton sa Facebook Live, kag sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matagpalawati sa aton si mga suki. Ang ining ang bahanon, mga kabombo, no? May angot man ini sa pagtaliwan o kung paghalin, no, sa pinalangga sa kabuhi, mga kabombo. Ang ining ang bahanon ginatiguluhan, I'll be right by your side, no? Bisan nga ti nagapromisa nga mangin magkaupod kita tubtub sa katubtuban, pero we cannot avoid, mga kabombo, no, nga may malakat gid. Especially when it's time to say goodbye sa sinakalibutan. Kaya wala sa may nagabato diri sa kalibutan, no? Ang aton siniiya gintagna nga adlaw magaabot gid. Pauna-una lang na, no? We cannot go or run out sa ginatuwag balang ipunggan ta aton sini nga panahon, no? Kay ti kun amo na gid man na iya, katapusan na sa imo siniiya nga time. Katapusan na kag it's time for you to live the world. Di walay ka na sa may mahimo sina, no? Okay lang na ako magbulagay kamo sa mga loved ones ta, no? Malakat sila pero buhi sa gyapon, no? At least daw hindi gid amo na katama kasakit. Pero once nga physically wala na gid sila diriya, bangod kay ti ang kamatayon ara na. Amo ginang pinakamasakit sa tanan.
Pero as always, ang atong sinipurmisa, no? Bisan ato pa sa piha ka kinabuhi, as long as the love is there, no? I'll be right by your side sa gihapon. Again, compose ni mga kabombo, no? Ni Elmar John Bolaño, no? Elmar John Bolaño, kag ni Patrick Mark Armada. Amo ini ang first runner-up sa Bombo Music Festival 2020 Grand Performance Night. Yan ni mga kabombo ang ambahanon, I'll be right by your side. Aton lang tawon during that Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2020. Yari ang matahom ambahanon, I'll be right by your side. So yung inspiration namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever.
I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Amoy ato mga kabombo ang aton sinig na pabugal nga produkto sang Bombo Music Festival 2020, no? Sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ang ambahanon gani isa ka matahom nga ambahanon nga nangin first runner-up sa Bombo Music Festival 2020 mga kabombo, no? Katahom gidman ang ining ambahanon kag sometimes ano naton, no? Mapareho bala naton sa aton sining nga mga himata nga there will come a time or may natabo na gani nga ti ang aton sining himata about to live the world, no? Bangod sa mga balatian, no? Ti ano na siya ng reality bites, no? Kag kabudlay sang kamaturan bala nga may mga pamilya kita, miyembros ng pamilya nga nagbalatian kag arab lang ginaano ta. Ang kamaturan nagasiling nga ti ginahulat na lamang bala naton, no? Kaya siniiyang adlaw, aya say katapusan nga adlaw kay ti makita naton nga grabe na gid aya sini pag-antos. Isa ka ehemplo ang pag-antos sa ginatuwag bala nga balatian mga kabombo, no? Nagabalatian kag makita naton nga naga-suffer nung aton siniiyang nga miyembro sang pamilya and sometimes nagahambal kita, naga-wish kita nga kung tani makapahuway na ini siya. No, isa sa mga ehemplo sa ginatuwag nga sang ambahanon I'll be right by your side, no? Samtang nagahulat sang katapusan sa iya sinikabuhi sa sinigakalibutan ang nagapalangga sa iya, nagahambal nga ari lang kami dire. We're just praying for you and just cling on, hang on. Pero ti ang kamaturan nagahambal nga dali na gid man lang, no? Kung kaisa may mga miyembro kita sang pamilya mga kabombo nga kung may mga terminal ill bala, no? May mga grabe nga mga balatian, nagawish na lang kita nga kung tani makapahuway na lamang, no? Do amo na lang ng konsolasyon ta nga although it is the saddest part, no, nga to say goodbye sa aton sa mga miyembro sang pamilya or kita man abi, no, kung mag-aabot ng aton siniiyang natalana nga adlaw pero amo na ginatuwag nga masakit matuod pero kung may rason bala nga kung pwede pala nga makapahuway na lamang ini, bangod kay ti isa sa ehemplo amo ang pag-antos sang mga grabe nga mamalatian, no? Natural ano ina siya kamatuoran ina mga kabombo. So amo na ang isa sa mga isa sa mga ehemplo sang ambahanon I'll be right by your side, no? Sa aton siniyang nga mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Sa nasiling ko na gani gin compose, no, sang mag-abyan nga sanday Elmar Jan EJ Bolaño kag Patrick Mark Armada ang ambahanon I'll be right by your side. First runner-up sang Bombo Music Festival 2020.
So kabay pa nga ano ka mo dira ulo unwind, chill. No samtang nagapungko, may saluhan nga pagkaon, labi na gid ang aton siniiya nga kostumbre, no? Nga aton siniiya nga kinaandan balang ginakaon sa tiunsang tigkalalag o kon sa tiunsang All Saints Day, All Souls Day, mga kabombo, subong kagbuas, no? Ang mga native foods. Kamusta ka mo dira? Anong ginluto? No, kalabanan niya sa subong bangod sang kakapoy, pagkatapos nati ay ban kay gahambal nati paano ta niya kahimo ni sang ni alupi kay ang dahon sa saging nagkalapuspos bangod kay bagyong paeng. Do amo ina sa subong ang joke nga nagalapta mga kabombo. Choy paeng. No, ano na lang ni pagluto namo ni sang mga alupini. Tungod kay ang dahon saging ginwaswasan mo puros gisi kag wala na gid sa may gamiton nga dahon saging. Daw mo na bulati mga alupi, no? Biko or tananda no, mga ibos, no, mga sundol, baybayi, etc. Kanami baya kay ti kabay din sa aton siniiya nga kostumbre, no, kabay sa aton siniiya nga pag-exister din sa kalibutan bilang mga Pilipino. Hindi na naya makwa sa aton mga kabombo ang inang kultura bala naton nga magpreparar sang mga matamis nga mga delicacies, no, mga native foods sa tion sang fiesta minatay mga kabombo. Suno pagani sa mga kilala ta nga ato sa abroad, siling nilabaw na malanat naman na mga mata namon kag ang amon siniiya na lang ni, no, drooling. Galaway na lang ni kay there's no place like home really, no, sa aton si mga kauturan sa abroad gayapay-yapag kuntani nga yari man diri sila, no, naga-celebrate man sang fiesta minatay. Tungod kay nahidlaw na sila sa aton siniiya nga kostumbre, ang aton siniya practices, ang aton siniya kultura nga amo ni simple lang tayo pero gagather, no, get together ang bugos nga pamilya aside from ang Christmas and New Year, no, ang isa na diri nga nagagather kita amo ang tigkalalag, fiesta minantay, undas, todos los santos, All Saints Day, All Souls Day mga kabombo. Isige lang asa pagpuli nyo lang diyo nga aton sini mga OFWs, mapuli kamo di kay sa liwat ma-enjoy nyo gid ini, no? Sana siling paghani siling panila. There's no place like home. Yes, indeed, no, wala gid sang wala sang maipareho, no, sa aton sini nga ang aton siniiya nga pungsod, no? Aton siniiya nga pamilya mga kabombo, no? Kay ti lain gid sa kun ari kita diriya sa aton sini nga mga pamilya. Sige lang magbalik kamo, no, sa aton sini mga dear listeners. By the way, no, antes kita magbuya sa aton siniiya nga mga pahanumdum mga kabombo, yari anay ho ang aton sini nga kahapon lamang today in history. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Ang aton sini nga ipaambit sa inyo amo mismo ang kabahin sa aton sini nga selebrasyon subong adlaw. Subong adlaw ano gani kita, no? Ang aton sini nga selebrasyon sang pagdumdum sa aton sini mga minatay. Kon title ang paghambalan suli, no, supposedly subong adlaw, it's All Souls Day bangod kay ginadumdum naton aton sini nga mga minatay. Kag buwasya amo ang All Saints Day mga kabombo, no? Kay subong ti suli Bombo Macy, no, good afternoon. Suli ang aton sini nga pag celebrar punti galing kay naging kabahin na ina sa aton sini nga ang aton si kultura, amo na niyang aton sila dakuan, aton sila nga dakan, no, pagbugtaw naton sa kalibutan niya, ang adlaw sa mga pataya, Nobyembre 1, not Nobyembre 2, no? So, it's the other way around. Anyway, duwa man lang na sila ka adlaw da nga pwede naton maupod ang All Saints Day, All Souls Day.
So, may kantanan sina mga kabombo. Yari anay ho ang aton siniya. By the way, magabuya na lamang ako, Bombo Kim, no? Antes kita hatag sa aton si Kapo namang today in history. Magabuya na lamang ako anay sa pila ka mga panumdum. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang. Upo diri sa inyo sinialagad si Miss Jazz. Pagkatapos, gilamang Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas. Sa takna ang alas 2 mga kabombo, balik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes kita mga kabombo, no? It's All Saints Day. Sa mga nagamensahe dira uwa. Hello and good afternoon lagi sa tanan dira nga naga lantaw sa Facebook Live
at sa aton sini nga YouTube channel, no? Ari ko subong nagalantaw sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ang barkadahan naton ti ara na manggali sila ho. So may hapon na dira no sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa aton si mga viewers sa YouTube channel. Kung naara ka mo da sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod, no? Don't forget to like, subscribe, and share, and click the notification bell below. Kag syempre pa sa aton siniiya nga mga nagalantaw dira sa aton sa Facebook Live. Good afternoon sa mga nagamensahe. Mayong hapon lang gid sa inyo sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Ara na kamo dira. Din kamo dampi, ara kamo sa patso, kun ara na kamo sa inyo balay. Bao aga pa kita kaga sang kahapon, though almost more than 1 hour ang travel ni Miss Jazz, no? Ga-commute kita, gasakay kita sa jeep, no? Bao sulusubra isa ka oras nga travel naton mga kabombo, kay grabe ang traffic, kay ti may ginaagyan kita dire. Sa aton sining everyday nga rota, no? Damo kita dira sa may ginaagyan nga mga sementeryo, no? Kag I think dito sa amo nga area ang aton sining nga naagyan ang Burgos, no? Ang Catholic Cemetery, Dasunda, pagkatapos ang Rolling Hills Memorial Park. Mga kabombo, di daw tatlo gid ang naagyan ta nga nga sementeryo. Ti grabe ang traffic mga kabombo. Kaya iban ti nag-una. Siling nila to avoid traffic, to avoid so much crowd, no? Ti sin ma-visit sa aton sini nga mga minatay sa Oktubre 31. Baw dito pa grabe ya ang pag ginutok sang salakyan sa tunga dalan. Mga more or less mga more than 1 hour ang travel ko, no? Pakadto sa akon siniiya nga Little House on the Prairie dira sa may barangay Granada, Bacolod City. Isa karon amo naman ni, no, kay magpalauli naman niya ang ang mga nagabisita sa mga sementeryo. Sige lang. Ang importante daya maka-inupdanay kita, no? Kag ginadumdum naton aton si mga pinalangga sa kabuhi nga una na niya nga nagbuya or biya sa sininga kalibutan mga kabombo. Antes pa man sa aton siniiyang sulat sa sininga hapon, yari anay ho ang aton si pag-upod, no, sa aton sining celebration ang All Saints Day mga kabombo. Ti kaina sa Bombohane Big Time. Bilang kabahin sa aton sining special production. Aton nga liwat again dulong sa inyo ang pila ka mga famous, no, nga mga sementeryo diri sa aton syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Kabangon na gani sang kadaanon mga heritage na sila mga cemeteries mga kabombo, kag wala labot sina gaupod man, no, sa ginatuwag bala nga maragtas ang mga ginpang lubong diri, ang mga ginpang butang diri or ari diri ang ila sini nga lulubngan, no, kabahin sa aton sini nga history sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, no? Kaina sang aga sa aton sini nga Bombohane Big Time mga kabombong aton si special feature. And watch out sa karon sa gabi sa aton sini nga Zona Libre, i-replay naton ina mga kabombo inang mga sementeryo nga famous, wala labot nga famous, no? Labi na gid ang pamilya Luzuriaga Cemetery, no, dira sa may tunga sang dalan mga kabombo sa tupad sang Burgos Cemetery, tupad sang Lopez Mausoleum, kag ang nagatinuparay dira nga mausoleum mga kabombo, no? Isa ina sa aton sining gina feature, no, kung ano siya ka interesting mga kabombo, it's because ngayara siya sa tunga sang dalan. O diin ka na makakita suno pa sa iban nga mga nakakita kag nakadiskubre sa iban nga pungsod. Grabe ang ila siniya nga lulubngan ara sa tunga sang dalan. Mga kabombo, ti aton inaiga feature sa liwat. Replay naton karon sa Zona Libre
mga kabombo upod sa kay Bombo Fonts Espino. Ang aton siya special feature. Pero sa sining hapon mga kabombo, ang aton siniyang panumbalikan sa makadali, ining gina-celebrar man karon, no? Ang aton sining All Saints Day, mga kabombo. Gamay nga pagbalik, no? Ang history maragtas sa aton siniyang celebration subong adlaw ang All Saints Day kung san ugid ini kag kung sino nagpasugod kag ano ang ginsuguran sini mga kabombo sa sining aton siniya nga pag-celebrar sang fiesta minatay sang All Saints Day or fiesta man sa mga buhi, sa mga santos kay saints mo. So sa aton sinikapon lamang today in history mga kabombo, no yari with matching graphics and photographs dira sa aton sininga Facebook Live kag YouTube channel sa ang Bombo Radio Bacolod sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 1 sa tuig 610. Oh, grabe no. Mausoy kita sa tuig 610. Ang edad sang kalibutan, 610 pa lang mga kabombo. Ang edad sang tinuig sa kalibutan, 610 pa lang, imagine. Ti kun aton iniisipon sa subong abi nga 2022 minus 610 mga kabombo. Ang kadugayon ang 1412. Imagine, no? Sa tong 1,412 katuig na ang nakaligad. 1,412 katuig na ang nakaligad mga kabombo. Of the same date today, November 1 of 610, sa si Pope Saint Boniface IV, si Santo Papa Boniface IV, siyempre ang ining nga selebrasyon karon ang All Saints Day, no? Ginapangunahan gid niya sang aton sa kauturan nga mga Romano Katoliko kag bisan hindi gani Katoliko ti nagaupod man, no, especially sa pagbisita sa mga lulubngan. Pero ang history, no, history wise amo gid niya, no, ang aton sa mga kauturan nga mga Katoliko. Ti ang gagin suguran sini mga kabombo sang si Pope Saint Boniface IV o kon si Santo Papa ika-4, no, nga nangin santo sang ulihi o kon si Pope Boniface IV nangin santo sang ulihi. That is why Pope Saint Boniface IV na siya subong. Ini siya amo mga kabombo ang nag-concentrate, no, amo ni siyang nag-consecrate sang Pantheon at Rome sa kay Blessed Virgin Mary kag sa tanan nga mga martyrs sa Roma, Italia. No, amo ni ang maragtas mga kabombo, no? Sumugod sadto sa gisuguron sang November 1, 610, 1412 years ago, no? Sumugod sadto ginahiwat na kada tuig sa Roma palang Italia ang Dedicatio Sanctae, no? Ang kon sa ano pa, sacred dedication sa English nga pulong mga kabombo. Sumugod sa tong November 1, 610, yearly na hiwat, no, kada tuig sa Roma, Italia, ang Dedicatio Sanctae Mariae ad Martyrs. Nga amo ang ginakabig, pinakaginsuguran sa aton sini nga paghiwat sang Festival of All Saints, mga kabombo. Ukon ang pagdumdum naton sa tanan nga mga santos. Nga una nga ginahiwat sadto sa petsa 13 sang Mayo, mga kabombo. Before ang early nga pag-celebrate, ang early nga paghiwat mga kabombo, no? Amo ini sadtong March, no, or sa petsa 13 sang Mayo, no? May 13 mga kabombo, before pa man, no, sang ginbutang na sa November 1. Tubtob nga ginsundan ni Pope Gregory III, no, si Santo Papa Gregory ika-3, no, kung sila nagtukod ini sang oratory o kon Christian room
for prayer sa Old St. Peter's Basilica sa Vatican City, kag ginbutangan sa mga relics sa bahin sa mga ginakabig holy apostles, saints, no, martyrs, kag confessors. Kag ang selebrasyon ang ginsaylo na sang ulihiman sa petsa 1 sang Nobyembre. So before May 13 gali mga kabombo, no? Aga tubtob nga naging November 1 ini nga kafiestahan. Humalin man sadto tubtob na karon nangin kinaandan na sang mga Kristiyanong katawhan sa bugos na kalibutan. Ilabi na gid ang mga Roman Catholics, no? Ang paghiwat sang All Saints Day, kalikip na ang All Souls Day pagka dason nga adlaw, no? Ukon ang tigkalalag kag fiesta minatay. Sa pagdumdum sa tanan nga mga santos ka mga nagkalamatay nga mga pinalangga sa kabuhi. No? Kita mo suli ang title, no? Dapat All Souls Day gidya subong. Kay ginadumdum, no, ang tanan ng mga santos ka mga nagkalamatay nga mga pinalangga sa kabuhi kaangay subong nga adlaw. Nga gutok ang tanan nga sa mga sementeryo, no, ipro ang ibanti daw ka hagan-hagan lang bago kay hindi pagid-ready nga mag-expose sa kadamaan sa damo tawong aton siniya nga mga kauturan, no? Didiri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa kabugusan nga Pilipinas tubtob na buwas, no, petsa 2 sang Nobyembre All Souls Day ang aton sini nga paghiwat sang karon iya nga selebrasyon. So ginsuguran gid ini mga kabombo, no, ni Pope Boniface IV nga naging santo man nga si Pope Saint Boniface IV ang pag-consecrate sang Pantheon at Rome kay Blessed Virgin Mary. So ginsuguran that was November 1 of 610. Tubtob nga sang ulihi, no, antes pa man ang iniya nga kahiwatan ginahiwat tagsa ka May 13 tagsa ka tuig mga kabombo kag ining si Pope Gregory III amo ini iyang nagpamuno sa paghiwat sang karon nga selebrasyon tagsa ka petsa 13 sang Mayo. Hasta na lamang nga idog naman, no, kag ginbutang iya sa Nobyembre 1 hasta subong mga kabombo. So at least may hara kita sang background, no, sa bahin sa aton sininga ginahiwat subong nga All Saints Day until tomorrow All Souls Day mga kabombo. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Iyarian na huwa ang aton siniiya nga pagdulong sa inyo siya sini nga proper time mga kabombo, no? Agod nga bisan yara kita sa tunga-tunga sang mga pagtilaw, no, kag kabay pa nga ti ginapaabot ang bag-ong bagyo nga wala kita gani na kayasan pa kita sang bagyong si Paeng subong ara naman ho si bagyong Queenie. So sa tunga sang aton siniya nga pag atubang sa mga pagtilaw kalakip na nga ti medyo low spirit kita kay ti All Saints Day, All Souls Day, no? Daw hindi kita pwede magkaraw kag magsinadya kay it's kinda sagrado, no, nga celebration sa subong adlaw upod kita sa aton siniiya nga mga minatay. Pero ariya ho ang aton si Pampa Good Vibes, no? Ang aton sini nga oh, afternoon delight, no, samtang nga patigayon makita sa aton si Christmas countdown, 54 days to go before Christmas. Yari, aton si Pampa Good Vibes, no? Ang pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines, ang ambahanon nga ginatiguluhan Pasko na, gin-perform ng Melvin kag Amabel Castro. Amo ni ang aton siniya Pampa Good Vibes sa inyo mga kabombo. Kay lapit na lang gid sa buwas, no? Pagkatapos ng buwas, wala na kita sang talakraron pa. Pwede kita kabutsog sa ginatuwag ni nga Yuletide season, Christmas season, labi na gid sa pag-abot sang bulan sang Disyembre. Yari mga kabombo aton lang tawon. What's Christmas is all about? No, amo ni ang ginatuwag Christmas
Pasko na, Christmas time. Iyari ato ng tawon, mga kabombo. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan.
Paradyo Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombong, aton siniya nga pampagood vibes, no? Afternoon delight diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang from our Bombo family to yours. Advance happy and Merry Christmas. Aton sininga pinalangka nga matag palamati sa aton siniya nga masuki, no? Te, at least napakita namon sa inyo kung ano ang ginatawag nga Pasko, no? It's all about family. It's all about friends. And it's all about our children, no? Nga nagayapayapagid sa ginatawag nga Pasko, mga kabombo. Sa mga regalo nga ginahatag naton para gid sa ila, no? Amo na ginatawag bala nga bisan pigado lang kita pero ginahimud usan ginaton nga makahiwat kita sa nga Pasko bangod sa aton si mga kabataan. No, kaya mga kabataan niya, grabe ginang ila siniya nga pag-enjoy sa adlaw sang Pasko, mga kabombo. More on material things pa lang ng ila, kaya di gusto nila mga regalo, gadlagan na sila sa Christmas tree, ginalantaw ang tag sa karigalo kung ila nga ngalan. Am I right, no? Ako ay makarelate ko na kay mga hinablos ko, perti nagikadamo kung magkadto sila sa kay Lola Mildred nila nga balay. No, kay ti may Christmas trees kami na da. Puno na da sa marigalo. Kay ti pulo kami baya kabilog. Ti ara na da ang tanan nga mga regalo. Kay mga may Christmas exchange gift kami, gift giving kami every 25th of December, mga kabombo, sa adlaw mismo sang Pasko. Just like sa aton sila gipakita, no? May gift giving. Ti nagahinarago yun na sila lantaw kung hayang ila si mangalan ara, no? Nasulat sa tagsa ka mga regalo. Ti amo nang ginatawag balaya nga ang Pasko, no, para sa tanan, no? Labi na gid sa mga kabataan. Katahom sa aton si ambahanon Pasko na naga kay LSS kamo, no? Bombo Kim Sufficientia. Na sa ulo ko na ang apelyido ni Bombo Kim, no? Mga kabombang akon si partner sa technical side. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal, ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Katahom, no? Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kasama ang mga kaibigan, ating mga chikiting nga nag-enjoy. Ang pagdumdum lang binagid sa aton siniyang Lord and Savior Jesus Christ, no? Nga once na pagkatao diri sa kalibutan, agod kita matagan sang panibag-o nga kabuhi, panibag-o nga paglaom para sa aton tanan-tanan, mga kabombo. No? Katahom, no? Every day, from Monday to Saturday, diri sa aton palatuntunan kahapon namang aton ina nga iga-feature, no? Aton siniya pamaskong handog musika sa Bombo Radio Philippines. Yari na mga kabombong aton siniya padayon kita, bisan nga ara ang kadamaan sa aton siniya mga utod sa sementeryo, no? Kung hindi pa man gid nagpaala uli, no? Ara subong sa sementeryo. Pwede sa gyapon sila nga makadala sa monitor, no? Diri kag magpamati sa 630 kHz di kani sa aton si Facebook Live. Kasubo man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, samtang naga pahuway-huway, pagpahangin-hangin, do ka nami, no? Kay nga wala kita baya na ulanan. Kay every year madunduman ko, sang wala pa bisan, wala pa COVID, gaulan ang aton siniya nga fiesta minatay. So subong do ka nami sang aton siniya nga panahon, mga kabombo, kabay pa. Bombo Kim, wala pa magigaulan, no? Wala pa sagwa, no? Kaya medyo kainit-init pati daw ka nami. Pero antes mo man, no, mag-ulu-unwind kita diri sa kasaysayan nga ginpadala diri sa aton siniya nga utod. Ang aton sini nga utod, no, taga Barangay Mansilingan. Barangay Mansilingan, Bacolod City. Taga syudad sa Bacolod ng aton sini nga letter sender. Nagapakilala lamang ini sa kay
Junjay, mga kabombo. Ining si Junjay, nagapanuigo na karon sa 53 anyos. Kag dira sa may barangay Mansilingan. Good afternoon sa aton siniiya nga mga kauturan. Si Junjay, mga kabombo, ara siya sa may barangay Mansilingan, nagapang-idaron sa 53 anyos. Pero ang iya sining focus, iya sining sulat, parte ini sa iya sining naging asawa, nga una naman nga nagbiya sa sining kalibutan. I'm sure may mga kauturan kita dira nga may mga pamilya na may bana kag asawa, kag makarelate ni bala nga unaya, no? Una nga nagbiya sa aton siniyang kabuhi diri sa kalibutan, ang aton sini nga ginapakamahal, no? Ang aton sini nga spouse, aton sini nga asawa ukon bana. Ano ayhan kasakit, no? Especially kung in fairness ang tuntuon gid bala nga pagpalanggaanay, no? Wala sang ano man dira nga napilitan, bangod kay ti na aksidente, nagusong, pagkatapos iba ng mag-asawa nagailinaway, pagkatapos iba ng asawa hindi nagikagwanta isa kay abusador daw mo na bla, pero kung ibalik ginaton sa tudtod gid nga ginatawag bala nga marriage nga nagapalanggaanay, ano ay han kasakit kung ang isa magauna biya sa sininga kalibutan, mga kabombo, no? May nabatian ko na gani nga bangod sa ila sini pagpalanggaanay, ang isa nagahambal gid ang misis, no? May naghambal gid na sa akon nga kon gusto ko kon kuhaon kami sa kalibutan. Gusto niya kuno mag-una. Gusto siya nga mauna siya biya diri sa kalibutan kung para sa iya sini nga mister nga ginapakamahal gid. Di ko nga amamhaw, anong rason mo nga gusto mo mag-una? Sila nga hindi ko gusto nga malabutan nga una siya lakat sa akon, una siya biya sa sininga kalibutan, kaya hindi ko giguro mabaton. Amo na gali ang rason, no? Ano ay han kasakit, no? Nga may magauna ang aton sininga spouse, no? Biya diri sa kalibutan. Iti wala kita hindi naton uyat ang aton siniiya nga kabuhi, no? Anytime soon, kwaon kita sa Ginoo, so pauna-una lang. Pero sa sining kilala kong asawa, siling niya, gusto ko nga mauna ko, kung pwede pa lang ako yung gustong mauna. Agad nga hindi ko mahingabutan ang adlaw nga pagabayaan sa akon si Bana. O kung mapatay ang akon sininga Bana. Bukal nami, no? Kanami isang grabe nga pagpalangga, ini mga kabombo, kag sa karon ti daw, may ara pa manggid, pero daw, laka-laka na, no? Medyo laka na ang ining nga klase sang pagigugma bala. No nga daw you cannot live without your spouse. Pero sa dapat siya at the end of the day, bisan ano pa naton kapalangga, no? Kung kwaon na sila sa Dios, masakit man tuod, no? Kaga ang iba niya dugay-dugay na ya, they're still mourning, no? Sila gyapon sa ila tagipusoon, daw wala pa sila maka-move on, no? Apisa sang paglipas sa malawig nga mga tinion, no? Mga malawig nga tinuig nga wala diri ang ila si pinalangga, pero sa gihapon naga-mourn sila ya, no? Secretly. Pero ti ang mahambal tada ya kinahanglan ma-move on gid kita ya, no? Kay ti death is part of our life, no? Maabot ginaiya mga kabombo nga kita diri magabiya sa kalibutan. So samtang ari kita diri mga kabombo, iti ihimuon tang tanan no nga let's make a difference bala mga kabombo, no? Himo tiya sang pinasahi para sa ikaayos ng aton siniiya nga mga kauturan, no? Nga maghimo kita sa mga maayo, no? Para sa aton si mga kauturan, not to hurt them, not to abuse them, or not to belittle them, no? Aton si especially ang aton pamilya, kundi no mahimo kita sa mga bagay nga halandumon, no? Nga handumon sang aton siliya nga mga isig kapareho sa aton sing mga loved ones bala nga pagpabatsyag sang pagpalangga, no? Ang pagpabatsyag sang aton si pagpalangga sa isa ka isa, hindi lamang sa aton pamilya kundi sa aton si isig kapareho mga kabombo. So, yari ang kasaysayan ni Junjay, no? 17 years ang ila sining
ano ni parte sa iya sining asawa kay ti balo na si Junjay. 17 years ang iya sining manghod, no, magulang iya sining asawa nga nagtaliwan. Ang kasaysay ni Junjay iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sang imo sin palatuntunan kahapon lamang. Ang akon siniiya Miss Jazz nga kasaysayan kagkabay pa makatuon man sa hilapit na nga adlaw sang Fiesta Minatay. Kay parte ini Miss Jazz sa akon sin paghatag tribute sa akon sin nagtaliwan na nga asawa nga tawgon ta lamang sa kay Estelita. Miss Jazz, 17 years ang namagulangan to sang asawa ko. So kung edad ang pagambalan may rason-rason gid man nga ti siya una biya diri sa kalibutan. Sa karon Miss Jazz, sa 53 anyos na ako kag that was last year only. Ang masakit pa kay ti isa ang akon si asawa na natapikan sang COVID kag nagka-komplikasyon kay ti may isa siya ka comorbid Miss Jazz, may may diferensya siya sa baga. So sang time nga natapikan siya sang COVID-19 wala gid siya nakalampuwas kag nagtaliwan gid ang akon si pinakamamahal nga asawa nga si Estelita. That was only Miss Jazz last year, no, sa nagtaliwan na akon si asawa rason man ati masakit pa para sa akon ang ginadumdum ko pagid siya sa subong Miss Jazz. Kag para sa akon niya preska pa ang pilas nga nadulot sang pagtaliwan sa akon siniiya nga asawa nga si Estelita. Sa karon Miss Jazz nagapangaduigon ako sang 53 years old sang ginbawi ang akon siniiya nga asawa last year Miss Jazz. Mga 69 siya. Bali ang iya siniiya nga edad kung ikumpara sa akon tuman gid ka kung edad ang paghambalan grabe ang atong amon siniya nga agwat. Amoy ning rason Miss Jazz ko nga nangin issue kag nangin controversial ang amon siniya nga pagpakasal labi na gid sa amon sini nga duha ka mga pamilya. Labi na gid sa akon si pamilya nga ang akon si maginikanan niya nangita gid pa maagi Miss Jazz madumduman ko do ala Romeo and Juliet ang amon siniya nga love story kay nangita gid paagi ang akon siniya maginikanan nga kung pwede kung paano kami balaya nga ipailayo sa isa kay isa. Kay para sa ila daw hindi man nami no ang akon siniya nga napilian nga pakaslan kay sunod pa sa ila daw lola ko na, nanay ko na, magulang ko pa. Di amo ng issue Miss Jazz naging controversial ang amon siniya nga pag-asawahay sang akon sini nagtaliwan nga asawa kay ti 17 anyos aya siniya nga na magulangan sa akon. Pero Miss Jazz diri ko na pamatud-an no apisal sang amon siniya nga edad ang amon sini nga agwat sa edad dili namon gipakita nga ang amon sini nga pinaka foundation ang amon sini nga paghigugmaanay sa isa ka isa. Siling nila sang time nga to paano ko kuno nga maghigugma sa isa ka may edad na nga babayi nga puno na sa eksperyensya kay base kuno hambal sa akon maginikanan base bala nga daw gina-eksperimentuhan lang ko sa akon sini that time nga nobya pa lamang nga kadamo man kuno kay gin background check nila kadamo naman kuno sa nangin boyfriend sini nga katubo-tubo niya kag damo man ang nagapangaluyag sa iya nga ako gid kuno nga manghod niya lang diin-diin. Tinahadlok ang akon maginikanan Miss Jazz kay ti syempre sa to nga time bata pa gid man ako sang antes kami ging kasal. Pero Miss Jazz grabe man ang amon sini iya nga ginhimo nga pakigbato sa amon sini nga pagpalanggaanay. Sana sining ko na gani Miss Jazz to ala Romeo and Juliet ang amon si pagigugmaanay sa akon sini nga nagtaliwan ng asawa nga si Estelita. Imagine there was a time Miss Jazz nga
ginpabulag kami amo nga arab lang ginpilit di kami ginpabulag nga ti dalon kuya sang akong maginikanan sa isa ka lugar nga wala sang may nakibalo kag nga akong siniya nga nobya amo man gindala patugani sa isa man ka lugar sa uli na ibaluan ko sa Manila. Pero Miss Just wala to yan nagpapugong sa amon niya nga padayon ng amon siya pag higugmaanay mas nangin challenge ini sa amon Miss Just kag ang amon promisa that time ni Estelita nga bisan ano pa ang matabo hindi kami magbuya nga bisan may mga luyag sa iya nga lalaki kay tahom niyang asawa ko Miss Just kag bisan ako man Miss Just siling ko na nasa nagsumpaanay kami mo sa akon siniya nga nobya pa lamang sadto nga siling ko kung may makita ako yung mga matahom nga babayi o kung may mga ginatuwag bala Miss Just nga may makulukad to abi sa ako nalagson ako sang babayi nagpromisa gusto bangan niya nga hindi nung kagig kuya nga mag-give in no sa amo sinaya nga mga hitabo kung inkaso gid man nga that time nakaibalo na kami Miss Just mo may huring-huring na nga ipabulag kami sa isa kay isa. Pero amo to nga nakatigan kami nga ipromisa namon sa isa kay isa nga we will be loyal no kag ipakigbato namon na amon siniya nga paghigugmaanay kabisan pila pa ka tuig ang makalipas Miss Jasya siling namon niya kit-anay kami sa gihapon i-prove gihapon namon ang amon siniya pag palanggaanay nga duwa. Isa sa nanamian ko Miss Just kay damo man ko mga nanginobya fling-fling nga kaedad ko mo. Isa sa nanamian ko gid apisan nga magulang siya sa akon diin 17 years. Ano nanamian ko sa iya Miss Just bangod nga puno na siya sa eksperyensya. Sa pag-asikaso sa akon bilang boyfriend pa lang sadto ya Miss Just wala na ko sang may pangitaon pa. Kaga sa masamiya ginabusog niya gid ko to Miss Just tuod ginano ang ginatuwag bala in order for to a man's heart no through his stomach amo ning ko kay ang suno pa sa kay Junjay siling niya Miss Just permi ko to ya ginabusog sa akon siniya nga nobya sadto kag kanami pa sa iya ya magluto Miss Just wala to siya wala bana kag wala siya sang bata kundi magulang lang gid siya diin sa akon amo ginilang ni ang nangin issue sa mga ginikanan ko nga kay basi ko no bala nga huluhampangan na ako sang sining may edad nga babayi nga sa uli naibaluan nila nga ti nobya ko na gid siya amo na namian ko sa Miss Just kay ti kung papilion ko sa kaedad ko nga daw wala man lang sang buot kag hindi responsable sa pagpangabuhi mas ginpili ko ya ang naluyagan ko nga si Estelita kahit responsable na siya sa iya siniya nga kabuhi kag para sa ako niya age doesn't matter Miss Just kag napamatud-an ko ginaiya nga ang edad niya wala iya ginabali kay kun pagigugmang pagambalan tupong gid kami tuya sa akon siniya nga nangin asawa sa uli nga si Estelita. Imagine Miss Just gin pabulag kami sang asawa ko for 2 years nga wala kami nagkit-anay. Ginusar gid sa akon si maginikanan ang ila sini nga poder kag ang maginikanan man ni Estelita apisa nga to that time yati may yara na siya sa nagakaigo nga pang idaron Miss Just kay magulang siya sa akon sang 17 years. Kung sa ano pa, may buot na siya pero ang iya sining maginikanan niya nagpatunga pa ya Miss Just mo. Agod lamang ati ang ila naman issue sa akon. Kaya may sarang ining akon sining asawa sang buhi pa, may sarang iya sining pamilya. Ang issue nila sa amon nga ti pobre lang kuno kami. Amo na nga masakit mala Miss Just. So kaangay gid sa Romeo and Juliet, amo siya pag higugmaanay sang akon siniya nga asawa sang buhi pa. Pero napamatud-an ginamon Miss Just sa malipot nga pulong no nagpagkit-anay namon nang tsansa kami nagkit-anay nag-ano pa kami Miss Just palagyo kami sang nagpauli siya diri kag ako nagpauli man hasta nga nagkit-anay kami Miss Just hasta nga lang nagpalagyo kami kag didto namon ang Miss Just ang amon siniya nga gusto
nga makapakasal gid kami. Wala na sila sa may mahimo pa that time kay nagpakasal kami Miss Jazz sa West. Sang time nga nagpalagyo man kami sa nagpuli na kami after 2 years. Grabe to Miss Jazz mo daw istorya sa pelikula ang amon siniiya nga true to life stories ang akon siniiya nga nangin misis nga ti nagtaliwan na. Galing kay ti amo lang ni ang masubo nga wala ko gid na pa wala ko na napakigbatuan. Ang ginatawag nga kamatayon kay bangod sining masakit balatian sang akon sining asawa sa uliti nagtaliwan siya Miss Jazz. Amo maning rason ko nga ang ipili ko nga intro para gini sa imo Junjay mo ang I'll Be Right by Your Side. Kay sunod pa kay Junjay sila nga Miss Jazz kung pwede palang gani nga sang time nga naga 50-50 asawa ko kung pwede palang gani nga isaylo ko ang yasi balatian sa akon. Kaya hindi ko gusto nga makitaan siya nga nagaantos sa iya siniiya nga balatian. Sa amo to nga panahon Miss Jazz ka hambal man ako iya nga Lord kabay pa nga kon panahon na nga kwaon mo nga akon sining asawa ihugot ko na lang ginatugyan sa imo apisal nga sakit nga hindi ko na siya makitaan. Gusto ko lang Lord nga ti makapahuway ng asawa ko sa antos sa iya siniiya nga balatian that time. No? Kaya nagkakomplikasyon mo sa nagda-positive siya sa COVID-19, nag-complicate sa iya siniiya nga may diferensya sa iya siniiya ikayang lawas, comorbidity issue. Ang akon si asawa, tub-tub, nga nagtaliwan siya, Miss Jazz. Una-una, ti daw hindi ko mamabaton Pero bangod kay ti sa akon sini for the sake sa akon sini mga kabataan, kag subuman sa ti may edad na gid man siya Miss Jazz mo. She died 69 years old. Ti may edad siya kung ikumpara sa akon. Rason man nga ti amo na ang nangintunaan ko nga ang naigo gid siya kag nagka-complicate gid nga among gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Kanang issue pa to nga kung pwede palang tani nga wala na lang siya nagpatublok sa COVID-19 nga vaccination kaya daw dito nagsugod Miss Jazz. Kurti galing kay ina tanan gintagna na sa Dios ti ginabaton ko apisar Miss Jazz nga masakit pagid para sa akon kay that was last year lang. Nagtaliwan ang akon sini nga asawa nga si Estelita. Sa karon Miss Jazz ti amo na sa gihapon no kag namon nga gapasalamat kami nga abierto na sa palaabuton nga Fiesta Minatay kay ginsulat ini ni Junjay before sang aton sini nga Fiesta Minatay mga kabombo All Saints Day. Siling yati nalipay kami kay pwede na nga makasulod kag makabisita sa akon sini pinalangga nga asawa, sa pinalangga nga nanay sa akong mga kabataan, kag sa pinalangga nga lola sa akon sini nga mga apo sa karon. Di sa gihapon Miss Jazz amo na ang amon sini iya nga pagdumdum kung ano ako ka kompleto that time kag kung ano ako ya ka pagsalig ko bala sa asawa ko. Kay ti amo na siya ang akon sini nga edge kay manghod ko mo ikumpara sa asawa ko. Ti ang iya sini nga pagpalangga, pag-amuma sa akon bilang iya sini nga bana, ang iya sini iya nga paatipan sa akon asa subong ya Miss Jazz ti ginapulo pangita ako pagid kay preska pa ang tanan. Nagligar la mga tuy kaya sini nga pagtaliwan. Kabay pa Miss Jazz nga mabasahan mo ini antes sang Fiesta Minatay o kon sa mismo adlaw sang Minatay kag kabay pa nga makahatag man sa leksyon kay inspirasyon sa imo si mga pinalangga nga matag plamati sa imo si mga suki. Padawon nga salamat no ang tagpadala si Junjay, 53 years old sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Well, Junjay timing gid no gin timing ko man nga subong ko basahon. Na ba pagbaton ko sa imo si kasaysayan, subong ko basahon ang imo siniiyang kasaysayan. Kati parte sa ang mga loved ones no nga nagbiya sa sini nga kalibutan. Ituod na no ang pagigugmay old adage no, age doesn't matter na
or age doesn't or status, no? Status in life doesn't matter kung kamo ay nagahigugmaan. Just like Romeo and Juliet, no? Ang status man to sa ila siniya nga kabuhi mo kay kontrahan na ito ya. Ang ila si pamilya, although ano ini mga kabombo, no, istorya lamang ini pero ti amoy ni nadakan ta nga ang tagsa ka pamilya, no, status wise ya nagakontrahan na ito. Ti amo na ang ila naman ya ni Romeo Junjay, no, kag ni Juliet Estelita, ang ila siniya nga edad. Di na pamatudan nila ya no? Asa ulihiti nagpakasal gid sila ya kag nag-upod sila bilang mag-asawa na pamatudan nila kung ano nila ya kapalangga isa ka isa. Apisa sa ila sini nga edad, no? Kaya mo na ang makuhaan naton sa leksyon ka inspirasyon nga ang pinakaimportante sa tanan ang luyag, no? Ang paghigugmaanay, ang pagpalanggaanay, no? Gwapa man daw kun laway ang imo si partner, no, manggaranon man o kun imol, no? Kag may edad man o kung mas bata sa imo, ang paghigugmaanay basta as long as nga nagahigugmaanay ang duha ka persona, amo na yang dapat ang pinakaimportante gid sa tanan. Kaangay sa kay Junjay sa sining the late wife Estelita. Salamat gid Junjay sa imo si mataho makasaysayan, no, timing gid sa aton sining fiesta minatay, no? Kung kamo mayara man sa makasaysayan kaangay sini, pwede gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa pag-upod. Iyari anay ho ang aton siniiyang words of wisdom ng aton si precious words of God from the Holy Bible. And this is taken, no, from the book of John, no? The book of John chapter 11 verses 25 to 26 nagasiling sa English nga pulong. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Ang pamangkot ni Jesus sa aton, do you believe this? Ti ining kamatayon, subong yang adlaw sang fiesta minatay, kamatayon niya, earthly death lang ni, no? Ang importante di ang spiritual death naton, no? Ang aton spiritual life or spiritual death, pero pwede gid naton, pero pwede gid kita magpangabuhi tubtob sa piyak nga kalibutan, tubtob sa katubtuban, eternal life, mga kabombo, if naghambal ang Diyos sa aton, kay ako ya ang resurreksyon. Ako ang kabuhi, no? Kung magapati kita sa iya, magatuo kita sa iya, mga kabombong promisa sa Diyos, magapangabuhi man kita. The one who believes in me will live even though they die, no? Physically death or physical death, mga kabombo. Kaangay sang subong nga mga departed loved ones naton nga ara sa mga sa lulubngan, no? Even though they die, we will live. And whoever lives by believing in me will never die. Pagtuo lang gid dyan. So pamangkot sa Diyos, do you believe this? Mambal kita, Amen, Lord. We believe in you. And we have faith in you alone. John chapter 11 verses 25 to 26. Wala kita sa panahon is bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan, isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia.
Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. San o pa madula sa akon banas ang buklan nga iniman? Hindi lang pagsapaka si Tio Tagoy ci Alvina. Wai, yaman na iya. Sikap abi mo. Wala pa niyagin pa priso si buklan. Hindi ka na lang magsalig si Tia Alvina. Kabalo ka gid lang nga si Kap. Politiko na siya ya. Hindi na siya ka-afford magkontra sa kada tawo. Isa pa, kilala yaman kamo ni Tio Tagoy. Gani ginakapan-kapan niya lang kamo ni Tio Tagoy, chay. Dugay ko na inanatalupangdan huling mo. Kay man ng si Buklan, leader niya sa nagligad ng eleksyon. Kaginang si Buklan, nagasaka-saka siya sa kada balay, kagahatag sang 50 pesos sa kada isa.
Ugaling. Hindi siya makaganansya mo. Man may resibo, kag permado sang nagbaton. Batan! Kabalo ka kung anong nagakatabo sa mga tao nga agapanglibat. Ano siya tagoy? Ginatubuan iwit-iwit. Dason kakita kapag isang mga babae nga agapanglibak. Ginatubuan pag inasla sang barikos. Ambot kung nga hindi nila pagbantayan ng ila kaugalingon, ha? Hagay inilaya pamantay mo ang iban. Sus very bad, good. Kag very disgusting nga habit sang barikos. Bao disgusting. Hoy, buklan! Ikaw gina nagagarit-garit sa ako, no? Gusto kaguro nga habuyon ko ikaw sang bato ay. Ako pa ang ginapahog mo nga habuyon bato barikoson. Punahan mo gid ko? Uy, Chalvina, hindi. Kung habuyan ka sang bato, Chay, habuya man sang tinapay. Ay, abaw. Wala tadi sang bato, kundi inang tinapay nga ara sa garapon lang. Ining biak nga bato, pwede ni. Hoy, Samson, sikap din. Wala di. Naglibot sa barangay. Ikaw ang dapat nga maglibot. Ngahaw, nag-inaway naman ka mo? Ginhaboy niya ako sang bato? Hoy, barikoson, ikaw nagunahaboy. Hoy, buklan! Ikaw una nga nagarit-garit sa akon! Pabayaron ko sa Samson sang akong dingding nga naguba. Ako ang mapabayad, Samson! Bisan magigda ka sa akong natubang barikoson, lakaran talang ka. Bastos ka nga buklan ka! He! Agoy! Akong naigot kay Albina. Ari man ang balos ko sa imo barikoson. Agoy! Libat! Wala ka igo! Akong naigot kay Albina. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalikas na alas 4 sa hapon. Makabinan, nagdagay ko anto si Bombo Grace Lynn Lobaton dito sa may Catholic Cemetery sa may Dallas sa Burgos. Sa misa karon nga ginapatigayon, ginapukunahan ni Bishop Patricio Buson, aton sining obispo. Adria sa may Diocese of Bacolod, no, siya ni pag-unay ko sa misa, no, kasi di pamatianta nga mangin homily, no, kung sermonya sa ato sining obispo, sining adlaw karon sa ato na pagselebar sa nga All Saints Day, kag of course dala diri ang All Souls Day makanang. Sa pikalinya, Bombo Grace Lynn, Kamin. Yes, Mama Dennis. So, bag-all lang gid nagsugod ang Santos nga misa diri sa may Catholic Cemetery, no, sa Burgos na yon. Kaini nga misa, ginapangunahan sa ating nga Most Reverend Bishop Patricio Buzon, DD, sang
Bacolod Cathedral, no, upon Diocese of Bacolod. Kag subong pamodernis ara na no, magkabasa sa second reading aton sining lector kag after ni paghatag sang pamilya aton sining nga obispo, no, kag subong medyo okay lang man ang tao, hindi mangid siling nadutay, hindi siling damo, no, kay may mga seats na prepare na di ang aton sining nga mga official man, no, sa simbahan kag ang ila diri nga venue ara na gusto nga to nga agad sang patio, no, kon Catholic Cemetery diri na yan sa may iya ni Gonzaga balang lulubgan, no, Feliciano Gonzaga kag kadamo diri sang mga kaparian nga kaupod aton sining nga obispo usually ang nagamisa diri pare lang, but subong kay nagbalik na kata sa normal obispo ang mamisa si Most Reverend Bishop Patricio Buzon. So aton kanang pamatian iya sining nga homilya sining adlaw sang All Saints Day sa festivity man nga gina-celebrate sang Roman Catholic sa bilog nga kalibutan. Congratulations, kamusta ang tiyempo sa bongda? Ang tiyempo ta subong no modernis maayo gid kay wala ka diri makita sang galom, no. Ang init okay man lang ay mahangin diri sa venue gid na iyon, no. So ang aton diri mga kauturan medyo gagutok lang sagwa sa entrance kag diri nga part, no, sang Catholic Cemetery gin gid siya gin labayan gid gamay, no, kay may ari di kagina nga nagalabay-labay ti hindi na siya ma sacred, no, ang misa kung may arasang damo nga taong galabay so ginlabayan dani gamay pero pwede ka di katambong sa gihapon, no. So importante ang ini nga misa sagrado, no, para sa aton sining mga santos kag dala naman diri ang pagpangawi sa aton nga mga minatay man kay ti damo di tawo subong. Okay, so damo daw pod karon nga mga pare si Bishop Buzon. Yes, so subong panatapos ang kaduhang balasahon Bambo Dennis. So karon kay entabay lang sa mga kauturan, no, sa aton kay mabatian ta ko ano ang sentro sang homilya sa adlaw mismo, no, sang All Saints Day 2022 Mama Dennis. Kasi halos bumugres sa mga monitoring naman, halos na natin nga mga sementeryo, no, Katoliko nga sementeryo, publiko nga sementeryo, may mga misa dito kayo, no, iba gari mong bugresin gina alas 3 pa ya, as early as 3 o'clock nagpatay kayo sa misa, ang iba alas 2, no, muning mga konsubong okasyon o kon silintang mga ginahiwat nga mga pagmisa sa aton mga tagsa ka mga kasimbahan na siling hapon na bumugresin. Dennis, sakto din na, no, kag ang aton sining mga otoridad naka-full alert sila diri sa cemetery, no, kung Catholic Public Cemetery sa Constitution 4 nadamo na subo ang mga katawhan kung kay kanina. So subong magabasa naman mo Dennis ang ebanghelyo, no, santos nga misa sa pare before ni maghatag sa si Bishop Buzon. Ay kapapatian talaga guro ang ebanghelyo, no, na masunod naman ang aton homily Bambo Gracelyn. Yes, aton pamatian mo Dennis. Sige ba. Sa siling sa iya magitunan, hindi ka mo magpalibog kag magkatublag. Magtuo ka mo sa Dios. Magtuo man ka mo sa akon. Sa balay sang ako na may madamo nga mga kwarto. Kamagalakat ako sa pag-aman sing duog para sa inyo. Hindi ako magsiling sini sa inyo kung hindi ini matuod. Sa tapos ako makalakat, kag makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako, kag danhon ko kamo. Agod nga kundiin ako, didto man kamo. Naibaluan ninyo ang dalan pakadto sa duog nga akon pagkadtuan. Si Tomas sa siling sa iya.
Ginoong wala kami makahibalo kundi ikaw makadto. Paano bala ang pagkatultol namon sang dalan pakadto didto? Si Jesus sasabat sa iya, ako amo ang dalan, ang kamaturan, ang kabuhi. Wala si makadto sa amay kundi pagi sakon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawan ka, O Ginoo Hesus Kristo. Kaya matiay yung kabila na ang mangin humili kung mangin sermon. Mayong hapon sa inyo tanan. Sa tud lang sa siningation, nabatyagan ko gid ang aton pagkasimbahan. I think never had I felt that sense of being church as at this moment. Ari ang bilog na simbahan nagtilipon. Kita mga buhi, ari di gintipon. Upod sa mga nimatay at ang mga bubutang nagtaliwan na una sa atin. Kita nagambili para sa ila. Kag kita nagatelipon sa sininga adlaw sa no aton ginhiwat ang kapistahan sang tanan nga mga santos. Kag aton ginhiwat ang kapistahan sang Todos los Santos, tanan nga mga santos paagi sa pagsaulog sang Eucharistia. Nga mo ang selebrasyon sang mga anak sa Diyos nagtulipon, diltipon sang amay, at nagahiwat sang Eucharistia sang iya anak. Ari kita nga mga buhi, the church militant, upod sa aton mga minatay, the church suffering, kag sa sini nga adlaw sa kag paghiwat sang adlaw sa mga Todos los Santos, tanan nga mga santos, ariman upod sa aton pagi sa Eucharistia. Kung makita lang naton kung sino ang aridi, I think it's something that is overwhelming. But faith tells us that the gathering of the church is a gathering of the people of God, of the body of Christ, where every one of his children are present. So katahom. Kag I hope that we appreciate this moment. Bisan ka simple lang, why we don't see any sign of it. Ordinary people coming in and out, busy buying flowers or candles or whatever. But the reality is, this is a moment when the whole church gathers, is gathered by the Father himself in this sacred banquet as we celebrate our being church, kita tanan. Kag iniman nga kapistahan nga sunod-sunod aton ginahiwat today, the All Saints Day, tomorrow the All Souls Day, and the following days, the ordinary days, where we also celebrate our being church militant. Ini nga panungtun lang sa aton. Nagali ang kabuhi, umalagi lang kita sa sininga kalibutan. Amo na, no? Ang terminato ng panuntunan, ang aton mga katigulangan, kagang mga hinigugma nga nauna sa aton, ara na sila, naguna na sa aton, kita man masunod. Pero bisan kita umalagi lang sa sing kalibutan, ang kapistahan nga aton ginahiwat, nagapadumduman sa aton, nga ang kabuhi wa ay nagatapos diri sa sementeryo. Ilubong man kita, ambot ano matabo sa aton lawas, ang kabuhi wala nagatapos sa sementeryo. Ang kabuhi luyag sang Dios nga magtapos dira sa kabuhian.
Kagamo na ang ato nabatian sa Ebanghelyo. Inahulat kita tanan ni Jesus sang amay sa iya puluyan. In my Father's house there are many mansions and there is place for each and every one of us kay kita tanan iya mga anak. Kita tanan ginatawag na magpuyo sa balay sang amay kapareho sang mga santos. Kagini nagapadumdum sa aton nga gali ang tawag sa aton diri sa ining kakabuhi amo nga mangin santo. And this is one of the hallmarks of Vatican II. Ginbalik ang awareness, ang talupangod na gali kita tanan ginatawag nga mangin balaan, the universal call to holiness. And this feast of the All Saints is a great reminder na hindi lang sila ang ginatawag mangin santo, mangibalaan, kundi kita tanan, kay kita mga anak sang Diyos, kagluyag sang Diyos na kita maliwat sa iya. Be holy as I am holy. And this makes us understand ano gid ang aton kabuhi. Ambot, how long will your life be? Kalabot ayan kamo sa 80, 90, ambot lang. Some have already left the age, very early age of 30. Ang mga nagkalamatay dito sa Seoul, sa South Korea, laban teenagers, 154 of them, mostly teenagers and young adults, ang nagkalamatay dito sa another more than 100 sa India, sa nag-collapse ang footbridge. Amo man, they did not know. Hindi tigulang. There was one that he lost all his children, mga bata pa lang. So umanagi lang kita, way kita kabalo san magtapos ating kabuhi, pero isa ka bagay klaro, hindi kita magtapos sa duta sa lulubnan. Luyag sang amay nga kita magupod sa iya sa langit. Ginatawag kita tanan nga mangin santo. Santo, mga santo baayan kita. Sa tuod lang, amo gid na ang luyag sang Dios sa aton. Paano kita mangin santo? Siguro ang atong paminsaron ay kabudlay sina. Mapareho kay Francis of Assisi, mapareho kay San Lorenzo Ruiz, ay kasakit sina. Luyag sang Dios nga kita kada isa mangin santo, mangin balaan sa pamaagi nga very unique. Santo pero hindi kinahanglan mangopya sang iban nga santo. God calls us to be saints, unique saints. Ang characteristic, aton personal na characteristic. You know, I'm very happy nga imbis na mag-Halloween party, damo na sa aton mga parokya may March of the Saints, no? Agud sa pagliso ina nga very unhealthy practice of the Halloween nga nadula na ang kahulugan, supposed to be hallowed, no? Saints, no? Halloween celebration of the saints. Mga mga zombies naman na, kag mga yawa, kag mga Harry Potter, no? And that's our exorcists say that's very dangerous, kaya mo na ang entry points ang yawa, nagasulod. So we try to recapture the original meaning of Halloween. That's the day we commemorate the saints. So imbis na costumes ang mga lain-lain nga mga malain, so costumes ang mga santos. So kita natin sa ating mga parokya, may sa mga bata. Nakita ko sa Facebook, sa tigulang nag-upod. May isa katigulang to, I know her, siguro mga late 70s na. Ay, ginganahan siya, nag-costuman siya, Saint Teresa of Avila, no?
Daw angayan man siya. So basta ang mga gusto mag-costume matahong ina kay at least panundon kita nga kinahanglan mangin balaan man kita. Pero the kind of saint that God wants us to be is to be ourselves. Original. Si Carlo Acutis naghambal, let's not be copycats. Because God has gifted us with unique gifts. And ang pagkasanto amo ang paggamit sa sini na tanan ng mga bugay ginhatag para sa pagserbisyo sa iya ginharian. And how do we become saints? Allow me just to suggest 3 things or 2 things. I always tell the story, the story of Dominic Savio, sang pagkabati niya sang sermon ni Don Bosco. You must become saints. This is the will of God, that you become saints. That was the turning point in his life. Gali, ako gintawag, ako nga mangin santo. And so he decided, then I'll become a saint, and a great one. Pag nagliso siya, nagbago siya. He used to be a very lively boy, and seryoso na siya. Very, leader, and hindi, naging na siya, quiet. Dason nagniwang siya. Kaya hindi na siya magkakaon, nagapenitensya na siya, nagapuasa, ginapasakitan niya iya lawas. Ang nakita ni St. John Bosco, Dominic, ano natabo sa mo? Ay kay Father, siling mo mangin santo ako. Ang nga nalimuha ako mangin santo, hindi na ako gakaon, nagapenitensya na ako, hindi na ako gahampang-hampang. Siling ni Don Bosco, mali. Gusto mo mangin santo? Tudluan ko ikaw. And he gave other things. I just gave you 2 of his sins. Sabi niya, you want to be a saint, be happy. Kinahanglan malipayon ka. And actually, the liturgy of today, All Saints Day, ang gospel is about what it is to be happy. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Blessed are they even when they persecute you because you, and so forth. Yung blessed, paano gin-translate sa atong talamdan, bulahan guro, no? Ang original word sina in Greek is makarioi, which means happy. Sa Latin, beati, happy, malipayon. Ang tuod nga kalipay ara sa paghuyat sang presensya sang Dios sa atong kabuhi. Blessed are the poor, for they possess the kingdom of God. Ano yung kingdom of God? This presence of God in their hearts. So maski na pobre ka, maski na may damo ka problema, may kasubo ka, blessed are they who mourn, maski na gina-persecute ka, waay makapadula sang tuod nga kalipay sa imo kay ikaw nagahuyat, nagapanag-iya sang Diyos sa imo kasing-kasing. And that is basically what holiness is. To have this God whom we received actually in baptism, that He is alive in us. And His life is what we live. Kung kita ang nakapanag-iya sa Diyos, sang Diyos, would we be sad? We are the happiest. We're the happiest people on earth. We possess God Himself. Sama to siling ni Don Bosco, be happy. And then second, gusto mo maghimo sa mga sakripisyo, isa lang, pinatugot ko sa imo. Do your ordinary duties extraordinary well. So kung ara ka sa classroom, mamati ka, magtuon ka. Kung ara ka sa playground, maghampang ka and give all you have. Play the game well. Tanan, kung may nakita ka nga nagkinahanglan sang buligan, do your ordinary duties extraordinarily well. And this is what Pope Francis says in his letter, Rejoice and be glad. The saints today are so many
They live around us. He calls them next door saints. They're the mothers who do their duty to be good wives to their husbands and mothers to their children. They take care in spite of all the sacrifices. The fathers who even work outside the country so that they can provide, and faithful to their marital vows and to their families. These are saints. You don't have to be saints like in the olden times making miracles. No. Ordinary people doing their duty well, because in doing our duty, we do the will of God. And the very heart of every spirituality is in doing the will of God. So amo na ang true enough, this boy Dominic Savio, ginuntat na niya ang mga old practices niya o kabi niya amo itong makapasanto sa iya. He was the happiest boy, always a great leader, bringing everyone to Jesus, and then doing his duties, ordinary duties here. And now he's a saint. He died at age 15. Bata pa pero santo. And this is actually what the gospel tells us. Discipleship. Amo man gid in seeking the will of God and living in grace. So kabay pa nga ining atong paghiwat sang kapistahan sa mga santos upod sang aton mga kauturan nga nauna na sa aton diri sa sementeryo aton sila ginadumdum. Kag bilog nga simbahan kita nga mga buhi kabay pa nga kita makahiwat sa sini nga katahon-tahon nga plano sang Dios para sa aton nga kita tanan mangin santo. You know, when I read the first reading of the proper feast of All Saints Day, yung Apocalypse, the vision of John about heaven, kadamo-damo hindi maisip na kadamo-damo ng mga santos, the martyrs, and in different robes. And as I was imagining that heaven, that great throng of God's people, God's children, I remember the song, "Oh, when the saints, oh, when the saints, oh, when the saints come marching in." And then, oh, I want to be in that number. Kakakuman nakahambal, ay katahom, dira sa langit, ara tanan, kabay pa nga ako upod man, kagkabay pa, kita man, upod sa sina. Kaya mo man na ang tawag sa Diyos para sa aton. And then, there was in the YouTube, the song, was played by this great jazz artist na si Louis Armstrong, no? Ano niya, katahom, no? Very inspiring. And then dito may a little description, Louis Armstrong, born poor, died rich, and did no harm to anyone along the way. Wow, katahom. And those of you that know the life of this great artist, no, he was very poor. He was a Negro, but then so talented, gifted by God, and so he died successful. But more than successful, he died giving so much joy to people, and he was always a good man until the end. His view of the world began even when he experienced all the poverty, all the prejudice, and the persecution. He was black, you know. Still, his vision of the world was beautiful, and that's why that famous song of his, "What a Wonderful World," no, that he immortalized. Amo na ang pagtanaw niya kay initanan hatag sang Dios, kagimbalik niya. He brought so much joy to people. And I was thinking, siguro kulang ina. Tani sa iya epitaph, born poor, died rich,
and doing so much good along the way. Hindi lang kay hurting no one along the way, but more positively, more importantly, doing so much good and bringing so much joy along the way. Kagamo na ang santo simple, no? Ang kabay pa na ining aton kapiyastahan nga aton ginahiwat, kag inspired man sa mga nakauna sa aton nga nagahulat man nga makasulod sa langit. Kabay pa ini magpadumdum sa aton sa pagpangabuhi sa sining kabuhi di nga permi nga malipayon, because that is what sanctity is. Be happy and always doing what God wishes us to do by fulfilling our duties well. And what is our basic duty? To do good, to fill our life with love. As a matter of fact, that's the only commandment left by Jesus: love one another. And when we do that, we don't have to be canonized. We are saints, true children of God. Gracelyn? Yes, Mama Dennis. So, amo to ang homily ni Bishop Patricio Buzo nakasentro ked sa gitawag pala nga pagkasantos. We must become saints, no? Kag si kinahanglan himuon ta aton part. Buhi na Diyos. Okay, Bubo Gracelyn, no? Balikan tayo na dugay na maka-robot ka na sa sulod diyang sementeryo kay kamusta na magkaroon ng senaryo pagkita sa pila naton ka mga sementeryo man sa may palibot yes susubulog ko sa aton mga correspondent karon sa ibang bahay niyo sa on ibang nga bawa na ko syudad diri sa probinsya kaya mo ni oras Bubo Gracelyn daw halos amo gining inagkadto sa atong mga kultura no kay medyo maluhandong na kaga matamat na kon pagabi Bumbo Gracelyn ambot kon sa ibang sementeryo nagdamo-damo gid man ang mga tawo kay kina Bumbo Gracelyn sing aga as ako na obserbaran nakasa pilaman ka aton nga ma-report nga ang bulyong balasing tawo subong Bumbo Gracelyn nga nagabisita sa sementeryo bisan kumparar mo before sang pandemic naton ang gabisita subong niya nga adlaw do hindi damo gid mo kumpara mo sang nagligad nga 2 years ago before ng pandemic amo ni oras siya grabe na ang tawo sulod sa mga cemetery especially sa mga public cemetery daw nagaginutok na terrible na ang pinakadto pakariya sa atong mga turan subong yang adlaw subong nga pitsa uno do hindi gid amo sinikadamo Bumbo Gracelyn hindi ba sa imo observasyon. Yes, Mama Dennis, insakto na ako ikumpara sa naligad ng mga tinuig na wala pandemic. Ang tao, grabe na yan. Nagagutok na sa sulod sa mga public cemeteries, upon Catholic cemetery, or mapa-private na. Subong na observaran ta diri sa syudad sa Bacolod pa lang gani. So, hindi man gid sa parihos na sang una. Siguro ang mga kauturan ta, doon na, nahadlok pag may nga ma-expose pala sa damo sang mga tawo kay may ara siguro sang trauma nga tawag sa ining COVID-19 nga pagdala sang halit sa aton nga kabuhi pero karon sa gabi ilang tawon ta kay malibot ang kitaliwat ko ang tawo magdamo bala sa gabi kiti si tungod man sa tiyempo bala nga kainit kid no amo na siguro nga para lang sila sa ilang mga panimala kagti kagapon yung mga dahil compared sa subong nga adlaw damo kagapon ang nagkadto sa mga sementeryo kay ang iban siguro nag-anticipate pala nga sa adlaw sang uno o kung dos mag-ulan o kung magdamo pag itang tao hindi na tamian mga iban ang iban tang katuran magpagutok kay hassle na para sa ila. So basta iba ng advance na o basta iban buwas pa yung plano, pitsa dos gidya magkanto, pero sa kinandan, tsakto yung observation, ta kinandan gidya sa liga, dya ba sa pitsa uno, terrible nga dagsa sang tao sa mga sementeryo. Subong nyo daw, hindi gidya siling buliumanay, giblay Bumbo Gracelyn.
Yes, Bongo Dennis. Dati, diri lang abi sa banda, no, sa Catholic Cemetery. Ang tao, makita mo, damo diri sa tubangan. Pero, dito sa Sulod-sulod balikod, na, sa likod, tutay lang man, no? So, siguro sa gabi, pa na sila madamat. Kahit basi busy man pala, may kalabanan ng mga katauhan, ara, subong sa mga tagtagsa ng mga panimalay o kontarente nila bala nag-attender, no? May plano sa gabi pamakadto sila siniyang nga mga himata nga o kung mga minatay nila. Sige. Balikan ta ka Bumbog Resle, no? Makasaylot ato sa piyak sa may Burgos Public Cemetery kabos balikan ta ko si Bumbo Pons. Sa report man si Bumbuan, si Bumbo Cherry aton pa pila kay mga correspondent karon nga nakasay sa ituwaya nga mga sementeryo sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental, Bumbog Resle. Yes, Bongo Dennis, no? Nagkagay mako na update diri. So, ini si Bongo Grace Labaton Live nag-report diri sa Holy Mass, no, sa Catholic Cemetery sa Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo. Salamat kay Bumbo Grace Lane. Lumator ba tayo kabanan ang ginhatag nga humili ni Bishop Patricio Buson ato sining Arsobispo dire iya sa may Diocese sa Bacolod sining misa karong ginapatigayon dire iya sulod sa San Sebastian Catholic Cemetery lang sa may dalan sa Burgos tupad sang Burgos Public Cemetery ko North Cemetery dire sa sudad sa Bacolod mga kabinaw. Pagbalik sa pratuka sa Pilaton kabalikoton balikan ta naton pila kabid ka mga kuan mga reports aton mga correspondent Rolling Hills, Bumupons, dumanan sa Handumanan Public Cemetery and Muslim Cemetery, Bumbuan, sa may barangay Handumanan. Of course, si Bumbo Grace Patrol, si Bumbo Kale, sa aton to sa may Bago, si Bumbo Cherry sa may area sa norte, sa may Sagay, kagupo sa pinapanaton ka mga mga correspondent karon sa aton pagtutok Silingapon, kay Silingapon ti sa ginalauman naton damo pagid or may magadugang pagid nga magabisita sing namatay stag sa iya ka mga sementero. Karibalon ta bana, kasi may mga olorisyal nga suspect atong kapulisan sa nagahingapos ng mga inuras, no? Mostly ibang guro basta mga sementeryo hasta man alas 9 pratikamente sa aton nga o sa public taguro ti samtang may ara patawat pwede pa kasulod ta ang aton nga mga private cemetery of course samtang ibang dahil sa mga private cemetery may mga pinamilya kadto da no nagadala sing mga pagkaon no magada panyapon iba nato yung mga private cemetery may mga kwasyon may kapatigayon sa ginatawag nga mga ano ni nga mga kasadiahan no pratikamente sa may sa sementeryo no sa may sa may barangay Bata no mo na mga senaryo karon mga kabinan sa aton nga mga nanoy tuway nga mga sementeryo sa Bacolod kag pila ka porsyon niya sa nga aton siniya nga probinsya. Balikan ta na mga dugang report sa aton sini nga mga nanoy tuway nga mga reporter correspondent makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to Balik kaya din pagwalagan siya platong tunan makaminan Bombo Report sa afternoon edition sa aton paidugang nga mga balita makaminan oras sa Bombo Radio Bacolod 45 minutos na nakaligan stock na ang alas 4 sa hapon. This time ko ang report Ibo mo Ponce Espino from Rolling Hills Memorial Park. Of course, iya magpaglilid ito iya sa may Chinese cemetery sa mga lubong mano sa ato sa limakaturan nga mga Chinese. Kaya ti may araman sila yung cemetery man nga ila. Anong pinasahi iya sa mga kwanabi? Sa kay bumbuan to kayo sa report siya sa aton nga makaturan sa Muslim cemetery. May mga pamagi man siya kaya may mga lain man ilay ang pamagi maglubong sa ila minatay. Tibalatan ni mga oto naton nga mga Muslim is dapat within 24 hours no ginalubong gini nilang ila sa nga may matay wala na ginapalipasan pa 24 hours kay lain man niya ang plastada sa ila paglubong sa ato na birdaryo nga mga ordinaryo nga mga ano ni nga mga minatay nato niya no sa Chinese no what may mga lain man sila nga pamagi sa paglubong kung nakilala ko pa nga sa mga Chinese cemetery may makita gagmay nga mga pansyon no di ba sa ato niya like sa aton sa ordinaryo nga pumuluyo no kung ang aton nga bata abi napatay bata bibi so gamay lang nga cemetery gamay lang nga pansyon ang ginhimo ta inabutang ta na dabi sa punta ordinary portion sa nga pansyon sa aton mga minatay so gamay lang bilang nga pansyon ginhimo ta ya tumabalanta nga ina nga lubong ina nga ginlubong dira is gamay pa bibi pa mga kaibanan yati nga sa mga Chinese cemetery may makita nga kaangay siniabi no puros langko yung puros lagko ya nga pansyon no singko tigay awasi mo na ilayang panon mo sistema ya gamay kag dako ya dapat isa lang pareho lang kad lagko ang pansyon no nang mga obserbasyon sa pila nato ka makotoran so mo sa pekalinya report ni Bombo Ponce Espino from Rolling Hills Memorial Park so also dito man ya sa may Bacolod Chinese Cemetery. Bombo Ponce, Kamin. Yes, sa Bombo Renes, no? So, sa Gyapon na. Ari kita diri sa bahin sang Kwan, sang Rolling Hills Memorial Park, no? Bombo Renes, dari na sa may bahin sa area sang Barangay sa Piniya, no? Dari sa may sudad sa Bacolod, Bombo Renes, no? So, di makita natin kaina, medyo nagpuan na gina, no?
damo kay no sang aga ti medyo maninitong aton nga kwan nga mga kauturan nagakadto dito sa ilang nga mga minatay Buburinis kay di ano tong pahayag sa aton bra no kamo obserbasyon naton kay na kay Police Lieutenant Colonel Sir Lakaban ang ato siring kwan ano nga Public Information Officer sang Bacolod City Police Office nga ting ibang sinidre gin pagkamayo ng Buburinis daw nga magbisita. Actually kahapon pa lang October 31 damo na to mo no damo na to yung Buburinis ang mga nagakinadto no so ti bukas na iya no ang Rolling Hills no so isa man sa pinakadako nga private cemetery Buburinis no ang diri sa bahin sa area sa Barangay sa Taniya. So pagsulod mo pa lang na yung Buburinis no pasaka mo halin diri sa may sa Conference Road pasaka damo na malabayan mo yan nagabalik ka sang Bulak nagabalik ka sang Kandila no Buburinis kag ti ang traffic o kon ang sakyan no maobserbar na to ti David nag damo no sa madalo lang ka nagbutok no Bombo Dennis no so spektaron ta na kay ti bisan di lang patio no may tendency gid nga magapugok o magalungtad ining pugok sa trapiko Bombo Dennis pero hindi magita ti so far pagsaka naton gina sa Granada hindi magid siling kuan no magotok kag magtiner kag bladugay no sa dalan no kay ito matter of 1 to 2 minutes no Buburinis makalampuwas kaya ti okay naman okay naman correct no? So why man sang kuan gid sang pag disturbo abi sa imo sa ningalakat pababaw man nga area no Buburinis sa nagapauli man dito sa Alangilan no sa Granada Bombo Dennis no so sa bahin sang sining makita nato sa badala nun ti syempre mo man ning chance sa ato nga makauturan no nga makaguruginan siya gamay no Bombo Dennis ang kandila ni gani nga yellow bla Bombo Dennis no kag puti nga kuan nang lipot kag sa bla pero dako sa bla Bombo Dennis ang isa sina nagabili 25 pesos wow. No ang isa 25 pesos and then ti ko magplastic ka naman iya daw anom ina kabilog Bombo Dennis ti mabili naman iya sa 150 no pesos no ang presyo sa kun isa gid ka plastic no ang imo sa niyang baklon no so tapos ti may ara man to magagmay nga mga kandila no nga nagabalor sang tag 15 pesos no so tamaan gid na iya ka gamay no nga kandila pero ining mga stick nga mga kandila Buburinis depende sa karakoon may ara sa ginatag 20 no may ara man to sang kuan ano sang tag pulo ang isa no mahal magaling kandila Buburinis no mahal subong kay kalalag mo ti kalalag wag mapitsate sa balik ka naman sa normal nga presyo amo gani patong mga sentimos Buburinis no anyway kuan mo lang na no nang talagsa mo lang na no sa Malaka no nga makaginansya ang atong sining nga mga kauturan no Buburinis bahin sang daw sa tigkalalag Bombo Dennis no so luwas pagisina no sa schedule dala pala masulog na iya sa Rolling Hills no ang schedule ni Bombo Dennis kahapon may sang Holy Mass to alas 5 no sang hapon no and then kaina sa aga number 1 8:30 may Holy Mass man no tapos subong hapon kaina maprosado alas 4 oras 4 gid exact no Buburinis may kuan man may misa man no nagbuhat sa November 2 8:30 no may ara man sang Holy Mass nga patigidon dira Bombo Dennis kanami lang kay ti pagsulod di mo bala no so line ng entrance sila ni exit and then may ara sang mga nagakuan no nagadirher nga kuan no nga mga traffic enforcer dito sa Gwa kag sa sulod do may ara man sang mga enforcer diri no nga naga-guide man sa mga motorista kung din sila pwede ka park din sila pwede maka kuan no din sila pwede maka
exit, no? Bombo Dennis, no? So matalunsay ang dalagan to gina, no? Sa trapiko sa Subong. Ti Subong hapon mo to gina-expectar ka ina hambal ni San Jose Petebella, no? Na medyo madamo-damo, no? Or posible nga magadamo sa ning hapon kamera sang film showing, no? Ang rolling sa una gani concert gina da Bombo Dennis kinabutang. Correct. No? May concert gina diya gani sang una, no? Live band gid jabla. No, amo na gid ang ginabutang dira, no? Pero tedon no kon nga nga nauntat ina Subong, no? Kag kuan na lang, no? Nang tawag sini daw film showing na lang, no? Bob Renes ang ilang butang, no? Sini karon alas 6. So mga alas 7 or alas 8 sang gabi, mag-close man ni Bombo Dennis ang ining nasabit yung sementeryo. So, bilang background sa Bombo Dennis, bala naman kita, medyo malapad-lapad man ang, ang Rolling Hills, pero may mga prominente na din nga mga, mga pamilya, no? Bombo Dennis nga ginpang lubong, no? Na-mention to kay nani sa Nyox to, pamilya Cuenca, no? Montelibano, Bombo Dennis, ang Losoriaga, pamilya Losoriaga, may harap manggali, no? There is a Rolling Hills Memorial Park and Cemetery, no? Bombo Dennis, no? So, there, no? Na butang madari Bombo Dennis, no? Ang ining mga kuan din, no? Mga kuan sang minatay, no? Pagsulod nila Bombo Dennis, insigida ng sindi sang kadira kung matulog-serbaran na ito gina. May mga sa duta niya mo, no? Nang ilag na lubong gidya, hindi sila nga pagkasangkas. Walang pansyon nga Bombo Dennis. No? So, sa duta ni sila no? So, may ara to, damo kita nakita ito gina nga ang bilin, no? Mga bulak na lang, no? So, abot sa lingon niya Bombo Dennis ng no, nang butang sa bulak tinatiner gamay, no? Kag maglakat, no? Ang atol sa mga kauturan, no? So kung diri mo naman nakitaan ining ang Rolling Hills kay may mga sila no? Kay na may nakitaan to Bombo Dennis nga nagabaligya ukay no? Nawa mo man sa Burgos. Oo, sa Burgos ang man may ukay-ukay, may baligya mo to nasal nga manok, no? Nasal nga baboy. May gabaligya mga prutas, may gabaligya sa mga sa gani ang Damigda, lublang kolona, ano na, dawapol na, ano na. Oo. Mga pagkaon damo da. Oo, pagkaon, no? Bombo Dennis, so hindi madula. So magkadto kada sa patio. Iban niya tikusa nagabalon si kanon bisan di ka na magbalon niya, no? Bakal ka nang to, busog ka na, no? Bombo Dennis sa patio, ano? So masyado almost 12,000 na mga nalubong sa Bombo Dennis, no? Nga mautod naton ngiti nag-unan dito sa bansang piyak sining kinabuhi, no? So nakisura magita no ano kita kay Senyox sa Petebella, no? Sa mga programa nila sa Buapon hasta pabuas, no? Kabisa opisina na boss pwede pag hindi sila maka bisita man, no? Open sa pon da, no? Ang Rolling Hills Bombo Dennis siling niya, no? Bangod sa pagdamo no sang kwan sa mga ginalubong man dira may extension pag dito sa likod nga portion ng sang iyang cemetery, no? Bombo Dennis nga gina-expand man nila Subong, no? So may mga suggestion man sa kuno sa Benitez Administration Subong, no? Ngati dapat ang syudad mag-develop man sang patio, no? Although singati okay man na kung may competition, di lang dire, pero ti balo ka mahal man Bombo Dennis mo, pero ti kon public cemetery ti maka-afford da ang kailangan sa mga koturan ti pila man na quarterly bayad nila, no? Hindi maging sakit sa bulsa, no? Bombo Dennis, although ti siling niya may patay ka Subong, bagasuhan ka man Japon, Bombo Dennis, no? O ti pagpangita sang kwan, ano, sang lulubngan, ti melo ko may ara-ara ka, no? Bombo Dennis, no? So matianta ang pagkabahin sa interview naton para ti sumapati taman sumakatura naton ang nag-manage sa Rolling Hills Memorial Park
si former congressman, former mayor, kag presidente sa Samana Lifting ng Pilipinas, Monico Puentevilla. Well, alas 5, dugay-dugay, hiwat kami sa misa. Although kayo na sa ngaga, alas 8, nagmisa naman kami para sa tanan nga pumuluyo, pamilya nga ari diri. But at 5 o'clock, si Father Perez, ang kura paroko di sa Amon, sa Estepania, mag-serbiliwat sang misa, mahalad magkwambahanon para sa mga utod nga kapalahuay diri nga nauna sa aton. Kag of course buwas alas 8 may misa naman. Tatlo ni kadlaw nga misahay kada alas 8 para nga kay iba na malan ko kahapon ari na di. Damo man di tao kahapon. Subong damo man buwas alas 8, I'm sure may ara man na yang hindi gusto magpa-traffic, no, kay kisat iba niya nagamuhan man sa traffic. So tawhay na subong kay the last 2 days nakita ko pati na kahapon damo na di nagbisita na una na sila kaya hindi sila gusto magbunggo sa Pista Minatay. So tomorrow alas 8 may misa naman, pero ang feeling ko dutay na lang ang makari kay ini nga holidays daw naglapta ang mga pamilya tungod holiday nalin siyang Sabado, Domingo, Lunes, Martes daw kada isa daw nagkagto ni temprano kang magbakasyon somewhere. Ang iban siguro nagbakasyon so mabalik di sila buwas. So ining holidays nga ginhiwat sa gobyerno daw mayo man damo sini ang nagkuan ang nagprobitsar damo man ang nangalipay. So mayo man nga daw next year kabay pa kag kaluyan sa Ginoo ang hindi nyo tani siguro maintindihan maski ako nga nagbubo ang ulan damo napatay sa Pilipinas. Ang bati ko mga sobra na 50 daw lapit na 60 hasta iban way pa makita 100 pero nagsusubra na 103 no, pero hindi ko intindi halin kahapon kanami sang tsimpo kagabi lang nag ulan jutay pero sang bilog adlaw amo gini subong nga kainit nga daw katawhay kag nadula ng mga bagyo paing kag iban nga mga bagyo nga palabuton. So praise the Lord. Pasalamat nga pagtipo sang Pista Minatay reading tanan wala ulan, wala man bagyo. So pasalamatan tang Ginoo kay di man tindihan hasta ako ni kintindi kay gawuri kami primero nga base like all other years before this pirmi lang ga ulan subong daw kainit nga daw katawhay kay daw kabugnaw. So pasalamat sa mahal nga Ginoo. Praise the Lord. So sir, anong mga prominent families ang ginpanglubong diri sa Rolling Hills? Well, wala man ipili ang Rolling Hills do kadamo sang ari diri nga mga pamilya, may ari diri may mga Cuenca, Montelibano, Lacson, Villanueva, damo sari-sari ari diri mga migo ko, iban ko nga mga migo ari di maski way sa politika, pero almost all prominent families ari man di labi nang nakauna, no. Ang isa gidi nga dako si Chonanding Cuenca nga kaubra pa lang ni gina-develop pa lang sa sugod pagpahiwat ko sa una sang tsimpo pa to sang nagliligan nga Marcos administration nagbakal na si Chonanding Cuenca diri sang Hila Mausoleum sa pamilya. If I were Mayor Albi, suggestion ko lang nino kami ni Calao, Councilor Calao, naluoy na ko sang sitwasyon da sa Burgos. I think si Councilor Calao is planning to talk to the mayor kung pwede nga balo ka sa councilor ko inang sementeryo sa Handumanan ginproponer ko na gin-apply ni implement ni Mayor Junior Alfredo Montelibano Junior kay councilor ko sa una ni Junior mo sang siya pang mayor gin-suggest ko na dito hasta sa dami man Dios sang Granada kay tagaan nila 1 hektar mga pamilya del Rosario, Lizares Mayo man pero ang Burgos hindi magwanta na da
kung ako eksakto na isaylo naman sa iban nga lugar ka patahumon tong ang paglaom ang dumanan gali pagwapo naman kay daw ka hindi bala na pabayaan. So simpo naman ni Mayor Albi kada mo plano ya maybe one of them should be nga may public cemetery pagit nga lain. Namo man ta di pangayuan donasyon, isa da butang sa Mansilingan, isa butang mo to sa Bata Dampi, ang isa di Dampi sa tatlo ka bilog. Parang happy ang mga baluka kasakit sang lubungan mong. Damo man ka kaigo sa lubungan, mahal man mong mayo man ang mabutangan. That's why happy ko to nga dumana na akong ginaya isang councilor pa ko in-introduce, gin-implement ni Mayor Montlibano. So salamat sa iya. Masuggest ko kay Mayor Albi, kag proponer ni Mayor Calao, ni Councilor Calao, is to put up more smaller memorial park nga ang tao hindi na bala magpangabugat. I'm sure happy na pumuluyo. Sa Mayor, pinaka-safe man ini kay all of the agencies, BFP, PNP, Red Cross, ari dito tanan, no? Ari dito tanan. That's why nga dako nga problema ang timpo sa kamatayon. That's why ini nga mga All Souls Day, ka-remind lang ni sa aton na binako nga siguro kung magkita na magiging kami ni Albi kisa maka one-on-one kami. Tamo sa plano may Burgos, may legislative building, may mga plano siya nga implementar. So I'm sure may improve ng Bacolod. One of them is to introduce smaller and better cemeteries sa barangay. Okay. Bumarinis, no? So, nabatian ang sang nagamanage sa Tagiaman, no? Pamilya Pontebella sa Rolling Hills sa Bumarinis. So, sa tatabatagan ng Philippine Red Cross, arimadaya gani sila until now, no? Sa karon sa gabi, Ma'am Bumarinis, so far, may mga nagpa-check magid sa BP to sa ilang station, kaya sila sang busman, no? Bumarinis nga ti iban isipin ko daw kabatsag paglingin ulo nagapungko to ka nagapakwa sang BP, no? Ti mainit nga daan ang kwan ang aton nga mga patyo, no? Bumarinis basi ba kung matamaan man sila bla, no? Sa pagmaalangan dito sa tunga, no? So ang mga dumidyo taas sa BP gina-advise na lang diri nga ti kung pwede hindi na lang magkanto sa initan, no? Bumarinis so ginapapungko na lang nila, ginapa-relax na lang nila dira iya sa bahin sang ilaman yang center, no? Kung isang aton Philippine Red Cross Bombo Dennis, no? So ti mga tin ini ni Ma'am Rita Dines Minusol, no? Bumarinis ang ining atutong ina, no? Sa bahin sang Rolling Hills, no? So isa sa mga na interview natin dito, no? Bumarinis si Sir Orly Moralista ang chapter service representative, no, sang Philippine Red Cross. So kaliti more than 100 man, no, kuno silang mga volunteers, no, mga volunteers sila iya, no, aton sila nga magtapo sa Philippine Red Cross Bombo Dennis nga nagaupod man sa kaniya nga celebration, no. So untol man sila kag sa ambulansya may duha ka ambulansya nga ka standby dito sa area just in case kung may mga malala na sitwasyon nga magatunan natong bisita sila may minatay sigida, no, makarga sa ambulansya kag madala sa pinakamalapit nga hospital Bombo Dennis. But ang taman, no, si Sir Orly Moralista ang sa side naman niya sang Philippine Red Cross. I'm the officer sa amon nga chapter administrator, Rita Benita Mirasol. So ako gali Sir si Orly Moralista, CSR sang safety services dere sa Negros Occidental, ya Philippine Red Cross. So sa subong sir, may arat 26 ka manpower. Bale, ang 26 ta ka manpower na deploy sa duha ka areas dere sa cemetery sa Bacolod. So ang isa ta ka aton nga station isara sa Sumag sa Bacolod Sacred Heart, then ang isa mo na di sir sa Rolling Hills. So while abot may isa pa ito sir ka bali tatlo ta na siya sir ka ambulance. Kada station ta sa cemetery may isa-isa na sila ka ambulance, welfare desk kag first aid station.
And then may isa pa kita sir ka ambulance ngay mo ta magarubing sa ibang nga mga sementeryo, especially sa mga crowded nga cemetery like sa Burgos. So after ni sir rubing kami para ma-assist naman ng ibang nga ganid sa aton. So sa City Subong sir sa Rolling Hills may team tadi sir. Bali 14 kami di tanan, then may raman ta sir nga robing teams nga wala labot sa aton di station diri sa may center sang clubhouse sang Rolling Hills may team ta sir nga ga-deploy. Especially may mga visitors din nga aralang gid sa ilang kapamilya. So gina-reach out naman to sila sir pagi sa aton nga roaming teams. Okay. But so far sa mga tanong sir, may mga nakakadto na di sa clinic niyo sa station niyo nga daw naglain pa matchag sir? So far sir, mga naglingin ulo. So ina-check naman na sir ang ilang mga vital signs. Sinakuha sila PP for free. Na-check ng ilang PP, mga vital signs nila. If ever nga may mga major injury man sir, ready man naton ambulance to deploy kung like mapa-hospital sila. So far sir, wala pa man silang major and minor injury. So hopefully hindi na lang importante man lang visit ang aton mga ka-visit and then freelancer BP and wound dressing especially kung kinanglan nila ang bulig. Damos ko sir mo nila mabalon gid tubig no? Yes sir, amo gina sir labi na subong kay niton. So kinanglan gid sila magbalon tubig and then hindi lang sir magpainit. Kung pwede makarest sa mga mando nga lugar or sa mga air condition room mas okay. Until when ka mo dire sir? Until this day lang sir. Bali anon pa na siya namon depende pa na aron sa report if ever nga damo di gapon tao bus, so we can deploy gapon sa aton nga personnel dire. So pero as so far subong sir dire pa lang aton gid nga area until tani siguro sir 8 PM. Until ma-close ang concert no ang Rolling Hill? Yes sir, until ma-close or until tahaw na gid ang taho para at least if ever nga may needs pa mostly sa gabi man sir ang damo gitaho, so mas dirata may ginadamo gina-catered. But better guro sir no pa-check sila na especially taas BP diri antes magkadto to kay kainit sir no or advisable pa sila nga magpainit ang mga taga-as BP na sir? Hindi gid sila dapat sir magpainit, magpakapoy gid. So kung gusto nila magpa-check BP sir, aray lang ito di sa center sa Rolling Hills, pwede sila pa-check BP. If ever nga galain nila matchag, so pwede lang di sila kakadto and then may robing team at subong pwede nila i-approach aton nga volunteer sa Philippine Red Cross. Okay. Yes, Abo Marines, no? So, Abo Sir Orly Moralista, no? Sa pagpensang aton nga Philippine Red Cross si Abombo Dennis, no? So, tema public cemetery covered niya sang aton sa mga medics maning or mga katapo, no? Sang central office, no? Abombo Dennis. Pero lagko cementeryo gina-postingan gini, no? Sang aton nga Philippine Red Cross. So, adjacent sa Abombo Dennis sang sang Rolling Hills ang Green Hills Cemetery bla no maning Chinese cemetery man no nato bobonin nga isa man sa mga private cemetery nga konsidente isa man sa mga orderly nga klase sang sang cemeteryo Bombo Dennis so gin-check naman to gay nati so far no way kita sa may nakitaan to nga kung ano mga problema kay may mga policeman nga assigned dito no Bombo Dennis no sa mga Chinese sa Bombo Dennis notice na ang mga minatay nila ang pension bala no kuan gid nagaulbo gid sa duta no Bombo Dennis syempre mga kuan na yan no mga may kwarta na iya no Bombo Dennis no so tiyan mo nagli ang sitwasyon no to sa ila so damo man ni no ang nalubong sa diri ang mga utod naton bumanis nga mga Chinese no so bantayan natin ni karon no ang pila pagika mga development no kag sitwasyon sa pila ka mga sementeryo diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod. So may atong dalawang report recommended diri sa Rolling Hills Memorial Park. Ini si Bombo Consispino para sa 2022 Tigalalag Special Coverage. Para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat Bombo Pons sa Espino. Report ni Bombo Pons gikan sa may Rolling Hills Memorial Park. Nakalubos pagliliyaman to kay na sa may Green Hills
ni aton Chinese cemetery kay ramna sa lunan dira sa aton kwan sa aton nga Rolling Hills. So far, as of this broadcast time, so far so good. Aton nga mga pagtutok karon niya sa mga sementeryo diri iya sa palibot ya sa syudad sang Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na legal stock na alas 5 sa hapon. Pagbalik bukat na meron patabulaton. Pagbalik balikan taban naman si Bomboan dito sa area sa Handumanan. Kasi naton since nga close ang aton nga Burgos Public Cemetery, ang halos kanamaan nga lubong dito naging saylo sa may Handumanan Public Cemetery. Kag later karon balikan to si Bubo Graceland sa may Burgos Public Cemetery kay Balon taman. Kung ano pag ito mga gios man, nagdamo pagid o nagtao-tao na man ang mga tao na ito nga nagpadulong sa mga sementeryo, siniya nga mga inuras. Sila tanan na ato na balikan, magkarigad mga pilaga mga importante nga mga pahimo. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pasimpatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain. Na 33 minutos na nakalikid start na alas 5 sa hapon. Atong patayin ko pagtuto kung kami ng pagdatong ng pag-ibalo sa mga sitwasyon sa aton sa mga sementeryo sa palibot sa sunod sa Bacolod. Of course, ito kayo balikan sa bumbong State sa patrola pag libot-libot. Yung kamusta aton mga dalanon, kamusta aton nga mga terminal, diri sa palibot sa Bacolod aton, ang North Terminal aton, ang South Terminal aton. Kaugko sa aton sini mga dalanon, no? Damo wala
daw laka-laka lang sumungkit anta nga mga di pasero nga jeep no ang nagabiyahe daw mostly kitaan naton mga pribado. Pero pag iba na may mga jeepneys pag mga biyahe ni mga traditional jeep naton kag ining mga mga modernized jeep din nato na magkita pa mara pagid man nga biyahe kita iba ni mostly sa maula iya sin service dati magkadtos na sa mga sementeryo madi pasahe pagid man sila mo bayad pagid man sila plate pagid man sila ya to mara pagid makata no pero magalo gabi ni goro krondo halos ti mostly nga aton mga jeep ni di pasero mga temprano pa maniguro mga grahe depende ko na por daw subong adlaw sa aton musibaran na naghina-ina, no? Naggamay-gamay ang bulyom sa aton nga trafiko iya sa diri no sa palibot sa nga syudad sa nga Bacolod no kay iba na taon na sinaton ti ang iba niya nag-aral naman sa tagsala ka pa panibalay wala sa utong klase wala wita subong niya sa nga trabaho. Kag so far so good sa ato pong monitoring des Bacolod, des Negros Oriental, so far daw nangin matawhay no as of this broadcast time no ang aton nga mga pagpadulong sa aton mga kulturan sa natuway nga mga sementeryo di sa bugos naton nga probinsya nakita naton obserbasyon naton ang mga kwadabla mga sementeryo ta at least daw na arrange na plastar no ang mga main entrance butangan sa exit kag entrance sabi no duwa blagan din sa ganay tapos do orderly sing pagwasulod sa mga tawo makitaan mo sa gwa pa ng sementeryo sa gate pa ng sementeryo nakita mo daton nga mga pulis no ara pod ang mga force multiplier mga barangay tanod ta mga BPATs naton mga traffic enforcers mga medical responders ara no daw kanami lamla nga anytime pag kung ano kailangan magresponde pulis ara din may responde immediate kailangan responde sa aton nga mga medical team ara man nakaplastar man daw kanami lang kay anytime sige kung may mga problema aton nga motorong nga pudlong sa mga sementeryo at least madasig ang pagresponde sa aton siniya nga mga kauturan ang aton nga lakbay alalay ani mga sa mga banwa tablak syudad aton nga mga local disaster risk reduction management offices na tinagpantang man sa nga sa nga bantay dalanda lakbay alalay may makitaan sa sa dalan highway pwede ka muna pa kayo assistance kasi mabriya ka muna kung ano kailangan nyo bulig at least ara dahil may immediate ka nga pakayuan sa nga bulig so ini nga mga sistema no at least sa mga nagligad na obrata na mo so every year ginadugangan lang ginaba panami pagid para mas maging mapos kag mamadasig ang pagresponde sa mga kautoraton nga kinahanglan sa nga bulig mga kaibigan no dami ini sa kasi tati maplastar sa arrange tanan wagi problema no at least number 1 magkakuan man magkatag man sa nga peace and order sa aton sini nga mga kauturan no bawal dahil magdala ka din sa limno sulod sementeryo so una may naglinawa sulod patio mo bukod sa kalugbon pagod sinuyay, iban to, ang music to, tagalumapaw. Ang piyakto, hindi mo pabitin, tuduhan man, sa magsinuyay. So, mga natin, mo rin ginabawal na pagdala sa mga Colombo Gilimnon, bawal nang madala sa mga dalag ko ang mga soundbox sa mga sementeryo. Hindi pwede kasugal. Kag of course, ang mga deadly weapon, considered deadly weapon, hindi gina pwede makasulod sa tagsa nato niya ka mga sementeryo. So, hoping nga matapos ang ato celebration sa bungad adlaw, buwas, pizza 2, may harap pag man yung magkakadto sa aton nga mga sementeryo, ti aton nga mga pulis, may mga detail pa na dargapon, butang man nagyapon sa mga bantay naton dira, sa mga ituway naton nga mga sementeryo, kaya ti siya ito, ginaiba niya, ti buwas pa man yung makadto. Ginapapuas-puas mga tao niya katuloy sa kalendaryo ta ang November to is among All Souls Day subong niya number 1 is All Saints Day, pesta sa mga santos buwas pagiman niya pesta sa mga matay ni minatay November kasi iba nga mga probinsya iya gani pizza 2 lang gid man niya celebrasing kalag-kalag mo
kaya mo ginayang All Souls Day. No, kita mo lang yung Ilonggo dire nga ginaisatan lang ang selebrasyon sa Kalag-Kalag dungan sa adlaw sang mga mga santos na ton. All Saints Day mga kabinando ginaisatan lang la. Pero sa iba niya like sa ibang ganyan partes ni Negros sa mga norte, northern parts of Negros, mga Cebuano speaking areas bla. Pitsa dos kina sila yung celebrar, pitsa dos man sila yung kanto sa mga sementeryo kati amos ni ko takinandan pitsa dos gimana nga ton sila kalag-kalag mo. Sa iban may mga festivity pa ganito po sa kwandin to sa Isabela November 2, Kalag-Kalag Festival. Meron kasi nagliya. May mga festival man to sila yan. Santo man sa kwani sa aton celebration sang Nobyembre 2 mga kabanan. Protest pero ito na abwas. Makupos na na magamay ng volume sa aton ng mga kauturan nga magapadulong niya sa tagsa ka mga sementeryo. Si Bombo Grace be aral sa mga kuan si Bombo Grace dito balikan ta ding norte tabi ang aton nga isa sa mga pribado nga sementeryo diya sa norte no sa Roselawn Memorial Park daw piyesta na mo ara pagyapon kay sa kinanda sa Maniligan nga mga celebrasang kalag-kalag nato do piyesta na taya may mga rides may mga programs kada mo sa mga activity di sa Roselawn Memorial Park may of course sila naton ang paglili man ng Burbo Grace sa duwa naton ka mga dalagko nga mga terminals kag kamusta sila naton dalanon siniya nga mga tinion sa pagkila sa report naman balik sa patrol sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kevin. Yes, Bongo Dennis. Awon na isa nga tawag nga pista mi na tayo. Pista gida? Do pista ged? Traffic. Heavy ang traffic dire sa may Acropolis Garden pasulod sa may Roselawn's Memorial Park. No, sining tinion compared to mga earlier. Kung Dennis pagkadto tadi mga alas 2 ulit tadi nga kadto mo. So, ang tao kagina madamo naman kag madamo sa mga salakyan pero may space pa ya for parking. So, subong siguro ginawalabanta ako. Patutok na ged. Kaya kari pa lang kita Sulod. Pasulod pa lang kita. Wala pa kita kakita sa Acropolis Garden dire. No, pag wala kami kaliko actually kalin sa main road bala pa bata. Na tapos naliko kami. Pa lang mga more or less siguro mga 20 meters pa lang kami. So nag-traffic pala sa unang pinaka-traffic nga area mag celebrasyon sa may kuano sa may Rolling Hills. Grabe sa una ang traffic na sa una doling kini sa may Bangga Escala. Nilikuan la pagkanto Stepanea, pasaka kato pagkanto na sa may kuan sa may Rolling Hills. Subong ito do kanami isang float sa traffic hinay-hinay ka lang kung mag-abot na tubangan sa entrance kay exit sa Rolling Hills Memorial Park. Subong ito do din naman ginuto. Kung ba si damo da nagdagsa Bombo Grace din kay may mga program da kag may mga rides da mo do. Di ba kami mga pista sa mga banwa damo sa mga rides nga ginaplastar may piriyahan di daw mo na dal senaryo sa kwan sa Roselawn, Bombo Gracelyn? So, Dennis, wala man ako to kita sa mga... Kagina, wala? Peryahan sa lalabal mo. Pero may-ari di ko sang concert karon. Magaro damo da kanto sa mga pumuloy nato. No? Kaya kasi may mga hinampag na panawag na kung Halloween bla, nang magdala ka da sing mga costume ka da. Kasi may mga costume party da. Basi, kabati ko nga may-ara sang concert. Pero hibaloon may concert. Dennis, kung may mga banda, di karon nga matukar. Kay posible ang maningason nga kanamigid sang nagapadulong subong dito. No? Kalabanan, mga dagko nga salakyan, mga private cars. Mayara man sang isa ni ka pamilya siguro, mga tricycle bala. Mapuno gani o dapat pwede mo. Kay mayara sa side wheel, duwa ang backride. Sakay, kung nasa likod, pero bagwa na din buli ka bata. So, ang iban,
Di jeep, kabiyahe man, kay ano ba lang, arkilahan, kay do puro pamilya ang nagapanaog dayon. Tapos ang isa pagid ka klase ng jeep, ang modernized jeepney taman, ang mana nagaka traffic man dire. Tapos amo ni nga oras sang alas 5 kay dos pala ti ara kita mo din sa winter solstice, no? Ting kuno to madulong-dulong na. Basta mga Bermans yati dasig gid magabi. Kumayo lang kay ang tempo dire sa neutral lang man bala mo din salin pa kagina tulad wala di ka ulan. Wala tsansa mag-ulan sining gabi. Yes, mo din. Mister dito sa Burgos Cemetery, sa mga cemeteryo, public Catholic cemetery. So, nag-ulan dito. Paghalin mo gina? Oo, pero hindi siya mabasko. Ano lang sa blank? Talithe nga, talithe. Okay. Si Blessing sa Taguro Bumbo Grizzly, ito to si Bishop Buson. Yes, Mama Danis. Tingko ba si Blessing lang itong pag-ulan sa may public cemetery, kon Catholic cemetery, ito si Bishop Buson. Yes, kay right after sang Holy Mass ito sa Catholic cemetery sa ulan, no? So blessing ato kag compare mo galing mo Dennis ang mga tao isa may Acropolis kag dito sa Burgos. Medyo madamo-damo diya sang talakyan. Ang tao to kanina sa Acropolis damo man. Ito sa Burgos okay lang priya kay gisradaan na ang dalan. Pero may limit dito. Last size dapat wala na sa may mapadulong sa patso. Tamo na ang ilas na itong mando kag the area of responsibility sa Police Station 4 sa mamunan ni Police Major Richie Gohe nga pag na sa alas 6, no? Grado na dapat ang duha ka mga patso mo din. Okay, so muna to tiban garo ni maniban nga taga tulo temprano or iban kapo na bisita or iban ti buwas na lang no para test mas tawhay pa ang mga terminal nato mo buris ni paglibot mo kamusta? Ang mga terminals kina sang sinilang man nga hapon masako man mo is kay dokada 20 seconds nagaabot ang mga series bus kadamo sang nagasunod pa lang mga series bus halin sa norte ang naga-stop no sa terminal para magpanaog sa mga pasahero pero ang mga jeep time siling gutok doka okay man lang gati siniguro nga tinion kay madamo man kita sa nasugata pagwabala sa bata madamo man kita sang nakasabayan padulong sa norte subong masako-sako gid ang terminal. Okay, no so da ibang garo ning mapumulo tati awli na sa mga sementeryo gapaulo papuli naman sa Goy sa norte of course the same man sa aton nga southbound terminal so dalan lakson taya at least no may hindi magiging mas lintang gutok kid ang mga salakyan naton. Sa dalan lakson mo ba din isang talo temprano pa okay man lang pero subong sa amo ni nga oras i-compare sa mga ordinary days lang man mga amo ni oras gutok na ni siya no kag medyo hinay ang imo sa nga pag padalagan sa imo salakyan sa subong na ano naton na expect naton nga mas mahinay siya subong kay kadamo kang nagapapauli no kung pagpakadto man sa diri sa syudad sa Bacol sa amo ning oras kagina halin kami sa tuta bala no ikan sa shopping damo man kami nakasabayan ng mga salakyan mo Dennis. Yung mga malls taya open man Japon di ba? Yes, open aton mga malls kag daw man to sang mga tawo no kay kalabanan temprano man padulong sa sementeryo or sa kada patso. Iban ka kadto sa mo kay kabalo ka mo Dennis kag nakainit gid. No, tikinanglan magpabugnaw kag maglak-silak sa mga ilaing nga mo diri sa syudad sang Bacolod kag i-compare mo lang gid galing sang ligad laing gid sa tawo sa nagligad mo Dennis sa ada pa ya kadubok ng tawo sa patso. Ay, kita kita ba din sa ano ho unang dog gate ni kung ano yung panawag ko paral nga may arasan traffic enforcer so
pagkalikot ato sa tuo karon ti ara na da ang ako police garden makita tanan. Inakita ko sa inyong video sa live news ng taga-pasulod ka mo, daw way ka mo sugatan, ano, one way lang na da, ang mga nagapagawa din gagi? Amo gani mo Dennis kay gagaling pa kagina wala ko kita sa nagapagawa wala Gani, ang isa ka salakyan multicab na siya no. Yes or Rosco ni Abi pag motor ako pala nakita ko duwa pala nakita ko nagpagwa kay tido makita tayo isa na lang gid ka ano wala linya no. Duha halos na padulong ari pag ulan makagbao Dennis ang mga halin sulod. Kaya siguro kanina hulat man to kay kalabanan niya nagapasulod gyud sa area o kung sa Memorial Park no sa Rosedon. So ari ang iban makita taman nga naganilakat na lang kay siguro ang paglakat kontra sa magsakay ka no kaya isa pa wala sila siguro service ang kanilakat na lang sila. Daw piyesta na siling kubot siling gulido ko. Grabe na pag nagsa sa mga tao. Tiyan mo gulit si mo. Tsakto na may concert na mo. Naguro na dugukan na sumong sa mga pumuloy na to, no? Amugid. Kung i-compare mo to sa mga tao sa Burgos, sa public cemetery, damo-damo na diya. So basi may exit na dabla pagwa ba de kaya makita na to do ikaw matutsukata dala mga salakyan basi sa punta to bla may exit to lapos ka to bla sa may dalan sang pakadto kasi circumferential road bala kun di ka moga sa may kuano sa may highway niyo sa may lapit na sa boundary sing Talisay kag Bacolod or dito man pagwa ka pakadto sa may area sang Ruins basi may exit na Grace Lane sa punta daw may bag-o na dalan mo. Ang tawon ta lang karon mo Dennis kung may or bukas siya dito daw mahagi kay para makaano kay di mag-amo ni oras ang traffic hindi man lang misubong sa aton may gasunod pagid sa aton mo sumadugay-dugay yung tagigwa kay kadao pa kita sa man sa mga ferry sa sining oras ang kagabihon so i-check na namon kay base pa lang makaagi kami dito, no? Tagang iban, kasi dito man gaagi kung may ara man gid. Gani, no? Para base may konsulat, may re-routing mo sila da, nga mga nag-exit dito na sa likod. Pero pag sulod yun ginasing aga, di ba? Pagwa nyo, drum ka mag-apo, nag-agi gani, di ba? Kang kaginasang aga, kag some earlier than this, diri kami nag-agi sa ilagid nga main road, Bomo Dennis. Draman. Diri man, pero kaginaya, smooth lang to. Tawahay lang ito, gina mo. Yes, ariyate, layo sa smooth. Layo gito, kaya tiga 30 na sa lakya mo tawag nga bumper to bumper kung sa tao pa shoulder to shoulder. Oo, kagina gani. Dito sa Gwa, bala, before kami ng lik ko, may ara to isa ka traffic enforcer, lubungguan pa saya mo. Kasi nyas na nga stop. Sige lang po, siguro ang driver sa mga salakyan, lain ang ginatulok. Kasi ang mga tao, left and right nga nagalakat, ang muna kanto to sulod, dulong sa kwan, sa sementeryo? Yes, sa dulong sa sementeryo. Ano sila, nagalakat sila, yung kadako niya sa space nga ano nila, Bomodenis, sabay-sabay, Hindi one way. Mostly bumbog residence na ako na do pila na ka November 1 celebration sa Rose Lawn, may mga Canada, may mga rides do fiesta na mo, may mga rides, may mga program, may mga activities, amo na dang ginadagsaan man sa mga kautoran nato sa pagkaabot sa kagabiyon kay kadamo da programa. So sing kainaw ay kayo may nakita nga mga rides dabe Bumbo Graceland. So kagina Bumbo Dennis, wala ako may nakita nga ride. Ay nasubong? Mera. Wala no. So wala gid Bumbo Dennis, ang nakita ko lang kagina sang temprano pa canopy nga dako tapos mga pulongkuan. Ate base sa program nila. Kaya sang rostrum bala or I mean ang the stage nga gamay no kag may rostrum may misto ya galing misa alas 4 no amo na sa diri sa Roslon kanina ako pag ginaguro yung kadto sa mga pamilya nga ara da nag-attend sila sang misa so ang iban nakita taman nga temprano pali kagina wala pagabi iban may plano nga magpaaga sila siguro di. Puro no? Po na mga aktibidades. Importante lang daw na mismong chimpota.
Yes, kada pamilya nga rin may mga kanupigid. Kisang kagina, alas 2, nakita ko to nga may mga lalaki nga ano pa lang niya, mapatindog pa lang sa ilang nga kanupi. Diba si... Nagakonek-konek pa. Basi ma-overnight sa darya? Yes, so okay, alas 3 to. Siguro may panugid nga mag-overnight, no? Wala bang problema dire kay mga kapulisan ta, alin kagina naka-standby. Plus ang ibang tagig ng mga agency bala, no, mga authorities ta, mga BFP, force multipliers, bitaw o officers, kag dugang pa tiinidaan private na siya may gwardiya. Okay, no? So kuan gido ang gapagawa daw dasig ang gapagawa ang masakay pag pasulod daw mo naghinay. Amugid. Pero nakita mo din sa may exit kag entrance, no? Baling entrance, diretso naton entrance na siya. Pero ang exit ariho kung maliko sa wala na yun. Matiyog ka, malibot ka, ka may exit sa may di ka magi sa may sa may Acropolis, ha? Grislin, pa-exit mo na malibot ka to sa Roslon. Tiyog ka pagwa ka di sa area sa Acropolis din pagwa ka mo balik to sa may guwa naman sa may area sa main road pang Barangay Bata. Yes, Bombo Dennis. In fact, naamo na siya ang ilagring nga sistema, no? Matiyog ka, dasun magwa ka din na yun sa may Acropolis. Kasi makatiyog na lang ka muna karoon kayo naman nagtapos ng programa ta, doon ay pakabot to sa mga destination. Terrible traffic na ba? Yes. Sige lang, kahit kisama lang, kag isa pa, na-overwhelm siguro ang mga katauhan kay sa manigad. Wala niya sa amon mo, no? So, mas, makahilidlaw. Hilidlaw ang... So, ginalauman ka lang, nga safe ang tanan, kag ginabawal gid ang mga patalong bala. Dennis, no? So, halin na, okay, dati ang sabahin sa Bucos Memorial Park, no, kag bantay-bantayan ta lang kay base may ara sa mga aktibidades dire nga posible ang mga rason ko nga gabi na di mga tao nagkalaladtong iban. No, ara man da police tara man bipat tara man barangay tanod tara man mga force multiplier ta Bombo Grislin. Yes, ang mga medics ara gid, no, posible may maglain pa siya kalabanan man sa nakatuan ta wala man sa mga serious incidents only mga nagataas ang blood pressure, no? So okay naman dayon. Ngani bukod sa mainit guro nga chimpo kay na bilog adlaw ti todo aga pag mga do kapaag na sa aton nga alas 6:30 lang niya taas na sa adlaw mo. Yes, do nga may ara kita sang bagyo ha si Queenie. So, kalayo diya sa aton, Bombo Dennis, ang iya sa mga pag, pag gasalakay ng bala, lang galing, mga tao, makita ta, nga may mga dalang payong, ay parang hindi na magdalagan, may ara sila sa mga pasilungan, kag isa pati ang mga kanupi nila, ready man, no? Posible, ilaman yung mga kanupi, kay siguro, every year, ayun sila, no? Naginainay man to si Queenie, nag-tropical depression na to si Queenie as of kainang kwan nga pinakauling bulletin sa Pag-asa. Ate mayo na, no? Parang hindi man maunsami, yung mga kuturan sa nga mas na gid, no? Na hidlaw gid bala sa nga tawag nga pagkadtuman sa ilang mga minatay kada pista minatay Dennis. Gabay pa matunaw na sa maghina kag matunaw na sa balik sa low pressure kag matunaw na para na sa panghalit pa sa aton. Yes, no, kabay pa nga maghinay siya kag ang aton tining mga kauturan kung bagyo ang kontra ang mga laing ang ginawa man. So, ang mga kapulisan after 4 days nga pahuway, balik naman sa bong, ready gid sa pag-duty, no, pagbantay, paghatag sang peace and order kag security sa aton nga mga tao or mga kauturan. Sige, Bombo Grislin, salamat gid. Yes, pumunta ni live dito sa Roslon sa Memorial Park. Ni si Bombo Grace na nag-report para sa pambansang radyo sa Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo!
Tamang salamat, Bombo, Gracelyn, Lobaton, terribly ang traffic pasulod sa Rosello Memorial Park, bumper to bumper. Kadamo sa mga salakyan, kadamo sa mga turan, nga nagpadulong karon, no? Basi may plano kung magpadulong to dira salakyan, ba matraffic mo da, no? Basi malang-alang kamo makabinan. Standby makamukaroon na sa atong siniya nga mga public affairs program pagid, tutukan ta paginindugang mga senaryo, kato magyapong bantay sa nga lakat sa nga tiyempo, lakat sa senaryo sa atong siniya mga sementeryo, kung may ara pagid man nga magapadulong sining gabi sa aton na ito ay yung mga sementeryo dito sa Bacolod, kag posible kung ano man mga insidente, gabay pa wala lang, na ang may mga tuwan incident nga magaluntad siniya nga mga tiniyon. Standby na kamo sa inyong center sa atong nga Bombo Network News. Makaligan lamang pila mga importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Nobyembre 1, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Social Welfare and Development tiniyak na may sapat na pondo hanggang sa katapusan ng taon para sa relief assistance sa mga typhoon-affected residents. Si Pangulong Bongbong Marcos naman nagsagawa ng aerial inspection at bumisita rin sa lalawigan ng Maguindanao upang magpabot ng tulong at makiramay na rin sa mga biktima ng pagbaha at landslide. Ito namang sistema sa relief distribution na nais baguhin ni Pangulong Marcos sa pahabaang pila hindi umano katanggap-tanggap. Mga gusto namang maging abogado, pinaghahanda na ng Korte Suprema para sa prestigyosong pagsusulit matapos na i-anunsyong tuloy ang bar examination ngayong buwan. Samantala, ilang klase kinansela po kasabay ng pagbubukas ng full face-to-face classes bukas. Mahigit 250 paaralan at halos 400 classroom sinira naman ng bagyong Paeng ayon yan sa Department of Education. Ang bansang Japan nakahandang magbigay ng tulong sa mga sinalanta ng bagyong Paeng dito sa Pilipinas. Bagong guidelines naman para sa pagbiyahe sa ibang bansa ng mga local chief executives at kanilang empleyado inisyu ng Department of the Interior and Local Government. At sa international news naman, mahigit 20 katao sugatan, isang patay sa magkahiwalay na Halloween mass shooting sa Chicago at Kansas.
Sa ating sports balita itong si Carlos Yulo abot kamay ang gold medal matapos pumasok sa finals po ng 2022 World Artistic Gymnastic Championships doon po sa England. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na may sapat pa silang pondo para sa relief assistance sa mga residente na apektado ng bagyong Paeng at sa mga bagyo na tatamas sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Ayon po kay DSWD Undersecretary Edu Punay, mayroong available na 1.2 billion pesos sa kabuuang relief resources para sa stockpile sa standby funds na magagamit para sa pagtulong sa mga sinalanta ng bagyo. Ibinahagi ng DSWD official na nasa 69 million pesos para sa relief assistance na ang nagamit para sa pagbibigay ng tulong sa mga residenteng sinalanta ng bagyong Paeng. Ayon sa data mula naman sa gobyerno apektado ngayon, itong nasa 777 families o katumbas ng 2.4 milyon na katao sa buong bansa. Sa kabila naman ng aberya sa logistics, nagpapatuloy ang pamamahagi ng ayuda, kabilang po itong food packs, ang mainom na tubig at itong mga materyales para sa pagkumpuni ng mga napinsalang bahay. Nakikipag-ugnayan na rin itong kagawaran sa ibang government agencies, sa Office of the Civil Defense, maging sa Philippine National Police para mapabilis ang distribusyon o pamamahagi lalo na sa mga nasa liblib na lugar. Inuuna din ngayon ng ahensya ang Post-Disaster Assistance Program nito, kabilang na ang pagbibigay ng burial assistance na nagkakahalaga po ng 10,000 pesos para sa mga pamilya na nawalan ng mga mahal sa buhay dahil pa rin sa pagtama ng bagyo. Samantala naman, napuna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isa sa mga posibleng rason ng malalang pagbaha doon sa Maguindanao ang pagkakalbo na ng mga kabundukan doon. Sa situation briefing nga, inihayag ng Pangulo na ito ang isa sa problemang nakita niya na dapat masolusyonan na agad bilang long-term action upang hindi na maulit ang mapaminsalang flash flood. Mahalagang solusyon din anya dito ay ang tree planting na dapat na mailakip sa flood control at handaan niya siyang tumulong. Hinggil dito kasama na ang Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ang problema kasi, sabi ng Presidente, bagamat alam na ang epekto ng walang habas na pagpuputol ng puno, tuloy-tuloy pa rin ang pagtatabas ng mga kahoy. Kaya ang resulta, trahedya na dulot ng landslide. Sabi pa ng Pangulo, hindi maliit na bagay ang tree planting at kailangan nang isipin ito ng seryosohan dahil hindi lamang nito ililigtas ang kalikasan, kundi higit sa lahat ay makakapagligtas ito ng buhay. Kaugnay niya ng Pangulong Marcos, nagsagawa ng aerial inspection at bumisita sa lalawigan ng Maguindanao upang magpaabot ng tulong at makiramay na rin po sa mga biktima ng pagbaha at landslide. At may mga detalyang Star FM Cotabato. Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang libo-libong mga biktima ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. Ang evacuation center sa lalawigan ng Maguindanao, partikular sa Brose Elementary School sa Dato Odin Sinsuata ngayong araw ng Martes, November 1, 2022. Laman ng kanyang talumpati ang pag-anunsyo nito na magbibigay ang national government ng 10,000 pesos financial assistance sa bawat pamilya na apektado ng pagbaha at pagguho ng lupa sa lalawigan ng Maguindanao bilang panimula ng mga ito. Kalahati na yata ng kabinet ay dito para magdala at tiyakin na dumating ang tulong sa mga nangangailangan dahil sa nangyaring sa malaking disaster. Doon nga na nagumuha ng landslide, pero hindi lang naman yun. Marami pang iba na nawalan ng bahay, maraming iba na siraan ng bahay, nasa evacuation center pa. Kaya ako naman, kaya galing kami sa ibang klase itong bagyo na Paeng dahil ang daming tinamaan hanggang Luzon, hanggang dito sa Mindanao. May disaster dahil dun sa isang typhoon lang. Kaya naiba. Kaya kahapon nasa Cavite naman ako, ganun din, nabaha din sila. Pero iba naman ang mga kanilang problema.
At nandito, so ngayon ay umikot, nag-helicopter kami, tinignan lang namin kung saan ang mga problem area at mukhang kailangan pa rin talaga na bigyan ng maraming tulong ang ating mga kababayan dito. Ang pinaka-problema, yung kay Mayor Lester nga, yung mga pabahay. Ang sagot dyan ay, ang aming ginagawa, kapag walang pagkasira talaga ang lugar, nagbibigay kami ng building material mismo. Pero hindi naman ganun ang nangyari dito. Kaya ang ibibigay ng DSWD, instructionan ko na si Secretary Erwin Tulfo, instructionan ko na siya na imbis na tayo ang nagbigay ng construction materials ay bibigyan na lang namin kayo ng depende 5 to 10,000 bawat isa para makapagbili ng construction materials at kaya para makapagpili kayo kung ano yung gusto niyo, paano gusto niyo gawin. Titiyakin natin yan. Kasama sina DSWD Secretary Erwin Tulfo, Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr., DILG Secretary Benjamin Abalos Jr., National Defense OIC Secretary Jose Faustino Jr., One Maguindanao Governor Bay Mariam Sangkimang Odadato at iba pang lokal na opisyal ng Maguindanao. Karamihan sa mga biktima ng Bagyong Paeng sa nasabing evacuation site ay nawalan ng tirahan, kaya't namahagi ang Pangulo ng 5,000 pesos na cash assistance sa pamamagitan ng DSWD. Ang naturang halaga ay tulong upang pambili ng materyales sa itatayo nilang mga bahay. Kabilang din sa natanggap na mga biktima ng bagyo ay hygiene kits, sleeping kits, food packs at iba pa mula sa iba't ibang line agencies. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, pumalo na nga sa 61 katao ang napaulat na nasawi sa Maguindanao habang nasa 17 individual naman ang nawawala kasunod ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Ito ang kinumpirma ni Maguindanao Governor Bay Mariam Sangkimang Odadato ngayong araw. Sa briefing din kasama ang Pangulo, iniulat ng gobernador na nagsasagawa pa rin ng search operations ang lokal na pamahalaan para sa mga nawawalang individual kasunod ng mga naranasang landslide sa lugar. Ayon pa sa opisyal, apektado ng landslide ang mga lugar dun sa may Barangay Kosyong, sa may Dato Udin Sinsuwat, Barangay Rumungaob at Looy sa South Upi at Barangay Maagubo o Maagabo, Bayanga Sur Norte at Kabugaw Sapad sa Matanog. Ibinahagi din ng local executive na nasa 30 munisipalidad at 300 mahigit na mga barangay pa rin ang apektado ng nagdaang bagyo, kung saan nasa mahigit 120,000 mga pamilya o mahigit 600,000 namang mga individual ang na-displace. May 10 mga tulay din ang nasira sa naturang lugar, kabilang dito ang Lidipan Bridge, Corintem Bridge, ang DBS Bridge, Sarakan Street, Matingan Steel Bridge, Darapan Steel Bridge, ang Lower Magulat Kiga, Upper Magutay Rempis, Labu-Labu Bridge at ang Nituan Bridge. Bunsod naman ang nasirang Labu-Labu Bridge, inamin ng gobernador ang kinakarap ngayon na hamon sa sinasagawang mga relief efforts doon sa Cotabato dahil nga hindi makadaan ang mga medium to heavy vehicles ng naturang tulay, kung saan tumatagal pa sa 6 na oras mula sa normal na 1.5 oras lamang sana na biyahe patungo doon sa Cotabato. Sa iba mo ng mga balita, pinaghahanda na po ng Supreme Court ang lahat ng mga gustong maging abogado para sa isasagawang bar examination ngayong buwan ng Nobyembre. Kasunod na rin ito ng anunsyo ng Korte Suprema na tuloy itong bar exam sa kabila ng mga dumaang bagyo sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Supreme Court spokesperson Brian Keith Hosaka, sinabi nito nga mainam na mag-review ang mga bar hopefuls para maipasa ang examination. Sinabi rin po ni Hosaka na mayroong 9,900 at 16 na examinees ang inaasahan para sa bar exams mula sa dating bilang na 10,075 na aprobadong aplikante ngayong taon. Pakinggan natin si Supreme Court spokesperson Brian Hosaka. Well, I hope, no? Hindi pa naman kumbaga, we can't monitor all of them, no? Kasi nga mga 9,916 expected examinees siya, no?
But I hope na ready sila lahat sa bar exams natin this November. Tuloy lang ang pag-aaral sana nila at pagpe-prepara para sa bar exams. Una rito, sinabi ni Hosaka na tuloy nga itong 2022 bar examinations gaya ng orihinal na naka-schedule ngayong buwan. Anya, wala naman daw kasing mga bar sites na napektuhan ng mga nagdaang bagyo. Narito pa ang ating panayam kay Supreme Court spokesperson Brian Keith Hosaka. Yes, kaya nga na sinabi ko kanina, tuloy yung bar exams natin unless otherwise announced by the court, by the Supreme Court, no? So November 9, 13, 16, and 20, no? Now, as far as the testing centers are concerned, 14, 14 spread out throughout the country. Wala pa naman kami natatanggap na balita or information na naapektuhan sila ng recent typhoon. Yes, kaya nga na sinabi ko kanina, tuloy yung... Sa bar bulletin nga, sinabi ni Bar Examinations Chair Alfredo Benamin Kagiwa na magpapatuloy itong pagsusulit maliban na lamang sa mga hindi inaasahang pangyayari at contingencies na maaring mga ilangan ng rescheduling. Sinabi po ni Kagiwa na patuloy na gagamitin ng Korte Suprema itong Exemplify para sa mga pagsusulit, isang secure na programa sa paghahatid ng eksaminasyon. Nauna nang inanunsyo ng Korte Suprema na sususpindihin ang lahat ng sesyon mula Nobyembre 5 po, Sabado hanggang Nobyembre 22, araw ng Martes para naman sa bar examination. Samantala, narito naman ang mga lugar kung saan isasagawa ang bar examination. Sa National Capital Region, isasagawa ito sa may San Beda University, sa may Minjola Street, San Miguel, Maynila, sa De La Salle University dito sa Maynila, sa Manila Adventist College, doon sa Pasay City, at doon sa Ateneo Junior and High School Complex, Ateneo de Manila University, doon po sa may Quezon City. Samantala, isasagawa din ang naturang pagsusulit sa may University of the Philippines, Bonifacio Global City, sa University Parkway District sa may Fort Bonifacio Global City, Taguig po yan. Sa Dakong Luzon naman, na isasagawa ang bar examination sa may St. Louis University sa Baguio City. Sa De La Salle, Lipa, doon naman po yan sa may Lipa City, Batangas. Sa may University of Nueva Cáceres, Hernandez Avenue sa may Naga City, Camarines Sur. Samantala, doon sa Dakong Visayas, isasagawa ang bar examination sa University of Cebu, doon po sa may Cebu City. University of San Carlos, doon po yan sa Cebu City pa rin. At gayon din sa may Dr. Vicente Orestes Romualdez Educational Foundation, doon naman yan sa Dakong Tacloban City. At sa may Mindanao, isasagawa din ang pagsusulit sa may Xavier University, Ateneo de Cagayan, doon po yan sa may Cagayan de Oro City. Gayon din sa Ateneo de Davao University sa may Davao City, at gayon din sa may Ateneo de Zamboanga University sa may Dakong Zamboanga del Sur. Samantala po, balikan natin itong pagbisita ni Pangulong Marcos doon sa Mindanao area sapagkat itong sistema raw sa relief distribution nais baguhin na ni Pangulong Marcos dahil pa rin dito sa mga mahahabang pila. At ma-report si Bombo Dennis Samito. Nais ngayon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magkaroon ng mga pagbabago sa sistema ng distribusyon dito sa mga relief supply na dumarating mula sa Department of Social Welfare and Development. Yan ang naging laman ng pahayag ng Pangulo kasunod ng pagharap niya sa ilang mga opisyal mula sa bahagi ng Mindanao nang humingi siya ng briefing kaugnay dun sa naging pangyayari kung saan ay napakarami ng naitalang nasawi at nawawala pa rin hanggang ngayon dahil nga sa epekto ng mga pag-ulan at pagbaha, pati na yung landslide na naitala sa bahagi ng Mindanao, partikular na sa Bangsamoro Region. Ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay kinakailangan ng mga pagbabago lalo't ilang pagkakataon na ang naitala kung saan may mga kababayan tayo na nahihirapan na makakuha ng relief supply dahil sa ilang mga sistema. Isa na umano dito ang halimbawa doon sa pangyayari sa Bagyong Yolanda kung saan ilang residente mula sa kabilang bayan na lumikas sa
sa Tacloban City ang hindi agad nabigyan ng kaukulang tulong dahil nga doon sa mga proseso na kinakailangang sumailalim ang mga tao kung saan hindi sila residente ng partikular na lugar. Kaya naman hindi agad-agad na ipagkaloob sa kanila yung kinakailangang tulong at marami ang naitalang nagutom. Sa bahagi naman ng kwento pa ng Pangulo, may nadaanan siya na napakahabang pila kung saan may mga residente na may bitbit pang tiket para lamang makakuha ng kanilang relief supply. Nakakarampot naman. Yun nga lang, ayon sa Pangulo, nang tinanong niya ang mga residente, ito raw ay bahagi ng proseso. Kaya naman tinungo niya ang barangay captain na siyang nangangasiwa kung saan ayon sa barangay captain, ito ay sistema na kanilang ipinapatupad upang walang maulit mabigyan ng doble na mga relief supply. Kaya naman para sa mga pagbabagong yan, nais ng Pangulo na ipagkaloob na kung ano ang available na tulong na supply upang hindi na magkandahirap yung mga apektado lalo na ng mga kalamidad. Narito pa ang pagbabahagi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sabi ko, nakapila, may hawak kaming ticket. Bakit kayo may ticket? Kasi yung binibigay ng barangay captain, kung wala kaming ticket, hindi kami magbibigay, hindi kami bibigyan ng relief goods. Pinuntahan ko yung barangay captain. Sabi ko, bakit may ticket? Sabi niya, baka magdoble. Ano kung magdoble? Bigay nyo na rin lahat. Just give everything. Hindi iyayaman ba yung tao na meron nakadoble siya na food pack? Hindi yayaman. It just means he will eat, the family will eat for another 2 days, 3 days. So, wag na natin masyadong intindihin yung bureaucracy. Basta paratingin natin yung relief, alam mo, naghihingalo yung tao eh. Life and death na sa kanila ito eh. So wag na tayo mag-antay na may ticket, wag na tayo mag-antay na puntahan na lang natin, basta ibigay natin. Kung hindi magamit, dalhin natin sa ibang lugar. But we have to make our SOPs more efficient. Mga kabombo at Bombo Gerald at dito ay sinasabi ng ilang opisyal mula sa Department of Social Welfare and Development na kinakailangan muna nilang pag-aralan yung mga sinasabi ng Pangulo upang mailagay sa sistema ang mga proseso o yung mga adjustment na kinakailangan, lalo't ito'y sadyang may protocol upang hindi masayang yung mga relief supply at hindi naman maubos sa isang lugar lamang yung relief goods habang yung iba ay nagkakandahirap at baka hindi naabutin ng naturang relief goods na ipagkakaloob ng pamahalaan. Bombo Gerald? Mayroon pa bang lakad itong si Pangulong Marcos dyan sa Mindanao, Bombo Dennis, bago bumalik dito sa Manila? Well, for security purposes, Bombo Gerald, hindi na nais pa ng Palasyo Malacanang na sa publiko yung mga lakad. Actually, may dapat na puntahan ng Pangulo dito sa bahagi ng Metro Manila dahil nga kasabay ng paggunita ng Todos Los Santos. May mga aktibidad din sana ang Pangulo. Yun nga lang, inuna muna doon sa aerial survey at iba pang mga aktibidad dyan sa naturang rehiyon sa Bangsamoro Region upang matugunan, makita mismo ng Pangulo kung ano yung problema at mabigyan ng karampatang tulong dahil tapos na yung paglilibot dito sa may Southern Tagalog at yan yung isinagawa naman nitong nakalipas na araw. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kasabay po ng pagbubukas ng full face-to-face classes bukas, agad namang nagkansela ng klase ang ilang local government units dahil pa rin sa pinsala na dulot ng severe tropical storm na Paeng. Kabilang narito ang klase sa Cavite na kanselado ang lahat ng level mula bukas po yan hanggang Nobyembre 5. Maging ang klase sa Tuguegarao City ay kanselado rin sa lahat ng level sa public at private schools mula Nobyembre 2 bukas hanggang 3. Narito inihaga po ng Department of Education na tuloy na itong pagpapatupad ng 5 araw na face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan simula bukas.
Sinabi po ni Attorney Michael Powa, itong tagapagsalita ng DepEd, base na rin ito sa DepEd Order number 44 o itong mandatory na 5 araw na in-person classes. Ani Attorney Powa, ito raw ang general rule na kanilang susundin. Sa ngayon, ang Department of Education ay magsasagawa na rin ng koordinasyon sa mga local government units para sa mga available house learners o kaya magtatayo ang Department of Education ng pansamantalang temporary spaces para sa ligtas na pag-aaral ng mga bata. Kaugnay nito, nanawagan ang grupong Alliance of Concerned Teachers o ACT sa Department of Education na dapat siguraduhin na ang mga itatayong mga temporary learning spaces ay ligtas, accessible at maayos para sa pag-aaral po ng mga estudyante. Sa karagdagan pang mga balita, naging mapayapa at maayos ang pag-obserba ng undas ngayong taon ayon yan sa Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Jean Fajardo, walang naitala na untoward incident mula nang magpatupad ng full alert status noong October 29. Bagamat may mga nakumpiska lamang na ipinagbawal na mga kagamitan mula sa mga taong nagtutungo sa mga sementeryo para bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Liban dito ay wala din namang natanggap na anumang security threat sa pag-obserba ng undas. Nauna na ngang nagpaalala ang Philippine National Police na ipinagbabawal ang pagdadala ng alak, gambling items, loudspeakers at matutulis na bagay sa mga sementeryo. Sa mga sandaling ito, makakasama po natin itong gobernador ng Cagayan, si Governor Manuel Mamba, kaugnay pa rin sa sitwasyon doon dahil na rin sa pananalasa ng ilang bagyong dumaan sa kanilang probinsya. Magandang gabi po, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Okay, so balikan natin mamaya itong linya po ni Governor Mamba dyan sa Cagayan para mahalagang alamin itong sitwasyon ngayon ng mga lugar dyan pa rin sa Cagayan. Samantala, tiniyak naman ng Philippine National Police na naka-full alert status sila hanggang sa Nobyembre 4 pa na rin sa pagsisimula ng mandatory face-to-face classes. Sa kasalukuyan daw, naka-alerto ang buong hanay ng PNP para talakayin or tukuyin ang lalong or tugunan itong long holiday weekend na pag-obserba yan ng All Saints Day. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakasentro naman ang deployment ng kanilang police personnel sa mga lugar sa Metro Manila. Itong habang binibigyang din ng full discretion ang regional police directors para palawigin ang pinaigting na alert status sa kanilang areas of responsibility ngayong undas. Inatasan din ang mga regional directors na tiyaking may available na police assistance desk para masistihan ang mga estudyante, magulang at mga guro kasabay ng full implementation ng in-person classes. Kung maalala, base sa inilabas na Department of Education Order number 44, itong full implementation ng in-person classes ay magsisimula na po bukas sa mga public schools, habang ang private schools naman ay mabibigyan ng optional kung ipagpapatuloy ang pagsasagawa ng blended learning, itong modality para sa labing school year. Marikan natin itong linya ni Governor Manuel Mamba dyan pa rin sa Cagayan. Magandang gabi ulit po, Governor. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Ay, magandang good evening din po sa Bombo Radio at good evening po sa lahat ng nakikinig sa atin sa Bombo Radio sa buong Pilipinas. Opo, Governor, dahil ilang bagyo yung tumama dyan sa Cagayan, itong buwan lamang, nakaraang buwan ng Oktubre, kumusta po yung kalagayan ngayon ng inyong probinsya po? Well, hanggang ngayon, naka-red alert pa rin kami, at nasa critical level pa rin yung aming Cagayan River, Ang critical level namin dito is 11 meters. Ang alarm level namin is 8 meters. Ang alert level namin is 4 meters. Nasa 11.6 meters pa rin hanggang ngayon, At may mga evacuees pa rin po kami sa iba't ibang dako ng probinsya. At lahat po ng we have about 5,000 evacuees pa sa loob ng aming mga aming mga evacuation centers, and about 3,000
sa mga outside o evacuees or outside of the evacuation centers po, no? May mga rin kami, may mga bridges pa kami na hindi pa passable ngayon, no? Local bridges ito, no? Usually yung mga mga overflow bridges in different towns of the province. At nakalikor ban pa rin po kami at continuous pa rin yung red alert namin, no? What is good is kahit paano po wala naman kaming cemetery na underwater. So nakapag-celebrate naman kami ng ngayong araw na to, no? Pero yun na nga, konti pa rin ang tao lumalabas. Opo, Governor, dahil isa itong Cagayan, pinanggagalingan ng mga agricultural products, kumusta po in terms dito sa palayan? Nakapag-ani ba ang ating mga magsasaka dyan bago tumama itong mga nagdaang bagyo? At kumusta ngayon sitwasyon ng mga farmlands po dyan sa Cagayan? Ay, most of our farmlands po, no? Dahil nag-umpisa ito nung May-May, inundan kaagad ng Neneng, at sunod kaagad ng COVID, at ito naman, no? Hindi nga tumama sa amin yung latest, no? Yung paeng, pero yung flooding naman, yung talagang naka-epekto sa amin dito, especially sa southern part ng Cagayan, no? Kasi yung tatlo na nauna ay tumama sa northern part. Kaya nag-a-assess pa rin kami, no? Continuous kasi yung namin dito, yung pag-uulan and flooding, nag-a-assess pa rin kami, no? Panay partial ang damages po namin, no? But hopefully hanggang bukas o sa isang araw, makumpleto po namin dahil grabe po ang dito, ang damages sa crops. And of course, meron din mga damages sa vegetables and of course rice, corn, no, especially rice, no. Yung corn namin, no, medyo patapos na noon ang harvest kaya konti, pero yung rice talagang tinamaan po kami ng gusto, no. And for itong paeng, no, may isang missing kami na casualty, no. Hindi pa considered casualty pero missing diyan sa bayan ng Amulong na isa. At kahit paano naman po, no, yun lang ang reported na missing namin. Although may mga bahay din, about 22 houses, no. Di ba yung nahulog disco sa river at 16 naman, no. 16 or 17 po yung na-dismantle, no. Dahil mahuhulog na rin ito. Kaya dinismantle na lang po nila at nilipat nila, no, na mga houses po, no. May mga partially damaged kaming houses din pero most of it is caused by the flooding po. Yung Magat River, yung Magat Dam namin ay nakabukas pa rin, no. 2 gates pa rin, 4 meters pa rin ang nakabukas. Although galing ito sa 7 gates na bukas. So nagsara naman yung ibang gates, no. Hopefully po ay hanggang bukas, no. Hopefully ay bababa pa, no? Dahil nasa critical level pa rin po ang aming Cagayan River. Governor, sa inyo pong pagtaya, mga ilang percent yung palayan ngayon na hindi pa naaani, na talagang hindi na mapapakinabangan po, Governor? I'm not sure at this point, no, dahil sabi ko nga sunod-sunod kasi ito. Hindi pa namin na-finalize yung crop damages, sumunod na naman. Kaya siguro after 2 or 3 days po malalaman namin talaga. Pero umabot na rin po yan ng last time na nagpon sila sa akin, almost 1 billion na noon, Wow. no. Before dumating itong paeng. So additional na naman ito na damage po. Kasi yung first 3 na namin, almost yung mga damages nandun sa northern Cagayan. No, but this time pati southern Cagayan ay tinamaan po. Kaya I'm not sure at this point in time, pero marami pa rin ay standing crops namin as far as rice is concerned. Kaya kailangan talaga mag-adjust po kami sa planting season dito sa Cagayan, no? I hope na magawan ito ng tama na planting season by the Department of Agriculture.
Apo, itong aking partner si Bombo Everly, may katanungan din, Governor. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Governor Mamba, nabanggit niyo po kanina na nasa critical level pa rin itong mga Cagayan River, tapos may mga gate pa na binuksan doon po sa may Magat Dam. Sa ngayon po ba, ilan pang mga barangay sa inyo pong nasasakupan dyan sa Cagayan ang lubog po sa ngayon sa baha, Governor? May mga evacuees pa kami in 18 towns, no? Of the 28 towns and one city. So may mga evacuees pa kami in 18 towns. That means may mga areas pa talaga na flooded, no? Dito sa amin. No? At umabot po ito ng 21 towns na may evacuees, no? In the last few days. Pero as of 11 kaninang umaga ay meron pa kaming 18 towns na may mga evacuees pa. Kaya most of that underwater pa. No, pero hindi naman lahat ng barangays, no. Meron din po kami mga power interruptions, localized power interruptions in certain towns, in certain barangays po kasi almost all of the province po kasi ito, no. Kasi saturated talaga ang aming dito, ang soil namin bago dumating itong si Paeng na naman. At ang dumating kay Paeng, panay tubig po napunta dito sa amin. Okay. Sa ngayon po, Governor, kamusta po yung mga ginagawa naman po mga relief operations, most especially sa mga affected po nating mga residente dyan sa Cagayan? Baka may mga panawagan po kayo saan po pwedeng magpadala po ng mga donations kung sakali po yung ating pong mga kababayan na nais din po magpadala ng tulong po sa inyo po mga nasalantang kababayan dyan sa Cagayan, Governor. Well, boss kasi ng mga nagbibigay sa amin dito ng mga relief goods is usually po sa Kapitolyo namin sa Tugigraw dinadala. No, lahat po diyan, no. So we accept 24/7 po at bukas naman 24/7 yung aming mga yung aming mga warehouses. And of course our welfare officers at PDRRMO po. No? Kami rin po yung nagbababa na sa mga iba't ibang mga MDRRMOs for relief operations. Now, kung yung mga gustong mag-relief din po ay gustong dumiretso sa mga towns, no, at mga evacuation centers at mga affected areas, they just coordinate with us dito sa Kapitolyo sa Tugigraw. Opo, si Gerald po ulit ito, Governor Mamba, dahil in-person, full implementation na po ng in-person classes bukas. Diyan po ba sa Cagayan, sa Tugigraw lang po ba yung nag-anunsyo ngayon ng suspension ng klase, hindi sa buong Cagayan po, Governor? I left that sa mga mayors kasi, no? I left that to the mayors, okay, no? Areas na talaga na pwede nang pumasok po. So, as of today, ang nag-suspend po ng work and classes is Tugigraw. Kasi ang pinaka-affected po dito at pinaka-maraming mga evacuees pa rin, about 4,000 ang nasa evacuation centers pa rin ay sa Tugigraw City po. So, kasi talaga vulnerable po Tugigraw City dahil diyan po nag-mimit yung Pinakanawan River at saka yung Cagayan River at heavily silted po ang aming Cagayan River. Kaya almost more than 50% of our city most of the time is submerged underwater. Kaya si Mayor Ting ng Tugigraw City ay nag-declare ng no work and bukas and no classes for all levels tomorrow. So hopefully if other towns depende sa mayors, no. I could not speak for all of them dahil iba-iba po sitwasyon. So siguro, Governor, mensahe nyo lang po siguro dito sa ating mga listeners, lalong-lalo na yan mga nakikinig po dyan sa probinsya ng Cagayan. Go ahead po, Governor. Well, sa atin dito sa Cagayan po, no, alam na natin this is part of our lives. No? Lahat ng tubig ng Cagayan, ng Cagayan Valley ay sa atin napupunta. At sabi ko nga na hindi na ito yung thermal sa tinatawag natin. I'd rather call it the TER-months, TER, no, disaster months po natin. Kaya po natin ito. Alam na natin ang ating ginagawa. Kaya lang, hindi pwedeng nagpapabaya at hindi pwedeng hindi tayo papansinin at hindi tayo magsosolve ng mga incessant and regular problems natin. We should do something about it, no? And that is why
kailangan po ang mga leaders natin ay magkaisa. At ang problemang ito, hindi po kaya ng Cagayan lang. No, there has to be an authority bigger than us, no, dahil ang solusyon ng ating problema doesn't fall only on the province of Cagayan. Ganon din po the whole of Cordillera, the whole of Region 2, no? That will also include Kalinga, Apayao, Pinocpok, Ifugao, no? And of course, itong Caraballo Mountains and Sierra Madre Mountains po natin. Lahat po yan, karamihan po dyan ay denuded na. That also includes yung Magat Dam po natin. So, ito po ay nangangailangan kami, no, ng pagpaplano ng national government. This is an interregional, interprovincial problem that is causing a lot of suffering, no, and economic dislocation dito sa ating probinsya ng Cagayan and other provinces also in the region. Sana po, no, napapansin kami palagi ng national government to come up with a common direction tungkol dito. So dahil matagal na ho namin problema ito. Ngayon lang talaga nakikita, no? At we have a lot of potentials, no? Having kasi ang lapit-lapit namin sa mga economic giants now of Asia and the world, especially China, Taiwan, of course Korea, Japan, and yet wala ho kami exchanges with them. Dahil silted na po yung river, nagsara na yung ating puerto, and we do not even have a decent international airport sa atin. Lahat po ito, no, this entails a lot of planning, no, and a lot of implementation of yung mga magsosolve, no, ultimately mga problema namin dito. At hindi po ako nawawalan ng pag-asa. Ang Cagayan has always been a cornerstone of international trade of the country to the rest of the world. Ibalik lang po yun. Of course, yung pangangalaga sa kalikasan natin, no? Napaka-importante po yung renudation of our forests, the conversion of our forest zones into cornland, no? Dapat po ito ay, no, nakikialam ang DNR, ang DA, no, and all other agencies po. Otherwise, mag-deteriorate talaga itong buong region po. Bibigyan ng pansin. Ito lang po, no? So this doesn't only entail the Cagayanos, it would entail the national government and even interprovincial and interregional, no, authorities po. Okay, with that, Governor Mamba, maraming salamat po sa oras na ibigay sa Bombo Radio Philippines. Bagandang gabi na ibang gabi, Governor. Ay, just Gina, thank you so much po at God po. Samantala, abangan mamaya dahil mahigit sa 250 paaralan, halos 4 na rang classrooms itong sinira ng bagyong Paeng ayon sa Department of Education, habang ang bansang Japan nakhandang magbigay doon ng tulong sa mga sinalanta ng bagyong Paeng sa Pilipinas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, abangan po mamaya dahil mayroon pa po tayong mga update kaugnay pa rin dito nga sa Undas kanina, pero bago po yan ay mayroon pong mga update din dyan sa Manila North Cemetery. Maya lang po yan.
Samantala po sa iba pang mga balita, nakikita ng isang eksperto mula sa Okta Research Group na isang magandang senyales daw na posibleng patapos na itong wave ng Omicron XBB subvariant dahil sa obserbahang pagbaba ng positivity rate o itong porsyento ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Paliwanag ni Okta Research Fellow Dr. Guido David ilan sa mga factors kung bakit ilagay sa pinakamaluwag na alert level ang buong NCR at 72 iba pang mga lugar sa Calabarzon at Central Luzon mula ngayong araw ay dahil na rin dito sa kanilang mataas na vaccination coverage. Una nang sinabi ni Dr. David na ang XBB subvariant anya ay recombinant ng dalawang Omicron subvariants, posibleng dahilan ng pagtaas ng mga kaso po dito sa National Capital Region. Subalit ngayon ay nakikita na unti-unti nang bumababa ang mga kaso. Base sa latest data, ang 7-day COVID-19 positivity rate o ang porsyento ng mga individual na nagpositibo sa virus mula sa kabuang bilang ng mga nasuring individual ay bumaba sa 10% noong Oktubre at ito'y noong October 29 mula sa dating 12.3% na naitala naman noong Oktubre 22 po yan ngayong taon. Samantala po ito nga mga bumisita raw sa Manila North Cemetery. May kanya-kanyang reaksyon naman ukol dito sa kauna-unahang in-person visitation sa mga sementeryo ngayong araw dahil rin po yan sa COVID-19 pandemic. Nasa linya si Bombo Marlene Padierno. Mga kababa at ka-Star Nation, ngayong araw ng mga patay ay may kanya-kanyang reaksyon at opinyon ng ilan sa ating mga kababayan hinggil sa kanilang naging karanasan sa kauna-unahang pagkakataon na muling pagpapahintulot sa pisikal na pagbisita sa mga sementeryo sa gitna ng COVID-19 pandemic. Karamihan sa ilan sa ating mga nakausap ay natuwa sa naging proseso ng kanilang dinaanan at ang mga panuntunan ay tinakda ng pamunuan ng Manila North Cemetery. Dahil daw kasi dito ay naging maayos ang daloy ng mga tao at naiwasan ang siksikan sa loob ng sementeryo. Narito pa ang bahagi ng ating panayam sa ilang mga individual sa Manila North Cemetery. Lang po ay maganda kasi sumusunod yung mga tao sa protocol ng government na maganda yung namin sa loob. Talagang naka-specific talaga yung babae sa babae, lalaki sa lalaki. Thank you and praise God. Hey! Naka-arrangement. Kumbaga naka-process talaga. Talagang inayos nila ang daloy ng tao. Saka mas maganda ngayon maluwag. Hindi kagaya ng sikip-sikip. Oo. Tsaka madali. Wala na yung mga nagtitinda-tinda na siya nakakasikip doon sa gitna. Okay lang. Maganda po ngayon kasi mas maluwag at saka mas maraming nag-a-assist ngayon sa mga cemetery. Nahirapan ba kayo? Hindi po ako nahirapan. Bakit po? Marami magandang ngayon daloy ng hindi katulad noon. Mas maganda po ngayon kasi mahirap yung noon na walang nag-sikat. Sobrang ngayon maganda. Okay lang naman po, hindi naman po masyadong matao compare sa before. Yung dati po kasi po maraming tao, tsaka hindi ka makakabasta-basta makakalabas. Kasi siksikan before, ngayon, mabilis lang po yung lakad. Mas maganda po kayo. Kaiba naman sa mga una nating nakausap, may makilan-ngilan din ng mga kababayan natin ang mas gusto pa rin ng sistema sa mga sementeryo sa nakalipas na mga panahon. Narito pa ang bahagi ng ating mga naging panayam. Dati po kasi ngayon medyo may sa COVID siguro. Oo. Dati po, yung dati, kasi maluwag. Pero ngayon maganda naman kasi talagang safe ka makakaano. Wala ka sa COVID, gano'n, nakakastas ka. Dati po kasi ngayon medyo may sa COVID siguro. Oo. Dati po, yung dati, kasi maluwag. Pero ngayon maganda naman kasi talagang safe ka makakaano. Wala ka sa COVID, gano'n, nakakastas ka.
Samantala, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Manila North Cemetery Director Rosel Castañeda, ay sinabi niya na hindi hamak na mas kakaunti ang bilang ng mga bumisita sa sementeryo ngayong taon kumpara noong mga nakalipas na panahon. Pumalo lamang kasi sa mahigit 200,000 na mga individual ang bilang ng kanilang naitala as of 4 p.m. kaninang hapon, bagay na hindi pa umabot sa kalahati ng bilang ng mga individual na kanilang una nang inasahan. Narito pa ang ating naging panayam kay Manila North Cemetery Director Rosel Castañeda. Maayos naman na ma-manage naman po ng Manila North Cemetery kasama ng ating mga kapulisan. Malaki nga ngayon yung bilang dahil as of 1 p.m. 130,908 na yung pumasok. Pero malayo pa rin dun sa ine-expect namin bilang ng pupunta dahil as expected po sana namin, nasa 1 million po ang pupasok po dito sa loob ng sementeryo, pero nakakalahating araw na tayo ay nasa 130,000 pa lang po tayo. Dati po kasi ganitong oras, nasa kulang-kulang kalahating milyon na kami. Ngayon malayo pa po, nasa 200 pa lang po. So, tingin ko hanggang dun lang po yung maximum dahil may cut-off po tayo, 4:30 po, isasara na natin ang gate. Pagdating po ng alas 4, meron na po tayong mga pulis na magpapatrol sa loob. Ini-inform na po yung mga tao na kailangan na natin isara ng sementeryo dahil pagdating po ng 5 p.m. ay sasara na po ito sa publiko. Dahil po, kung di natin lalagyan ng cut-off yan, tuloy-tuloy po tayo sa pagpapasok. Bahagi ng ating panayam North Cemetery Director Rosel Castañeda. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Samantala sa ibang balita naman, nasa mahigit 250 mga paaralan at nasa halos 400 mga classrooms ang sinira ng bagyong Paeng ayon yan sa Department of Education. May nagkalap pang detalye si Bombo Jane Buna. Maaaring madagdagan pa ang bilang ng mga paaralan na sinira ng bagyong Paeng ayon yan sa Department of Education. Inihayag ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na hindi bababa sa 261 mga paaralan ang nakapagtala ng infrastructure damage. Nasa 381 classrooms naman ang totally damaged. Nilinaw naman ito na nagpapatuloy pa ang assessment ng ahensya sa mga nasirang paaralan kung kaya ay hindi malayong madagdagan ang nasabing bilang. Idinagdag pa rito na nasa 528 na paaralan ang ginamit na evacuation sa mga pamilyang apektado ng bagyo. Nauna nang sinabi ni POA na kinilala ng Department of Education na ilang mga paaralan ang naapektuhan ng mga exception sa pagsasagawa ng blended learning ay pagkakaloob sa kanila. Sa kabila ng lahat ng pampublikong paaralan ay inaatangasan na simula ang 5 days face-to-face classes ngayong buwan. Continuous po ang ating assessment on the ground. Medyo nahirapan din po kasi yung mga tao natin na pumasok nung weekend nung nagbabaha pa talaga para ma-inspect yung mga schools. We have to say that meron po tayong 617 schools na ginagamit as evacuation centers. Of course, we're hoping po na ma-decamp po yan para malinis din po natin sa lalong madaling panahon at makabalik na sa eskwela ang ating mga learners na apektado. Ang Department of Education Order No. 44 Series of 2022 na nilagdaan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ay pinayagan ang mga pribadong paaralan na magpatuloy sa pagdaraos ng alinman sa 5 araw na face-to-face classes, blended learning modality o full distance learning simula Nobyembre 2. Ang mga pampublikong paaralan samantala ay dapat magpatuloy sa buong pagpapatupad ng mga in-person classes maliban sa mga hayagang binibigyan ng exemption ng Regional Director. Ang mga otomatikong nakansila mga klase dahil sa mga sakuna at kalamidad at ang mga nagpapatupad ng alternative delivery mode. Maliban po dun sa mga nasalanta ng bagyo, meron naman pong mga nagre-request na wag munang mag-face-to-face. Yan pong mga request na ibinibigay sa regional director dahil sila po yung may authority to exempt depending on the situation. Sa datos po, wala pa po ako mabibigay na datos. We are still awaiting reports from all our region. Consolidate po natin kung ilan yung request na na-process nila kasi sa ngayon ongoing pa rin po evaluation. Kasama na rin po kasi yung mga nasalanta talaga ng bagyo. Sa susunod na mga araw, I'm sure we'll have a clearer picture po
kung ilan po talaga yung hindi kayang mag-in-person. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa dagdag pang mga balita doon sa Antique, magdideklara na rin daw ng state of calamity samantalang mga klase kinansila matapos hindi pa rin madaanan ang mga nasirang tulay. May update dyan ang Bombo Radio Iloilo. Ang nadagdagan ng isang casualty dito sa probinsya ng Antique, Bombo Everly, dulot rin ng Bagyo Paeng sa probinsya. Sa ngayon, 10 na ang nadeklarang patay. Sa interview ng Bombo Radio kay Governor Rodora Cadiao ng probinsya ng Antique, kanyang pinahayag na dahil sa naputol na tulay sa Paliwan Bridge na nagdurugtong ng norte sa sur portion ng Antique National Highway, hindi nabibigyan ng supply kagaya ng access sa malinis na tubig, bigas at pagkain. Sa ating pagpapanayam kay Governor Cadiao, kanyang pinahayag na merong suspension of classes sa buong probinsya ng Antique dahil na rin dulot ng Bagyo Paeng. Sa kasalukuyan, pag-alaman na halos 73.8 million pesos ang damage o nasira sa pananim at sektor ng agrikultura dito sa probinsya ng Antique at 3 million sa livestock dahil sa hagupit. Sa karagdagang mga detalye ating mapakinggan ang panayam kay Governor Rodora Cadiao ng probinsya ng Antique. 18 municipalities, 18 gid ang naapektuhan. Kag out of 590 barangays, there are 422 barangays who are affected, and there are 33,476 families. They either totally lost their homes or they have partially lost their nasira ang ilang mga bahay. 9 na namatay, na recorded na namatay, 3 missing, and 1 injured. Ang sa ngayon, ang problema namin dito sa Antique is that we are already cautious kan mag-abot nga bagyo nga Queenie kasi nakalampas na ang Paeng, and we are preparing for the emergency relief goods to be distributed para just in case again nga masalanta kami. Kadya naputol kasi yung aming main link to the north. Malaking highway bridge ito sa Paliwan River. Ayan ang kaya hindi namin ma-reach ang kabila para humingi sa ng assistance. Yes, salamat gid Bombo Radio for the opportunity nga makaabot ako sa mga Antikeños all over the world and where your radio program can reach. Bombo Everly? Yeah. Yes, okay na. Bombo Radio Iloilo, okay na. Bombo Everly, Bombo Gerald.
Okay na, go ahead, Bombo Radyo Iloilo. So ngayon, Bombo Geraldo, Bombo Everly, may truckload na plywood, DSWD or Department of Social Welfare and Development boxes at relief goods ang nakanda para ipabigay sa mga apektado o nasalanta ng Bagyo Paeng. Sa ngayon, Bombo Gerald, Bombo Everly, mula tayo sa Paliwan Bridge kung saan ito ay ngayon ginagamit ng ating hindi ito passable sa ating mga pasahero mula sa Antique, mula sa Bugasong Antique, Tulawaan, en route vice versa. Ayan, ginagamit lamang nila yung motor bangka papunta at magbigay ng supply sa kaiping na mga barangay. Okay. Report mula sa probinsya ng Antique para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ria Orleante Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Antique at Iloilo. Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroong dalawang bangkay naman na magkahiwalay na natagpuan sa Cagayan River at itong pagsisimula ng face-to-face classes, yung full implementation sa Tuguegarao, kinansela dahil pa rin sa pagbaha. At report ang Bombo Radio Tuguegarao. Yes, Bombo Gerald, dalawang bangkay nga ang magkasunod na na-recover sa may Cagayan River kasunod ng o kasabay ng nararanasang pagbaha dito sa probinsya ng Cagayan. Naunang natagpuan ang bangkay ni Herbert Garan, 21 anyos, sa binata at residente ng barangay Apusing Daga, Alcala. Ayon kay Police Major George Maribay ng PNP Alcala, kaninang umaga nang ma-recover ang bangkay ni Garan sa Cagayan River sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Una, rito ay alas 4 ng hapon kahapon nang nagpaalam umano ang biktima upang maligo sa ilog sa kasagsagan ng pagbaha na napansin lamang ng kaniyang pamilya na nawawala kaninang umaga. Sunod namang natagpuan sa bayan ng Lasam, Cagayan ang hinihinalang bangkay ng isang lolo sa bayan ng Amulong na unang napaulat na nawawala noong linggo. Sa hiwalay na panayam kay Police Major Efren Tangonan ng PNP Lasam, na-recover ng mga residente ng barangay Kalapangan Norte ang palutang-lutang na bangkay ng isang lalaki na nakasuot ng blue t-shirt at black shorts at naagnas na. Sa ngayon ay sa bayan ng Amulong upang kumpirmahin ang bangkay na natagpuan niya. Nakaligtas naman ang dalawang mangingisda sa paglubog ng kanilang bangka sa karagatang sakop ng Ballesteros, Cagayan. Ayon kay Marie Claire Galano ng kaakibat Civicom Ballesteros, na rescue ng mga nagpipiknik sa Pampang at mangingisda ang biktimang sina Benny Bueno at Joey Abuiwan, kapwa residente ng Macanaya, Apari. Alas 4 kaninang madaling araw nang pumalaot ang dalawang mangingisda, subalit hinampas ng malalakas na alon ang kanilang bangka na dahilan ng pagtaob nito. Gamit ang ilang bahagi ng bangka ay halos 5 oras na nilangoy ng dalawa ang dagat hanggang sa mapadpad sa baybayin ng Centro East Ballesteros, kung saan ay sila ay nailigtas. Samantala, kanselado ang pagsisimula ng full face-to-face classes sa lahat ng antas, kapwa sa pribado at pampublikong paaralan bukas November 2 hanggang November 3 dito sa Tuguegarao City. Sa anunsyong inilabas ni Mayor Myla Tinke, ang kanselasyon ng pasok ay dahil mabagal ang paghupa ng tubig baha at nananatiling lubog pa rin sa baha ang ilang paaralan. Maliban sa Tuguegarao, Bombo Gerald, Bombo Everly, ay marami din mga bayan dito sa probinsya ng Cagayan ang nagkansela ng pasok sa eskwelahan, maging sa pasok sa tanggapan ng gobyerno bukas dahil sa mataas pa rin ang tubig baha. Magbibigay rin anya ito, ang particular itong si Tuguegarao City Mayor Myla Tinke, ng pagkakataon sa mga residente na makapaglinis sa mga putik na dulot ng pagbaha sa kanilang mga tahanan. Samantala, ayon pa kay Kwe na magpapatuloy ang pamahagi ng mga relief packs sa lahat ng apektadong residente ng siyudad, lalo na sa mga isolated barangay. Okay, Bombo Gerald, Bombo Everly. Okay na, Bombo Marvin. So yan ang balita mula dito. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar, ayon pa rin sa Bankers Association of the Philippines,
Katumbas po 57 pesos at 97 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos 42 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 35 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 52 centavos at ang euro 58 pesos at 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, naritong Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, ngarong araw ay ginugunitan natin ng All Saints Day bilang pag-alala sa lahat ng mga santo. Kaya trivia muna tayo sa All Saints Day. Alam nyo ba mga kabombo, Castor Nation, nasa mahigit 10,000 na mga santo ang kinilala ng Roman Catholic Church, bilang dito ang dalawang Pilipinong santo, sina Saint Lorenzo Ruiz, ang unang Pilipinong santo, at Saint Pedro Calungsod na na-canonize noong taong 2012. Sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga Kasar Nation, 54 dias na lang nabilin na Pasko na. Arabogid nga salamat sa ato sa ring Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligal sa takang alas 7 sa gabi. Welcome na sa pagparagad sang Zona Libre. Karon nga daw sang Martes sa Nobyembre 1 tuig 2022. Entrada nga daw sa 11 nga bulan sa siring tuig ang tuig sang mga Tegre. May
Ikaw po dialagad Bombo Ponce Espino, Todos Los Santos. Sa pagserbar na to niya makabanan sa subong sininga daw. O kanining ginatawag ta nga adlaw sang mga santos. Kagbuas ang ining adlaw sa mapatay. O kanang All Souls Day. Pero sa nakandan sa dida makabananti, ma-celebrate katabuas ang tig kalalag. Ano? So, pero ti balik opisina, balik trabaho, kag balik naman eskwela. Mga estudyante ka manunod sulod na sabahin sang full blast, no? Nga or 100% nga face-to-face classes. Balo na naton karon iya makabaran sa aton sa nga pagpalagad pero dire kita anay sa pinakaligtas kag mga impormasyon, mga balita ang aton sa iya makabaran nga pagatutukan dire sa aton nga pagpalagad. Magakuha kita karon sa pinakaligtas nga mga assessment sa bahin sa aton sa nga mga kapulisan, no, dire sa may syudad sa Bacolod. Ini with regards sa makabaran sa siring natapos, no, nga isa ka adlaw iya makabaran sa pagsidako sang aton nga mga tagsa ka mga sementeryo, no, diri sa may bahin sang no, sa bahin sang syudad sa Bacolod kag kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. May kuan kita, no, sa diri makabay may kita sang paggutok sa dalagan sang trapiko, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no, sa nga hapon. Kay na do ka manageable pa, no, ang aton sa dalagan sa trapiko, no, sa diri makabaran sa bahin sa pila ka lugar, no, diri sa may syudad sang Bacolod. Pero ti iban gid prefer gid, ano, makabaran nga magkadto subong nga gabi especially, no, sa mga private cemeteries nga ti ang halimbawa nga daw nagapiliknik ang aton sa nga mga kauturan kay ginapasadya ang ilang nga mahimata nga nag-una na sa pihak nga kinabuhi. No, so dire kita sa norte, sa sur, sa central kag sa no, sa bahin sang western part, no, sang sang syudad ya sang Bacolod, no, north, south, east kag west aga porsyon kung sa dinti amtang dira ang pila ka mapa, no, kagindugukan sang aton sa nga mga kauturan sining adlaw Nobyembre 1. Sige, no, so sa mga kauturan naton ti may nabilin sa 61 na lang kadaw, no, ang tuig 2022. So natakro ko ang sitwasyon sa mga kabaran sa aton sa mga kauturan sa Bago City Public Market. May kopod naton karon si Sir Joseph Arnido, ang aton nga bombo volunteer. Kakwa sa pinakaligtas nga suspended to ka preparasyon sang aton sa mga kapulisan sa syudad sang Bago. Ang patio sa syudad sa Bago kon Bago Public Cemetery, isa man sa mga ginantaw iya makabagati medyo mas sako-sako, no, nga patio subong nga daw. So ti pangamuyoon ta lang, no, hasta magsarado ang mapatio subong nga gabi, no, nga wala sa kunano nga mga untoward accident, no, sa bahin sang siring pagserbar naton sang Todos Los Santos. At the same time, makabaranti dugang pa ikaroon nga mga balita, kami informasyon rin sa bahin sa syudad sa Bacolod, ano ang assessment, no, sang aton nga Bacolod Traffic Authority Office o kung sang bitaw may kang tanan sa sining pinakaligtas iyang assessment sa dalagan sang trapiko, no, so na hatagan tabla sang satisfaction ang aton siring tagsa ka makuturan nga nagpadulong sa tagsa ka sementeryo nga magduaw sang ila siring mga himata, no, so makitaan taman kay na ti paroda, no, sa sa Rolling Hills Memorial Cemetery, no, ang pagpaligayon iya makabaran sang siring nasambit iyang no, nasambit nga pagderher sang pinakaulihing adalagan sang trapiko, no, para nga ti mabutang naton in order o kag wala sang may makuandriya, no, wala sang may apektuhan iya makabaran sang siring nasambit iya nga disturbo, no, sa ila siring pagpanglakaton.